Philippines, fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 34 minutos makaligad ang las 4 sa aga. Maayong aga kalibutan, maayong aga Western Visayas. Welcome sa Bombo Reports First Edition diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Adlaw kita sang Huwebes sa Agosto 1, 2024. Akong inyong alagad, Bombo Lindsay Ermitanyo Bade. Sa aton nga mga nagapanguna nga balita, aton karon nga hibaloon ang sitwasyon diri sa Maya syudad sa nga Iloilo. Bangod nga ti makikitaan man naton mabasa ang dalanon. Bangod nga tinag-ulan na naman. Samtang sa dugang panaton nga balita si Pascual ginaako nga ti mabalik sa private sector kasunod sa nga iya nga pagbuya sa pwesto bilang Secretary sa Department of Trade and Industry. Samtang sa dugang panaton nga balita, 15,000 pesos nga bayad para sa peke nga driver's license sa Manila pa kuno nga ginahimo ang National Bureau of Investigation Region 6 ginalantaw nga ti madamo ni sang kakilalang ining subject nga nadakpan. They for sure hindi lang ni siya isa ang nagabaton sang pahimo sa driver's license, peke nga driver's license. Bangod nagapati kita nga madamo ini sila. Samtang sa dugang panaton nga balita, ang mga local government units na bato na ang pondo para ibakal sa nga duha ka idik sa kadahag racer ina nga tinaapektuhan sa nga African swine fever. Samtang sa dugang panaton nga balita, ang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office handa nga magbulig sa mga local government units nga kulang sa assets kag capabilities sa tion sang emerhensya. Kay nag-umpisa na kahapon ang first Provincial Disaster Risk Reduction and Management Summit. Samtang sa dugang panaton nga balita update, ang mga kapulisan mayara na sa person of interest nga sa sining na sa puwan na patay sa may banwasang gimbal. Ang biktima na base record no na involved ini siya sa pila ka mga insidente sa ila kuno nga barangay suno sa kapulisan. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 37 minutos makaligad ang las 4 sa aga. I-check naton sa hindi lamang madugay ang linya sang patrol agod nga ti matsakyarta ang sitwasyon diri sa may syudad sang Iloilo. Hibaloon ta kun pila dari ka mga areas dari sa palibot sang syudad basa bangod nga ti nagbubo naman ang ulan. Kagibaloon taman may balam mo kung aga nagalibot ning aton nga patrol sa tagsa ka mga police stations para nga ti matsekyar man no kun bala may ara sa mga dari ng insidente nga na-record ang aton nga mga kapulisan diri sa Tagsaka Distrito, diri sa aton sa Iloilo City. Pero ti may police station kuno yang nga tiyawan kita katawag kay Waitawo. Ay na naman, check tabi si Bombo Pauline Piliora sa sitwasyon sa syudad. Bombo Pauline, kumusta? Mayong aga Bombo Lindsay, mayong aga sa aton mga kabombo nga nagatutok sa ilatag sa tagsa kabanimalay sa aton nagkalain-lain nga online platforms sa aton YouTube channel kag Facebook Live. Mga kabombo, live kita diri subong gikan sa distrito sang Mandurriao, partikularmente diri sa may police station kung sa diin sa aton paglibot-libot kabahin sa panahon manatisyara naton nga medyo basa ang dalan kag do gamay lang Bombo Lindsay mga kabombo ang makita naton nga mga bituon sa langit kag medyo gaguom-guom ini subong ang aton
kalangitan diri sa syudad sang Iloilo. Diri naman ta kabahin sa mga General Cleaning Services Bombolinsi kung sa diin aga pa niya nakita nato ang aton nga mga kauturan nga street cleaner nga nagkanilo sa tagsa-tagsa kadalanon sa syudad sang Iloilo. Kag diri naman sa Peace and Order mga kabombo ng live kita diri sa may Mandurriao Police Station kung sa diin may mga pila sila ka recorded incident, mga minor incident, mga pablatter abi Bombolinsi mga kabombo nga hindi paghinangpanay sang aton nga mga pila ka pumuloy diri sa syudad sang Iloilo. Kag apisar abi kung ano man di kasakoon ang Mandurriao Police Station, may mga pila man nga kaparte o kung pila ka police station abi Bombolinsi mga kabombo nga ti bisan amo ni oras ang kaagahon na apisar abi sa kilid sang dalan do medyo madulom ining Bombolinsi ang ila nga police station kag ti do kapila na tabala manawag do wala bala may responde Bombolinsi ang aton gani pag istoryahan kagina do bugtaw pa niya ang mga preso. Oo, di nga police station, Bombo Pauline? Dara dampi sa may portion sang Lapas Bombolinsi. Oh, sa La Paz Police Station. Yes, Bombolinsi. Oh, dulom ang ilang police station, ano, way tawo, serado, Bombo Pauline? Aton kay ginakita ni masulod kita bala kay Bombolinsi ma-follow up sa mga pila abi ka mga insidente diri sa syudad sang Iloilo partikularmente dira sa may distrito sang Lapas dito sirado ning ilang do gate Bombolinsi kag ti nanawag man kita Bombolinsi para masigurado man kung may nagabantay man abit inakita ta lang tayo ang bugtaw Bombolinsi ang pila ka mga preso dito nga kitaon sa kilid sang dalan. Ahay. Di paano abi ina kung may mga nagapangayo sang bulig abi kung iban to abi nga tawo Bombo Pauline nga kinanglan sang insigida nga pagresponde sang aton nga mga pulis ulaton ta pa sila nga magbugtaw anay. Amo na Bombolinsi kay te kapin pagidbi nga aara abi sa kilid sang dalan. Kag bisan hindi na sa kilid sang dalan, te amo na may iban nga dusako niya ang pila ka parte sa syudad sang Iloilo, te diri medyo malinong haw. Kagati okay balanta man tawo man lang na sila ang aton nga mga kapulisan gabatyag man nakatuyo kakapoy pero ti dapat kung tani may ginabilin ginadra nga bisan isa lang abi katawo nga bugtaw or bulos-bulos abi Bombo Pauline para nga ti hindi man bala nga do kaangay man bala nga ginapabayaan ato ng aton nga ano dra area of responsibility kay ti syempre mga tawo nga nagakinanglan sang bulig sa distrito sang La Paz, Bombo Pauline, ti kun mag-amo sa ning sitwasyon dira, paano patukaron nila mabuligan to abi kun may nagakinanglan sang pag-responde kag bulig nila, abi tagani, pulis, to serve and protect. Nga ti wala iya sang tawo diri sa La Paz Police Station man. May tawo man siguro, galing kay ti wala lang sang may nagasabat, basi masako man lang guro, Bombo Pao. Basi Bombolinsi na timingan talang nag-CR bala Bombolinsi. Kag parehos dibi sa Mandurriao Police Station may mga untoward incident nga golpe-golpe lang mapadulong ang pila ka pumuluyo naton gusto man naton nga bilang isa ka ordinaryo nga pumulo may matawag man tabala sa oras ang emerhensya nga kung kinanglaton ang mga aton bilang otoridad Bombolinsi gusto man naton nga may maalagad bala sa aton may maserbe ayon sa aton kag para makuha man dayon ang aton nga concern bisan bilang isa ka pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Oo, balantaya ang sa area ya sa Mandurriao permi na da sila ya aktibo Bombo Pauline kay tibe may tawo ginadraya permi sa Mandurriao Police Station kay kadamo man nga daan sa mga naga padulong dara para nga ti magpa-blotter mag-report kung ano man mga insidente kay kadako man sang sakop sa Mandurriao Police Station pero ti amo na gini katawahay ang distrito sa La Paz para nga ti patingaton nga mga kapulisan dara mamuyong man kag mapaway. Bombolinsi amo na nga hindi taman manigar kay kadaaga man tabi galibot tupod ang patrol makita man naton kun diin ang masako diin ang bugtaw nga police station basi Bombolinsi na timingan lang to naton nga wala sang tawo pag panawag naton. Basi ano lang gid man tuod nagbanyo lang gid man tuod Bombo Pauline pero tani kin pasiga danay nila ang suga Bombolinsi. Wala pagid suga yan sa may O ti palabutan na kay Police Colonel Kim Ligada. Pag-uplang ka di pungko si Police Colonel Kim Ligada, talos kay Police Colonel Joristi Coronicas, Director sang Iloilo City Police Office. Do ginapaagyan na sang mga kapulisan naton sa lapas si Colonel Ligada.
Amo ni nga tani Manila Bombolinsi nga tani mag-ulo-ligmat din sila kag tani always ready bilang isa ka mga kapulisan ara sa authority abe Bombolinsi. Oo, maayo ginaya nga visible katamang aton nga mga kapulisan dari as what I've said gani. Balaan taman nga natuyo man na sila kag tinakapoy man na sila sa ilang nga trabaho pero ti shifting bala nga ginatawag Bombo Paulina bulos-bulos lang kay basi budlay na bala kung nanutong daragko nga mga insidente to hindi bla dayon naton matagan sang igtalupangod kag mawili bla kita mamuok bla tulog taway takablo kung nano nato nagakaratabo sa palibot naton sa area naton Bombo Paulin. Yes, good Bombolinsi. Kag bilang isa ka pumuloy, makita mo nga o kung knowing nga may makita ka nga o kung may mga police visibility sa area, do kampante ka man nga magpahuway, kampante ka man da nga maglibot-libot sa syudad sa Iloilo, kapag alas 4 sang aga, may makita ka da nga nagapaninda, may mga iban nagapululi halin sa obrahan, may nagakadto halin sa obrahan. Dito tawhay man niya balang imo pensar nga may balaan ka nga may mga police sa pila ka area, kag dira nga open ang police station sa pila diri ka parte sa syudad sa Iloilo. Tibalikan tama to pero na ang La Paz Police Station ni kuan ta Manila nga ano to pathag kun nga ngati sa ano yan ang dulom kag wala sang may nagasabat nga police dito ya sa may La Paz Police Station Bombo Paulin para ngati maathagan man bala kun nga wala ya sang may nagasabat. Kay ti lantawon naton kung amo to gani sa nasilingta kung may mga insidente do kabudlay katama nga mag diretso kay hamakon mo basi bala matayuyon kag magdalayon bala ini ang mga pumuluyo naton sa lapas sa lapos na lang to madiretso kag magngayo tabang sa Barrio Obrero kung sa diin ang bago nga police station Bombo Paulin. Amugid Bombolinsi te amo na ngayon tang ilang kabahin man ti basi tuod nag banyo lang Bombolinsi kag ti na timingan ta lang. Amugid. So amo na Bombolinsi ang ato ni Gadolong akag-anon dito siya naton sa pila diri ka syudad sang Iloilo patapos nini naton malibot-libot. Sige. Gikan diri sa distrito sang Mandurriao, ini si Bombo Paulin Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Madamo gid nga salamat kay Bombo Paulin Piliora. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 47 minutos makaligad ang las 4 sa aga. Saylo kita sa iban pa naton nga balita. Ang National Bureau of Investigation Region 6 may ara sang nadakpan ngati ini gin monitor Manila kag natukiban nga madamo na ini siya sang mga nangin kliyente bangod sa pagpahapos kay tinatamadan siguro to linya kag magproseso sang ilay nga mga driver's license amo na nga may ara kita sa mga kamote nga driver dari kay ti iban dari sa ilaga pinahapos lang kag nagakagat sa peke nga driver's license di karon nadakpan ang ining lalaki nga kun sa diin 15,000 pesos ni ang ginabayad sa iya para sa peke nga driver's license ti ini ginaobra pa ni sa may Manila kag ti ginalantaw man diri sa National Bureau of Investigation Region 6 nga madamo na ni siya sang kilala ang ining subject iti siyempre siguro malawig naman nga tinion nga ginaobraya ini kag ti sa nasaling ko na gani kaina dugay naman or madamo naman ini siguro sang mga kaupod nga naga-engage man sa amo ni nga buluhaton nga dasigay bala nga transaksyon para ya sa mga naga-erluyag nga magkuha sang ila nga driver's license kay ti sa nasaling ko na gani tamadan ang iban niya magproseso wala sang oras nga magproseso kagat na lang gid sa peke nga driver's license. Pero tikon lang tawon mo, kung ipaanggid mo ang fake kag ang hindi fake nga driver's license, ti dumasaling kagit sa una mo nga paglantaw do parehos gid.
Pero ti kung ididan mo gid sang maayo, makitaan mo gid ang diferensya, especially sa sa color sang driver's license. Kay ti ang peke medyo malasaw, ang original dukot ang iya dari nga driver's license. Ti ang subject amo ni si JR Pandapatan, taga San Jose Antique ini siya. Kag ti dugay naman nga monitoring sang National Bureau of Investigation. Suno dari gani kay Special Investigator 3 si Sir Aris Banyares sang National Bureau of Investigation nga ti sa nasaling ko na sa Manila ginaobra. Ti ang basang iban basi kuno sa Recto, basi kuno sa Quiapo. Ginaobra ang ining peke nga driver's license kag ti may ara man nga daan iban nga magluwas sa driver's license nga ginapeke kag ginapaobra, may iban pagid nga mga national ID o kon government IDs ang peke man nga ginaobra. Ti arayap ti syempre pahapos ka kung may kwarta ka dasig lang, pero ti ang circumstance nga peligro man ni kung kaisabla magpa-check ikaw drabi sa imo nga ID, miara ginaya nga insigida mabalaan dayon kung peke o kung hindi. Ang ining mga license or ang ining mga IDs kay bangod nga ti sa nasaling ko na gani latawabla may iban nga mga driver diri bangod nga ti peke yang ilang nga mga driver's license. Way gani kabalo sang mga traffic rules. Amo na nga damo sa mga nag-aksidente kay ti iban dari gani nagasiling base nga ti sa fixer lang na ginakuha, base nga ti peke man ang ilang nga driver's license, way nakaagi abi nga ti mag dari orientation or training. Pero ti for sure sa nasaling ko na hindi lang isa kay madamo ini sila kung kay isang ila transaksyon online pa na. Amo na nga kung kay isa mabudlay man sa bahin sa aton nga otoridad nga monitor ang hulag sang sining mga nagahimo sang iligalidad. Kay ti makwartahan mo, amo na nga naga-engage ang pipila sa ila sa illegal nga buluhaton, instant money bala. Nga tiway ka na yasang himuon pa kung online ang inyo yung transaksyon, ti mapasa lang na dayon ang imodra nga kliyente sang kwarta, ti kundi instant money, may kwarta ka na dayon, baton mo na dayon ang kwarta. Ti ang himuon na lang gid tuya sang nagpaobra sang peke nga lisensya, mahulat na lang gid kung saan maabot ang iyaya nga ID o kon driver's license. Amo na lang ginayaubrahon niya, ti siyempre may mga tawo yang motoganin sa nasilikot tamad, takaan niya magsagi kahikutar, kaya ti masiling sila kadugay-dugay, pa na niya mag-release ya ang LTO sang driver's license, dugay gani plaka, ID pa. Ti karon amo ni ang resulta nga nagakagat ang pipila sa mga pumuluyo nga magpahimo sang peke nga driver's license, pero ti ang risgo ara man Japon sa imo. Kay tungod nga wala ka nakaagi seminar, way ka kaagi sa orientation, ti abing mabalaan mo dara sa layi sa trapiko. Hindi man kumo nga ti ka lang mabusina ka lang dira nga kabalo ka lang abi sang tuo kag wala kay kadamo pa na sang dapat nga ti matun-an. Hindi buot sa lingon nga mayara ka na sang driver's license, ti kabalo ka na sang tanan sa layi sa trapiko.
kay bangod sa sining mga buluhaton, why man na kuntani sila sang why man na sila kuntani dari naga earn sang kwarta kun wala man sang mga tawo nga nagapahimo sang peke nga driver's license. Ti karon na bangod sining nadakpan, timakon mo 15,000 pesos ang bayad. Mas barato pa gani kung ikaw yung maproseso mo. Nga ikaw bala matumatuhan mo to kadto sa LTO, sa Land Transportation Office. Nga tagan mo bala sang tsimpo mo. Nga ikaw mismo maninguha. Nga magkuha sang driver's license. Mas barato pa na ipaanggid mo sa sining pagpahimo mo ya sang peke. Magluwas nga mahal na ti peke pa ya driver's license mo. Hasta san o kagidyabi nga ti manago sa peke nga driver's license. Hasta san o mo ginayaabi gamiton kay matukiban man ina sa gihapon. Sang mga otoridad, kun peke o kun original ang imo nga driver's license. Hindi ko mo nga mapaimo kato sa driver's license mo bisan peke mambal ka ang validity sini 5 years, 10 years ay hindi amo na ikaw imo yan naga-deklara kag nagahimo-himo sa nga senaryo nga ang validity mo malawig. Hindi kay kun kabalo ang otoridad naton maglantaw sang peke kag original, makit-an gid ina nila. Ti for sure sa bahin sang National Bureau of Investigation, magluwas ni kay JR Pandapatan, may ginamonitor pa na sila. Dari sa aton sa rehiyon 6. Kahit isa na sa lingko na gani, hindi lang man inisa ang nagahimo sang amo sini nga illegal nga buluhaton. Yari bala aton pamatian ang nangin pahayag ni Special Investigator 3 Aris Banyares ng National Bureau of Investigation Region 6. Kay bangod sa report na-establish namon nga report nga ining si JR Pandapatan naga-engage sa manufacturing kag bagpaligya sang piki nga LTO driver's license. So gani natigayon namon ning entrapment kagapon kag nadakop siya sa pagbaton sa amon mark money. Ano kadugay ni sir ga transact sa muna? Bali na according sa amon informant man bali mga last year pa ni siya ga obra sang ini nga illegal. Pero nakuha siya namon sa amon informant sang inila nga February hasta nga naka-transaction sa sang July. Sining nga tuig 2024. So do kadamo nagali siyang mga transact sa iya damo na siguro natagad niya ni sa mga license kani. So no, sa iya man nga pagsabat sa amon may mga almost mga 3-4 na siya nga na cater nga mga kliyente ya. Pro mostly from Antique. Okay. Paano man antes ang operation na ano gid siya na transact gid siya tapos na identify ang license tong gibligya una gin patigayon piki gid siya. Ang sa amon informant nga nakuha nga na confiscate sang LTO bali didto na balaan nga counterfeit ang iya nga gina issue nga driver's license. So nung operation sir ano may nagahimo diri sa Iloilo or sa province outside man sang mga piki nga driver's license? So sa pagkaibalo namon sa among interview sa iya, ti amo na hindi man siya mag-ako nga diri sa Antique ginapatigayon pero according sa iya, ginapadala niya sa ilang kilala sa Manila kag didto kuno gina manufacture ang ini nga mga piki nga LTO driver's license. Tapos ano kadugay mabalik sir? So depende, may ara nga duwa ka semana within 2 weeks from payment mo, may ara sila nga fee nga ginapangayo. Okay. Pero kung gusto mo nga expedite kuno ang imo LTO dasigay, so ma-add ka sang necessary charges sa payment mo.
So sa National Bureau of Investigation, bali may isagid kita kaginbutan nga nag-transact sa iya nga nagbakal. Ano pilatan na ng ano sir? Pilatan na labi ang money nga gingasto nyo? Well, may ara kami po sure nga naging po sure client niya. Okay. So kuha niya pangayuan niya sa mga balor 15,000 nimo. 15,000 worth ang isa ka LTO driver's license. Pero nag-down payment lang kami. And then ang balance amo na ni sang during the release na gin-entrap na siya namon. Okay, bali ang 15,000 ni halid di ba kung student ka mapa non-prof ang license di ba mo na. So halin sa student pa non-prof Ang according siya wala na niya kung ano man niya nga student man siya non-prof o professional. As long as kung gusto mo magpa-issue sa driver's license, i-process siya. So bali kay Soling magkuha ka license di ba may mga driving school, may ano pa da, may mga medika ka da mata mo basi ko buaw bla. So iya mata ka lang gid kwarta ano na dayon. Yes, amo na ang kabaylo sang iya nga serbisyo nga you don't have to be physically present abi sa LTO kag underwent sang mga proseso dabi kag hasol sa pagpakuha sang imo lisensya. Sa iya mahulat ka lang, mabayad ka lang, and then may form lang siya nga ginapapil upan sa imo. And then that's it, hulat ka sa imo LTO driver's license and i-deliver ya sa imo right after mga 2 weeks after. Ang sa form ano nasulat sir ang mga information malang? Yes, bali may form siya nga ginahatag sa through online, no? May hatag siya sa imo messenger abi or whatever that. So if i-accomplish mo ni, fill out mo ni kay ini mga personal data mo. Okay. Amo ning mga data nga nag-appear bala sa driver's license. Yes. Okay. So ang license ya daw pangyuan ta pa certificate to sa LTO nga maka ano gid. Yes, pero nakakuha na kami, nakauna na kami kagapon. So ginahulatan na namon ang formal nga letter reply nila. Okay. Yes. Nabatian na ng inpahayag ni Special Investigator 3 Aris Banyares sang National Bureau of Investigation. Di kung ikaw nga driver, madakpan ka gani nga peke ang imo nga lisensya, abi mo masiling mo nga ti sa atong dakpang nag-obra siniya kay nagbayad man yung kuya 15,000, hindi amo na kay bisan ikaw punishable by law ka man sa gyapon, may ara ka sang paglapas sa gyapon sa layi. Di bangod sini ang madakpan, may ara pa kamuya nga pagabaydan nga multa nagabalor 3,000 pesos para sa first offense. Kagti mangin ano kay ma-disqualify ka nga maatagan sang driver's license kag hindi ka pwede nga makadrive sang motor vehicle for 1 year from the payment sang imo ya nga multa. Actually ang driver's license nga ini importante ini katama. Hindi lang iniya to bangod nga ti pwede mo siya magamit as your identification kay bangod nga nagaserbe man ini siya bilang ebidensya man ingati ikaw as a bearer agi ka sa kompleto nga ano diri nga requirements, may ara ikaw sang ginatinan nga training, nakapasar ka sa required test sang Land Transportation Office, fit ikaw kagti ano kay nang mahimo kagid nga ti maka-drive sang motor man ina, sarakyan man ina, kagati ini makakabig naton nga vital document gidyae nga naga-signify bala sa paghangop sang driver sa mga traffic rules and regulations kagti ang responsibility bala ang responsibilidad nimo nga samtang ara kadra sa dala nagabiyahe di siyempre kabalo ka man kung ano ang mga pwede kag hindi pwede. So dapat sa mga pumuluyo man kung kamuluyag nga ti magkuha sa driver's license, hindi nyo na pagpaagi pa sa illegal. Hindi na kamo yung magbayad sa 15,000 15,000 pesos para lang magpaobra sa driver's license. Magluwas nga nagbayad ka na mahal, peke pa yung mabaton mo nga driver's license.
kadto ka na lang matumato to sa Land Transportation Office kag mag-apply, magkuha sang driver's license. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 4 minutos, makaligad ang 5 sa aga. Iban pa nga mga balita aton balikan pagkatapos lang sa mga pahanumdom. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Bubu. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Paradyo Bombo! The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plasualados, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ikadose nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pa nga iban ang igaparafol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sa kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una,
Likawan na masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo, agod makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agod masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 12 minutos, makaligad ang 5 sa aga. Kahapon nga adlaw, nag-umpisa ang first Provincial Disaster Risk Reduction and Management Summit. Kag ini sa bahin sang Iloilo Provincial Government, kag ti ini mano nang gintambungan man ini sang mga nagkalain-lain naton nga mga ahensya sang gobyerno, especially nga aton nga mga law enforcement agencies, ginbida man nilang ilatagsa ka mga equipment para nga ti malantaw halin sa 1st to 5th district kag mangin sa aton nga mga law enforcement agencies para nga ti malantaw dari kun ano nga mga dari nga mga distrito ang tikod o kompleto na yang ilang nga mga equipment bastante na kag kun may ara pa sang iban nga mga district or banwa abi sa bahin sang probinsya sang Iloilo kun may ara pa sang kulang nga mga equipment no for disaster disaster response kahit siyempre kinanglanon gid nakatama in kaso nga ti mayara sang emerhensya or mayara sang kalamidad, especially subong nga nagaulan-ulan nga daan kita dari man sa aton kag ti ginpakigangutan taman si Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer Mr. Cornelio Salinas kag tigin pasalamatan niya syempre ang tanan nga mga nag-upod ang mga Municipal Disaster Risk Reduction Management Officers, mga alkalde nga tinagpakita sang ilang suporta sa First Provincial Disaster Risk Reduction and Management Summit. Kag ti ginpakita man nagapasalamat rin siya sa mga MDRMO nga ginpakita nilang ilang mga assets no kag ti capabilities as far as DRM is concerned nga
Ini kumbaga singular act ini sang pag-isa sa unity kag ti ang mataas man nga level sang collaboration among the Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office. Ara man ganino ang presensya sang aton man nga direktor sang Department of the Interior and Local Government Western Visayas, si Director Juan Jovian Ingeniero, nga kung sa diino nag-commit ini siya sa padayon man nga sa pagsuporta sa mga programa kag ti proyekto sang Iloilo Province agod nga ti mangin progressive kag ti mangin resilient pagid ang Iloilo. Kag ara man gani ang Undersecretary for Public Safety sang Department of the Interior and Local Government, si Undersecretary Serafin Barreto Jr. nga kung sa diin pinaagi sa sining pagtipon sa mga Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officers diri na-share nilang ilatagsa ka mga insights, strategies, mga best practices, pag-reinforcement sang collective commitment agod nga ti mangin safe kag ti ma-ensure ang seguridad sang tagsa ka mga komunidad kag ti gindayaw padarino ni Undersecretary Barreto ang Iloilo for bangod nga ti ginpakita dari gin demonstrate ang exceptional foresight kung paano mag-deal sa mga disaster nga ting kaso matabo dari sa aton palayo lang. Pero araman ang presensya ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga kung sa diing pahayag dari no sang gobernador nga ining paggamit sang approach sa disaster risk reduction and management sa responde sa mga concerns kag threats nga ti aton dari nga ginaatubang sa probinsya sang Iloilo kag ti sa mangin sa bilog nga Pilipinas. Kag direksyon ini sang DRMM amo ni ang direksyon nila para nga mapakita bala kung paano sila magresponde in kaso mayara sang emerhensya kay ti urgent development ang kinahanglanon dari no kung sa diin naga-develop ang ining mga areas nga ini gina-address ang mga problema in kaso mayara kag ti ginpahayag dari ganino ni Mr. Cornelio Salinas nga ining mga kulang ang mga assets nila ilang mga equipment, capabilities, tinawo, mabulig man ang Iloilo Provincial Government, especially ang opisina ni Mr. Cornelio Salinas, ang Iloilo PDRMO, kag mangin ang national government, ara man, handa man nga magbulig. Ari wala aton pamatian ang nangin pahayag ni Mr. Cornelio Salinas, ang head sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. This is the first provincial DRRM summit nga conduct naton subong, and we are overwhelmed by the support of the different MDRRMOs and of course the support of the provincial governor Gov. Arthur Defensor Jr., Mayor Adi Lazaro, and all the MDRRMOs with their mayors nga ginpadala nila ang ilang mga assets and capabilities as far as disaster response is concerned. Kag this is a singular act of unity and collaborations, the higher level of collaborations among our MDRRMOs. Kag nagapasalamat kita sa ila. Anong pinaka-may naton nga tinutuyo sa Singkatiring? Well, we want to create awareness to the people that the municipal disaster risk and reduction management are there, to provide them the necessary assistance, in the four thematic areas: the response, the disaster preparedness, the prevention and mitigation, and rehab and recovery. Now, ano ang ginpakita nila? These are innovations as far as disaster response is concerned, their capabilities, Kag we're looking forward sa ginpakita man ini sa mga DICT sa aton, the government emergency communications mobile system nila. Kag ang iba naton nga mga DRMOs, we have the water filtration treatment vehicle nga kung sa diin kinanglan gid naton ini during calamities and disasters. Now, anong makuha naton dire, We might be doing the disaster response but may kulang pa. As you can see, makita mo ang variations of resources and assets sa mga kabanwahanan. So ang nakita namon diri is kung may kulang,
ang assets and capabilities nila, it will be supported by the provincial government or by the national agencies concerned. Nga hindi nila pagpabayaan ang mga hazards in Iloilo province. The hazards in Iloilo province are 3: floods, landslide, and storm surge. So, mabatyagan man natin pag heavy rainfall. So, these are the people and the resources behind all the response system natin sa bilong nga probinsya sa Iloilo. Sir, we've seen yung kaina na pinalibot-libot natin ang mga gamit na gina-display sa aton ng mga kabanwaan. Sir, so far, ano nga banwa ang masigla ito na complete? Ano pa ang banwa, sir, nga dapat buruligan pa? We would like to acknowledge our national awardee for Beyond Compliance sa Gawad Kalasag, which is Pavia. They have the most state-of-the-art to include their exhibits there sa Pavia, makita mo. But in comparisons also may mga banwa man even makasiling kita daw kulang ang budget nila, but they want also to provide the best during calamities and disaster. Kasi kung kulang kita, just like sa water search and rescue, WASAR, kung kulang kita sa suporta, kulang kita sa mga water assets, so how can we do the response? So this is it, what we're doing now. So far, sir, ano yung mga biggest assets ng Pavia, sir? They have the assets on structure search and rescue, may ara sila, their power tools, kagang ila mga vehicles, they have the best operation center, and they have they're using technology driven, we will support them as far as improvements ang ila early warning system on floods, okay, because they are victims also as a downstream town, biktima man sila sa flooding. Pag di naman, sir, ka district ang mga buligan na natin when it comes to 5th district, okay, makasiling kitang may mga araman nga lower class municipalities naton pero ginasuportahan nila, but still kinanglan pagin naton dugang. Now, on the part of the national agencies nga ari sila, they are the support elements naton nga kung kinanglan na gitang suporta, dapat maghatag man sila sang corresponding support sa aton, just like the communications van pag bagsak ang telcos, bagsak ang radionet, magamit ini siya. So tani i-donate sa aton sang Department of Information and Communications Technology para nga at least magamit naton for Iloilo province or for Panay Island, or with the corresponding request from our leaders nga matagaan kita isa sina makasiling kita nga kinanglan gid naton ini siya command and communications van with Starlink, which is its own operation center, pwede nyo matanaw sa sulod, kag radio. So pag collapse tanan, siya lang ang network nato nga magamit. Lastly sa akon, and ano din ang mga communication devices ang i-turn over karon? We will turn over 1 million ceremonial check para mas madali kita. 1 million for cash for work for as part sa aton bulig sa ila sa El Nino naton. Of course, ara man da ang tanom Iloilo naton nga concept. Second is radio-based and handheld radios. Then solar-powered genset as part of our climate change adaptation. Bisan simple lang ina siya, but we are moving towards the renewable energy concept. Kasi pagbagsak ng aton mga power stations, power source, magamit nila ini, bisan magamit nilang para sa ila radio or magpa-charge sang ila mga cellphones for contacts. Sir, 1 million per banwa? Yes, per banwa, that is worth 43 million as requested by the provincial board through board member Distura, Vice Governor Garin, nga matagaan ang aton mga banwa sa subong nga kag this is the ceremony of it. Nabatian na nangin pahayag ni Mr. Cornelio Salinas, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Officer. So, ginbida ang mga best practices in disaster preparedness. Kagtigin highlight syempre ang mga assets sa tagsa ka mga disaster risk reduction and management office sa mga munisipyo. Mandara kagaton nga mga national agencies, mga law enforcement agencies naton. Kagti syempre diri man ginapakita ma-edukar bala ang aton nga mga pamatanon on disaster resilience. Kagati syempre ma-honor taman matagan taman sang dungog ang contribution man sang mga response cluster member agencies
kag ti diri man mapakita no pakigbahin ang tagsa-tagsa ka mga role sang ining mga ginakabig man nato ning mga baganihan in disaster response nga ti sila yaway man ni sila tuod sa mga kapa nga ini pero ti sila ni nagatindog may ara sang crucial man nga bahin agod nga ti mapabilin man nga safe ang aton tagsa ka mga komunidad. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 24 minutos makaligad ang las 5 sa aga. I-check naton ang linya ni Bombo Pauline Piliora. Update ini sa na patay nga lalaki sa may banwa sang gimbal kagati ini may ara na sang lead or may ara na sang person of interest ang aton nga mga kapulisan. Kag tinakitaan man sa mga record sa sining biktima no nga ti involved ini siya kuno sa pila ka mga insidente sa ilang nga barangay. Check ta si Bombo Pauline Piliora sa report. Go ahead. Bombolinsi, may ginasundan ng person of interest ang kapulisan sang Gimbal may kaantanan sa 40 anyos nga lalaki nga nasapuan nga patay sa talamnan sang Barangay Bungol, San Miguel, Gimbal, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Corporal Carl Francis Boston, investigator on case ng Gimbal Municipal Police Station, masabad sa barangay ang biktima ilabi na kon ini makainom sang makahulubong nga ilimnon. Kag may mga impormasyon man nga ginapato-patuan ining biktima nga ining nagapangawat. Ining person of interest kag ang biktima may mga previous grudges o kon hindi pag hinangpanay kag sining nakaligad lang o kon sining damlag lang ginlabo sining biktima ang host sining person of interest nga ginagamit nga panubigan sa iya nga talamnan. Dugang pa nga nagkooperar man na ining person of interest sa mga kapulisan nga magpa-DNA kag magpa-paraffin test. Kaya ini mga kabombo, confident man ini siya nga hindi kuno ang siya ang suspect sa sining insidente. Madumduman nga nasapuan ining biktima sa kahilamunan nga may ego nga pagkatiro sa likod nga lapos sa tuos sa korupsyon sa iya nga tiyan. Dahil balay pabati natin sa ating mga kabombo ang interview kung natin kay Police Corporal Carl Francis Boston. Masog na may ara na kami nga mga person of interest sa nasambit nga na support nato nga dead body sa barangay Bungol, San Miguel. Base sa mga information nga aton na nakuha ma'am no, ang aton person of interest no kag ang aton nga victim may mga previous grudges na sila. Actually ma'am na encourage naton ng aton person of interest nga na mag-undergo sang paraffin test examination kag DNA examination. So dala na naton siya sa RFU6 mo para sa DNA extraction kag i-cross match naton no ang iya nga DNA sa mga sa posibleng nga mag-cover naton man nga DNA dito sa aton biktima. Sa iya no basta iya do confident man sa iya kaugalingon no kag voluntaryo yung man nga gina-offer ang iya kaugalingon nga mag-cooperate sa aton ka and besides nagano siya nag-execute siya sa affidavit no nga notarize nga siya nga voluntaryo no nga mag-submit sa iya kaugalingon for paraffin examination and DNA testing. Ang biktima nato no may ara siya record sa barangay no nga mga like pagpangawat no. Kapila naman siya na-invite sa barangay no for mediation or for settlement no sa mga taga dito man like previous lang niya is siya man ang ginahanaan sa aton na person of interest nga naglabo sang host no na ginagamit sa patubigan. Nabatian sa makabombo si Police Corporal Carl Francis Boston, investigator on case ng Gimbal Municipal Police Station. Nagalao man ining iya pamilya sa biktima nga mahatagan sa hustisya ang pagkamatay sang ila himata. Oo, posible Bombo Pauline nga ang ining na suspect or ginakabig nga person of interest maangot siya sa mga nagliligad nga involvement ni sang biktima sa pipila ka mga insidente. Ining ang pag-involve ni Bombolinsi sa insidente, may permis sila may mga damlag lang, may mga grudges o kung hindi pag hinangpanay ini sila kag may iban man siya nga insidente involvement dara sa barangay nga lain man niya ang mga nagreklamo sa iya Bombolinsi. Sige, madamo nga salamat Bombo Pauline. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Pauline
Piliora. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 28 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Oy sa aton nga mga kabombo ha, padayon lang kamo nga maghulog sang inyong nga tagsa ka mga entries para sa swerte sa Palengke 2024 promo. Baldeng pa premyo na may cash pa. Tipunon nyo lang ang inyo dira nga mga proofs of purchase. Ihulog nyo sa aton nga mga Dropbox center dari sa probinsya sang Iloilo kag mismo dari man sa estasyon sang Bombo Radio pwede nyo gid diri mahulog ang inyo tagsa ka mga entries kay kada semana, kada adlaw man sang Sabado, libo-libo nga cash prizes kag balde man nga mga papremyo ang nagahulat sa maswerte nga winner. Kay sa aton nga studio draw kabilugan nga 15,000 pesos ina nga kasha ang ipanagtagya nga papremyo. Kay sa first prize may pagabatunon ikaw nga 5,000 pesos. Para sa second prize may 4,000 pesos nga pagabatunon ang winner. Sa third prize may 3,000 pesos nga pagabatunon ang winner. Pero ti may consolation prizes pagid kita tig 1,000 ka pesos para naman sa 3 ka mga winners. Gani nga ti bantayan nyo man sa Sabado, magkilita ay kita dara sa may Leganes sa public market para sa aton nga Palengke on ground activation. Kay dira madamo man sa mga papremyo nga ihatag naton para sa aton nga mga kabombo nga ti magaupod sa pagkinasadya kagati syempre may draw man kita. Dara ya sa Leganes Public Market. Tipuna lang gani ang inyo dara nga mga proof of purchase kag preparar na nga daan kay ti may mga parlor games kita kag video kit challenge. Dara inyo ipakita ang kanami sang inyo dara nga pag kanta pabati nyo sa bilog dara nga banwa sang Leganes. Ang kanami nyo sa pagkanta pinaagi sa partisipar sa aton nga video kit challenge. Ganing magkirita ay kita dara ha sa Leganes Public Market sa adlaw sang Sabado. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 31 minutos makaligad ang las 5 sa aga. Check taanay, linya sang aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo sa hindi gid lamang madugay. Kag sa aton nga mga mga kabombo sa Sabado ganing adlaw sa nasilingko na may 10 winners sa nga tag 1,000 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack ang inyo dara makuha kag ti may mga palengke draw games kita so dapat nga ti magpasakop kamo sa aton nga mga mapahampang dara may cash prizes kita no nga ihatag ya sa aton nga mga tagdaog bilang mga papremyo nyo man para sa aton nga palengke on ground activation. Gani nga ti hindi ka mo maghuya-huya ang bilog nga Bombo Radio Iloilo team magkadto dara sa may banwa sang Leganes sa Leganes Public Market aga pa umpisahan tanaya ang aton nga adlaw sa pag sinadya kay ti dra mo gid makita ang kalipayan sa mga manugbakal sa mga aton dra nga mga manog baligya mga vendor naton pwede gid magintra. Why niya age limit sa aton nga video kit challenge para nga ti makapartisipar man ang tanan, mapakita man ang ilang abilidad sa pagkanta. Kag ti syempre ti puno yung inyo nga mga proof of purchase sa aton nga mga kabombo basi malimtan nyo ang inyo nga mga inughulog nga mga proofs of purchase ang aradra syempre gardenia masarap fresh nutritious masiglakas basta gardenia. Isa ka empty plastics ang any load variant kag size. Revicon lakas na di umaayaw. Isa ka empty banig o kon 4 pieces. Sang empty foil pack surf singling pero di mamahalin. Isa ka empty sachet sang 65 grams sang cherry fresh. Isa ka empty pouch sang 64 ml sang liquid rose fresh. Kag isa ka empty sachet sang 25 ml sang Fabcon Blossom Fresh. Orokan, maayos ang buhay mo. Isa ka product sticker o kon coupon nga may Bombo Radio promo titles.
Dr. Wong's Whitfield's Ointment. Dobleng proteksyon sa Dr. Wong's Whitfield's Ointment. Isa ka empty box in any size o kon variant. Jim's Coffee Mix, may plus ka sa life. Isa ka empty sachet in any size o kon variant. Our Florete Pawn Shop and Jewelry. Your Diamond and Pearl House. Isa ka coupon sang Our Florete Pawn Shop and Jewelry. Makuha iniha sa kada 100 pesos nga balor sang ginbakal o kun ginprenda nga jewelries, watches, kag iban pa nga items. Gani nga isulod nyo lang ina ang required nga proof of purchase sa puti nga sobre. Kag sa sagwa sang sobre, isulat ang imo kompleto nga pangalan, address, edad, contact number, pirma, week number, pangalan sang proof of purchase nga ginalakip, nga ginlakip kag ang promo title. Gani nga i-address mo ina ang sobre sa Bombo Radio Iloilo, Mapa Street, Iloilo City, kag ihulog sa mga designated drop box centers. So sa liwat sa aton nga mga kabombo ha, hindi gid makalipat maghulog sang inyo nga madamo nga entries para nga ti dako man ang inyo nga tsansa nga magdaog sa swerte sa palengke 2024 promo. Balde pa premyo na may cash pa. Kag sa aton nga mga kabombo, sa Leganes, bisan pa nga taga-dara ka sa Zaraga or bisan taga-diin ka dara, pwede ka gid nga magkadto sa may Leganes Public Market sa Sabado para nga tidra kita magkirita ay kag mag-enjoy sang aton nga nga draw kag syempre aton man nga pahampang para ya sa inyo. Paano niya nang dritaton i-showcase ang abilidad kag talento sa sining mga taga Leganes. Kag for sure ka madamo gidra sa aton nga mga kabombo ang magahulog manos ang ilaya nga entries subong or sa subong kagti hasta sa adlaw sang Sabado. Padayon lang gid kamo maghulog sang inyo nga mga entries para nga ti dako man ang inyong chance nga magdaog kag ti magluwas no sa aton nga studio draw. May magluwas man sa aton nga palengke draw games kag magluwas man sa aton nga ang studio draw winners. Di siyempre ang aton man dari nga hulaton man ang grand draw man kaya ang aton dari nga mga kabombo kadako man san tsansa nga magdaog kag ti base ikaw na mangin masunod nga milyonaryo. Hindi inaya imposible kay kung nagahulog ka lang dako man sa gyapon ang tsansa mo nga magdaog kag mangin masunod nga milyonaryo. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 37 minutos makaligad ang alas 5 sa aga. Sa hindi lamang madugay aton tsakiron mano ang linya sa aton Bombo International Correspondent direkta sa may Paris, France, si Baloonta ang latest update sa padayon ng Paris Olympics, especially ang aton nga mga Filipino delegates nga kung sino na balang nakasulod, sinong tiway nakasulod kay tika gab ito grabe gid ang hinugyaw sa mga Pinoy, especially no sa boxing. Kay ti sa boxing daring ginabantayan man diri kahapon nga adlaw ang Olympic silver medalist nga si Paalam. Kay ti siyempre ginalauman niya man dari nga ti magluwas sa makuha or masustain niya ang ining silver nga medalya ang ginadhandom gid sang tanan nga makuha ang bulawan nga medalya. Ti nagdaog ni siya na secure rin niya ang unanimous decision mabatok no sa kay Jude Gallagher sang Ireland. Kagti siya dari nagdaog sa 57 kilogram boxing. Kagti bangod sini may tsansa nga advance kagti makuha ang bulawan nga medalya.
Kagti sa palangadaan sa padayo no nga hampang sa Paris Olympics. Te syempre may mga pipila pa kita ka mga hampang, may mga games pa kita nga ginahulat kaga wala pa sa gyapon na nagaway pa sa gyapon naga-give up ang mga Pinoy kay tibase pa lang makuha taya ang bisan isa landra or duha ka bulawan nga medalya. Hindi man ya imposible basta nga timiyara pa sang padayon nga mahampang sa Paris Olympics. Yara sa piyak nga linya ay check naton si Dila mga dugay ang aton nga Bombo International Correspondent for our Paris Olympics update. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters. The Paris 2024 Olympics. Go for Gold, Pilipinas. Basta Radio Bombo! Yara sa piyak nga linya naka-standby ang aton nga international correspondent direkta sa My Paris, France. Si Bombo Dina Sauve. Ma'am, good morning. Welcome sa Bombo Radio Iloilo. Kaupod mo si Bombo Lindsay. Ano oras dira, ma'am? Mayong aga sa tanan, alas 11:30 gidiri sa akon, subong nga aga ang adlaw. Pero sa inyo mayong aga sa tanan. Good morning, Liwat, ma'am. Kumusta dara ang aton nga mga delegates, especially sa mga bago lang ginuna tapos nga mga hampang sa aton nga mga Filipino delegates for Paris Olympics, ma'am? Well, may good news kag bad news, but still hopeful nga maka-medal kita. Di ba la? So, bago lang natapos ang kay Carlos Yulo sa gymnastics. Artistic gymnastic. Unfortunately, wala siya kasulod. He only ranked number 12 sa individual all-around. Pero si Carlos Paalam, good news, nakasulod siya for the next round. So, ang iyang dason nga fight is against Australia sa August 3. Okay. Ini karon, ma'am, sa sining kay Carlos Paalam, tayo siyempre naginugyaw madari ang mga Pinoy dari sa amon sa Pilipinas, ma'am, kay bangod nga tido na nabuhi bala ang amon dari nga paglaom kay base pa lang makuha, hindi man posible nga or hindi man imposible nga magakuha dari ang bulawan nga medalya. Magluwas abi, ma'am, kay Carlo Paalam, may ara pa kita dari sa ginalantaw nga iban nga mga sports event nga ti wala pagid matapos or may ara pagid sa nga masiling naton nga ti basi may iban pagid kita nga dapat nga hulaton kay basi magbulawan man kita or may bulawan nga medalya nga makuha ang Pilipinas, ma'am. Yes, so may nabilin pa kita nga mga athletes, especially kay AJ Obiena. So, way pa ang ana nga events. So, si AJ do may pag-asa kita somehow, no? So, pole vaulter event si AJ. Tapos, may mga weightlifting kita. So, 3 ang aton athlete sa weightlifting. Kag may athletics man kita. So, may runner kita kay John Cabang Tolentino kag kay Lauren Hoffman. So, amo pa na ng mga nabili naton nga mga athletes nga wala pa nakaano sa ilang mga events. Sinong mangin masunod nga makontra dari ni Carlos Paalam, ma'am? So ang next niya nga kontrahon is si Charlie Senior ka Australia. I don't know much about him. Do ka very good man ang fighting spirit ka aton nga mga athletes, no, especially ka boxers nato. So far 3 ang nakasulod nato nga boxers. So si Carlos Paalam, si Nesty Pitesio nga naka-silver sa last time sa Tokyo Olympics, kag si Ira Villegas. Okay. As to the situation naman, ma'am, dra sa may Paris, France, kay madamo naman sa mga hampang dari nga mga natapos na
kun makita na binila nga timiara sa may mga gold medal na ning pipila ka mga kapungsuran diri ma'am insigida ginaatagan ina sila dayon sa medalya o kun ginatipon inaanay para nga tiisa nga or iisahon ang ining paghatag sa mga medals for the finals na lang ma'am kag para sa pagtakop sang Paris Olympics ma'am Dina. Sorry, I did not get liwat. Oo. Ang ining mga nakabukuha bala ma'am sa mga bulawan nga medalya, gold medal, silver medal, kag bronze medal, insigida on the same day ginahatagan ina sila dayon sang medalya o kun tingbon ina siya para sa pagtakop na lang sang Paris Olympics ma'am. Isa na lang kapag hatag sa medal for the tanan nga mga events abi. No, right away after matapos ang ilang nga events kag mga siguro a few minutes lang kagihatag ng ilang medal. So like for example tonight may ara nga events sa swimming. So right after ka swimming events ginhatag ang mga medal. So tonight nakaduwa ka medal ang France sa swimming in behalf of Leon Marchand. So the golden boy ra na nasubo sa swimming, nakaduwa siya ka medal kag naka-Olympic new record siya subong nga gabi. Oh. So grabe ang hugyaw di subo sa France because of Leon Marchand. Kay this is like actually very, I think it helps nga ang Olympics are di sa Paris kay grabe ang boost ka moral ka French supporters to their athletes. Kay it's exceptional kay right now sa medal tally they're number 2. So for gold medal tally. So just because of having the Olympics in their country and in Paris has really boost the morale of most of the athletes. So nakabulig gid ang pagsuporta ka mga French sa ila athletes. So so far number 2 sila subong as of this moment sa medal tally, gold medal tally. Okay. Pero ang ining issue ma'am sa Olympic ceremony dra sa inyo nagtahaw ng ining issue nga may mga nagasaling nga ginamock kuno ang Christianity and other nga mga issues dira ginapakita kuno nga syempre sa mga conservative nga daan dako giniya or big deal gini para sa ila. Kumusta dira ma'am ang pag-react man niya sa mga tao dira sa Paris, France ma'am? I think like living here in France and also being married to a Frenchman, hindi na mag-gets ang kumbaga that's a culture of France. So what you have seen during the opening ceremony is really all about the history, the culture, the arts, the luxury of what France is giving to the world. So habal ko gani hindi lang gid kaintindi mostly ang mga tao nga nag-comment sa mga amo kadya nga bagay kay everything is not really about religion, and also what I would say is like they have to read, they have to know before they react to something like that. Kay nyo lang ginapahanggod nyo lang pero in the end hindi man ta na actually ang ginahambal nyo nga opinion nyo is something related sa mga for example for hambal nila it's the Last Supper but in the end it's not. So for French, they're like, they don't mind it because French are like, we know who we are, we know our culture. Actually, ang mga in-laws ko are now in their 70s. They love the opening ceremony. They had no issue about that part. Actually, mas na pagay na nga insagin pakita nyo si beheaded ang beheaded part nga dito nga presentation of their queen, what was her name? Nalipat na ako. But anyway, that part. So mas nag-isa
ka-part nga tani gin ano na nila to, way na lang ipakita ang part nga to, but overall the atmosphere is that French people are proud of what they were able to show to the world, and that's very typical French, that the grandeur is really a right balance of class, of just having to say to the world nga we don't have to prove too much, because you already love France. You support France in your very little way, because like you love fashion, you love couture brands, you love arts and all these things. So they don't have to prove anything anymore. Kay food, fashion, luxury is all about French. Kag ti do nakita ang taman do wala man ni nangin epekto mama sa nangin dalayon man nga event dara for Paris Olympics, especially sa aton dara nga mga sports event ang ining nagtuha nga issue, especially sa pag-criticize ang pipilaman ka mga conservatives and also mga Christians, ma'am. Yes, exactly. Kay the Olympics is not about politics. It's really all about coming together about sports, about camaraderie, about togetherness, and you can feel the excitement. Siling ko gani kay every day I'm a volunteer, and almost every day gatindog ako sa I stand kay gina ang role ko is to help audience find their seats in the stadium. So I have to walk back and forth, but at the end of the day, baskin kapoy ako, pero the energy is something different, because you see a lot of people, you meet a lot of people from around the world. The sports fans are very, very excited, and the cheering, and just the amazingness of like for example, when they watch the game, they would do the wave, so like someone is doing that or like initiating that move, so it's like that someone is from another country, and then the ones who are joining are like from Japan, from China, from Netherlands, from across the world, from Brazil, Argentina. So you can really feel that it's something different, because like kung magkirita ay ang taran nga tao halin sa iba, sa lain-lain nga pungsod, lain gid. So it's not about religion. It's in the end, it's really all about humanity coming together. Lastly na lang, Ma'am na Dina, ang aton dari nga mga athletes nga ti ginabantayan man nato no dari sa iyap sa pungsod Pilipinas. After ma'am sa sining mga mahahampang nila, anong mangin policy dari sa nga Paris Olympics? Pwede na sila makagwa sa village abi or makapauli dari sa Pilipinas, or dapat nga titapuson gini nila ang Paris Olympics, ma'am? So actually, as what we some athletes have nga nabatsyag na nga matabo, nga maging kay nag-uumpisa ro ng init day. So like today and yesterday we have high temperature, so around 34-35 degrees Celsius. So sa Pilipinas, so mga same, di ba la? So ang athlete village ga umpisa ron ka init. Some of them are already going to hotels. They booked rooms in hotels kay pertiron kay init sa andang nga mga areas, kag tapos gamay lang ang room, and sometimes they shared with another athletes kay why air conditioner, mostly mga electric fan lang ang sanda man nag-provide mismo. So but from what I learned, athletes can stay to visit France, to visit Paris in their leisure time right after, if their events or games have finished. So depende man sa depende man sa rules ka every Olympic committee. So by countries ran nga pag-impose kung pwede ro sa nakapuli right after ka ila events or magpabilin.
Okay, sige. Ma'am, basi may luyag ikaw nga tamyawon dari sa Iloilo, ma'am? Ginatamyaw ko ang akong nga pamilya dyan sa Barotac Nuevo, mga Ventanilla, si Tatay Andong, kag si Nanay Sonia, kag ang akong nga magurang, si Sarah, nga nagapamati, subong nga adlaw, kag ang akong nga mga amigo dyan, kag mga classmates, nga, especially kay Tuto Tammy, kay nag-text kita na nga, tamyawa man ako, subong nga aga. So, ginatamya ko ang tanan yung mga friends kag relatives. So, especially also kay Attorney Rodel Taton. So, madamo nga salamat sa inyo kag let's pray and hope nga at least one or more athletes is going to bring home an Olympic medal for the country. Sige, madamo gid nga salamat, Bombo Dina Sauve, direkta man sa My Paris, France. Thank you, Basta Radyo, Bombo! Napatian mga kabombong aton nga international correspondent direkta sa Paris, France, si Bombo Dina Sauve. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 54 minutos, makaligad ang 5 sa aga. Alang-alang na nga nga tiyempo mga kabombo magasunod ng Bombo News and Views sa morning edition. Sa liwat, ako si Bombo Lindsay Ermitanyo Bade para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis, posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang, bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ano bala ang dapat tandaan sa tion nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon? Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sadtong 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa
sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans. Ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit na lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades. Agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Ang kalibutan ginakabug-usan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas ng tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events, likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Philippines, sa timing punto na 6 sa aga. Kabombo mayong aga, welcome sa Bombo Recent Views Morning Edition. Adlaw kita subong sang Huwebes, imbokada ining adlaw sa bulan sang Agosto 2024. Sa ato mga headlines at top story of the day, China nagpaandam nga mga tubang ang Pilipinas sang mas dako nga katalagman. Kasunod sang promesa sang Estados Unidos ng Amerika nga maghahatag sang dako nga kantidad para sa military funding para sa depensa sang pungsod. Sa balita lokal, Police Colonel Bayani Razalan ginpili ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. bilang direktor sang Iloilo Police Provincial Office. Sa balita nasional, anay Presidential Spokesperson Harry Roque ilakip na sa mga individual nga imbestigaran sang Presidential Anti-Organized Crime Commission matapos naangot ini sa balay nga ginaaligar may koneksyon sa illegal Philippine offshore gaming operators. Sa balita sa luwas sang pungsod, update sa US elections, former President Donald Trump ginakwestiyon ang rasa ni Vice President Kamala Harris. Si Harris naman ang hangkat na sang debate. Sa balita espesyal, babae nga sobra-sobra ang pagpakaon sa iya ido na preso sa diin ini bantayi. Balita naman sa negosyo, presyo sang liquefied petroleum gas at LPG products may saka epektibo subong adlaw. Sa PUAP o Paris Olympics update, Kabombo, Pinoy boxer nga si Carlo Paalam sulod na sa quarterfinals sang men's 57 kg boxing event matapos ginluto sang Irish nga kasumpong. Gymnast naman nga si Carlos Yulo nagpang 12 sa 24 ka mga atleta sa men's gymnastics all-around final. Kag sa entertainment, Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated ginominate ang Ilonggo singer-songwriter nga si Jose Marichan
bilang isa ka national artist. 3 minutos makiligad sa alas 6. Detalye sa mga balita, bantayan mga kaligad na importante nga mga pahanumdom. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakauna nga exclusive school for boys kag dormitory sa Pilipinas ang gintukod sa banwa sang Tigbawan, Iloilo. Ini gintukod sang tanyag nga Jesuit priest kag historian nga si Father Pedro Chirino sadtong 1592. Ginapahayag nga binulan pa lamang nga nakaabot si Chirino sa Tigbawan, natun-an na sini ang lokal nga lingwahe nga Haraya nga amo ang ginapatihan, ginhalinan sang Kinaraya. Nagsulat man siya sang catechesis sa pulo nga Haraya. Si Father Chirino upod ang isa pa ka Jesuit brother nga si Francisco Martin ang nagtudlo dito sang catechism, reading, writing, Spanish kag liturgical music sa mga kabataan sang mga prominente nga pamilya nga Ilonggo kag Espanyol sa banwa. Sang 1975, nagpahamtang sang marker ang National Historical Institute sa banwa sang Tigbawan bilang pagkilala sa amo nga maragtas. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sa Para sa Bombo Philippines, anong time? 6 minutos makiligad sa alas 6. Agad pamati ikaw sa Bombo Recent Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita, top story of the day, nagpaandam ang China nga mga tubang ang Pilipinas ang mas dako nga katalagman kasunod sang promesa sang Estados Unidos ang Amerika nga maghatag ini sang $500 million o kon 29.17 billion pesos bilang dugang sa military funding para sa depensa sang pungsod. Sunod kay Chinese Foreign Ministry spokesman Lin Jian, mabutang lamang sa alang-alang ang regional stability kag mas magasaka ang tensyon bangod sa ginaobra sa Pilipinas nga pagpangaluyag sa iban nga mga nasyon nga mag-entra sa istorya sa West Philippine Sea. Paandam panilin, mahimo pagani nga mangin paon ang mga tikang sa Pilipinas bangod pa dahin ini sa pagpangita sang external forces para apinan ang kaugalingon nga seguridad. Ang statement sang sining Chinese official ang kasunod man sa pag-abot na United States State Secretary Anthony Blinken kag Defense Secretary Lloyd Austin sa Manila sa diin na istoryahan ang o kung na istorya nila ang counterparts diri sa Pilipinas. Nabaluan nga magluwas sa dako nga kantidad nga ginpasalig para i-augment ang defense capabilities. May ihatag man ang Amerika nga $128 million o kung 7.4 billion pesos agud dublihon ang investment sa military bases nga mahimo ma-access ang tropa sa Estados Unidos. Base sa impormasyon, nagpahayag man sang interes ang Pilipinas nga magbakal sang F-16 jets halin sa Amerika. Samtang nag-updanay naman ang Pilipinas kag ang Estados Unidos sang Amerika sa pagpatigayon sang maritime exercise sa West Philippine Sea. Sino sa Armed Forces of the Philippines ini nga joint exercise sa sulod sang exclusive economic zone sang Pilipinas ang
nagalakip sang duha ka barko sa tuyo nga mapaayo pa ang communication and operational coordination sa tunga sang duha ka navy sang duha ka nasyon. Lakip diri ang communications check exercise, division tactics, officer of the watch maneuver exercise, photographic exercise kag cross deck exercise. Pahayag pa sa militar ang mayor nga katuyuan sini amo nga mapapag-on ang interoperability kag cooperative capabilities sang Philippine Navy kag sang United States Navy para nga manginhanda para sa mga operasyon nga naangot sa maritime security kag stability sa rehiyon. Oras sa Bombo 9 minutos makiligad sa alas 6. Iban pa nga mga balita bantayan, makaligad na importante nga mga pahanumdom. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Award. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 Sa Bombo 11 minutos makiligad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw ang nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Here now is the Bombo Weather Forecast. Weather Forecast. Ibalonta aray subong ang pinagkauling lakat sang panahon direkta sa aton nga Bombo Weather Center. Happy Thursday mga kabombo. Happy Thursday si Mabombo Ayan na Bombo G. Sa balita kita sa panahon mga kabombo, ang ridge sang high pressure area ang naga-extend subong sa Northern Luzon. Ibalo naton sitwasyon diri sa syudad sang Iloilo. Sa subong, magalumon sa Iloilo City amuman sa probinsya sang Iloilo. Magalumon man sa Guimaras ang kalalawaran ng patungana sang Iloilo City kag Guimaras o kun Iloilo Strait ang makanay tubtob ka sarangan sa subong. Normal ang biyahe sa tanang sa pandagat via Iloilo City Guimaras and vice versa. Amunan sa pandagat via Iloilo City Bacolod City and vice versa. Padulong kita probinsya sang Antique sa subong. Magalumon sa Antique ang baybayin naman sa Las America probinsya ang makanay tubtob ka sarangan. Mga kabombo, ang adlaw nagbutlak 26 minutos until sang alas 6 subong nga aga kaga. Magatuno naman ni 8 minutos makaligad ang alas 6 karon sa gabi. Nagikan sa Bombo Weather Center. Ini si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Philippines, ang time 13 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Sa detalye na sa nagapangunang nga balita lokal, ginpili ni Governor Arthur Defensor Jr. si Police Colonel Bayani Razalan bilang direktor sa Iloilo Police Provincial Office. Si Razalan mo nag-serving officer in charge sa Iloilo Police Provincial Office. Sa interview ng Bombo Radio kay Governor Defensor, iagin pahayag nangin basihan niya sa pagpili kay Razalan amo ang mga previous records ni. Nabalawan nga magluwas kay Razalan, lakip man sa ginpilian ni Defensor, amo Sanday Police Colonel
Colonel Giovanni Musico kag Police Colonel Ferdinand Navales ngalun sa mga opisyal man sa Police Regional Office 6. Sa tion nga formal na nga magpungko sa Rasalan, nagalaom si defensor nga tutukan sa Provincial Director ang mga problema na hanungod sa ilegal nga aktibidad kangay sang illegal gambling, illegal fishing, kag illegal drug trade, among manang posible involvement sa mga foreign national sa mga hindi maayong nga mga buluhaton sa Iloilo. Padala nato ang sulat naton sa regional office and recommending si acting Police Colonel Bayani Rasalan as our choice for provincial director. Nagdikit na ngayon kasi sa resume nila. Ginbasa naton ini. Ginabasihan tanawin naton kung para sa aton diri sa probinsya sa Iloilo, anong mga contemporary ng mga issues na tubang natin sa peace and order. Mangin man sa bilog ng Pilipinas, sinita na ito ng ilang mga posisyon occupy sa nagligat, ilang work experience na mo lang ginbasihan natin. Nakilala ito na siya, pinagkartumas sa opisina natin. Sang siya pong acting provincial director natin. And mga okasyon natin dira sa Kabelgado, nakaupod naman na siya. Nabalion si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 15 minutos na nakaligad sa alas 6 bungaga sa iban pang balita. Nagpautwa si Iloilo City Lone District Representative Julian Jamjam Baronda sa nagakatabo nga pagpangkaka sa Yalaragway sa sulod sang barangay hall sa pila ka mga barangay sa syudad sang Iloilo kung sa diin ginaislan ini sang Laragway ni Executive Assistant Raisa Treñas Chu. Suno kay Baronda, ini ang nagapakita sang pagkadula sang pagsalig kag pagrespeto sa mga pumuluyo sa institusyon sang gobyerno. Pahayag niya, dapat maging modelo sang delikadesa kag propriety ang mga public officials. Dugang niya base sa lay ang public office ang isa ka public trust kag ini dapat kabigon nga kaharian sang sinuman nga yara sa pwesto. Matandaan nga pinakauli diri among natabo sa Lopez Haina sa Haro kung sa diin ginkakas ang picture ni Baronda kag ginislan sang Laragway ni Treñas Chu apang sang ulihi ginbalikman ang Laragway sang kongresista. Naghatag sang reaksyon ang Liga ng mga Barangay Presidents sa Iloilo City na hanungod sa iso sang pagpangkakasang Laragway sa mga opisyal sang syudad. Sa sulod sang barangay halls, partikular na ang Laragway ni Representative Julian Baronda. Sa interview sa Bombo Radio kay Punong Barangay Irene Ong, yagin pahayag nga wala sang kaso kung may picture o kung wala sa sulod sang barangay hall. Sulod sa opisyal sa ilang barangay hall, makapagusto sila kung ano ang ibutang nila. Kung saan mo niyan, kung saan barangay hall, kami yung bahala yung ano butang namon eh. Butang ko na tsura ko, okay ba na? Naway mo na kaso. Mas ang pagka-time ni Duterte, dumduman yung di ba pakakasya tanan nga picture? Pagka-time ni Duterte, ako niya barangay, waya ganit tsura ko sa akong barangay. May kangtanan naman sa isong may mga barangay hall nga nagasirado, ginpahayag niya nga kinahanglan bukas ini sa publiko. Pag siro sa iya kung may aragin man sang kantuan ng mga opisyal, mahimo nila siradohon ang barangay hall. Wala naman ini sang hibalo sa ginapahayag pagsirado sang barangay hall sa Lopez Haina sa Haro sang Damlaglang. Barangay hall, as a general rules, is open to the public. No? Nandiyan, luwas kung may inabutan ang barangay captain on that day, mga importante na hanggang hindi mapasulod pa. Pero generally, pwede kita i-open. Pero kapdo medyo ilap, subong ni sila pasulod kap, kabalo ka eh. Hindi mo na siguro everyday, basi kagapod lang na. Timingan lang. Timing lang basi. Pero wala ka man kabalo nga amo sining issue. Why kami ang kabalo? Why kami kabalo? Yang din lakya, din sira or what? Why kami kabalo? Nabariyan si Punong Barangay Irene Ong. Sa iban pang balita, pasado na sa Iloilo City Council ang resolusyon nga nagahingyo kay Mayor Jerry Treñas nga ipaidalom sa preventive suspension si Punong Barangay Ronela Damopoy Waneza kag Janet Gakuma sa Barangay San Isidro, Haro, Iloilo City. Ini matapos ang ginpatigayon nga investigasyon sa Committee on Blue Ribbon sa nanginreklamo kay ginsumeter nga mga papeles ni Barangay Kagawad Eugenio Bolivar tuoy sa ginalegar misconduct, abuse of authority kag anti-graft and corrupt practices
practices nga nakometer ni Juaneza. Sa interview sang Bombo Radio kay kay Councilor Rex Marcos Sarabia, chairman sang Committee on Personnel, Good Government, Public Accountability and Oversight, iyagin pahayag nga natukiban ang questionable nga pagpagwa sang masobra 800,000 pesos nga kwarta nga wala nagsunod sa insakto nga proseso. Sano kay Councilor Sarabia, nagpatigayon si Juaneza sang shopping sa pag-procure sang bugas kag mga bulong paagi sa pagtunga sang pondo, agud hindi ini maglapas sa tig 50,000 pesos sa kada transaksyon. Pahayag sang konsehal, base sa iya committee report, matag nga ginlapas sang opisyal ang splitting sang budget nga ginadumili sa layi. 3 ka counts ang paglapas sa Republic Act 9184 o 9184 o Government Procurement Reform Act ang ipasaka kay Juaneza. Pahayag ni Sarabia, ang pag-suspend sang 60 ka adlaw kay Juaneza ang may intensyon agud nga hindi sini matamper ang mga dokumento sa iya opisina samtang padayon ng investigasyon sa mga kaso. Dugang pa ni Sarabia, wala naman ginpanginwala ni Juaneza nga wala na paidalom sa bidding ang pila ka items nga ginareklamo. Gindismiss naman ang kaso batok sa anay treasurer nga si Janet Gacuma bangod nag-resign ini sa pwesto. Marcos Sarabia sa aton interview. Feeling niya, she wants peace of mind for her. Tapos gin-surrender niya ang barangay documents. So, it appears may collusion before ang punong barangay kag ang treasurer. Kag nakahibalo lang ni ang sagunang barangay pag nag-surrender na sang documents. So, meaning to say, may tendency na matamper bala ang mga documents kag records. May tendency na matamper sa punong barangay. Kag kung sino man da ang iya ng mga staff da sang records. So, kilalan yun ma-address na kag ma-suspend anay for the meantime para ma-secure ang safety sang records. Kaya may possibility nga ma-alter. Wala man ko gasiling nga i-alter niya pero amo na nakabutang sa lahi para ma-prevent na. Si Councilor Rex Sarabia. Oras sa Bombo Philippines, Sunday time, 21 minutos na makiligad sa alas 6 sa iban pang mga balita bantayan, makaligad na importante ng mga pahanumdo. Karsada sa Pilipinas, amo ang ginbansagan Montinola Highway nga nagalaba halin sa Forbes Bridge padulong sa Haro Plaza na human ini sadtong 1910 sa idalom sang administrasyon ni anay Iloilo Governor Ruperto Montinola. Ang semento nga gingamit sa pagpahuman sang karsada ang imported pa halin sa Japan. Ang taytay nga human lang anay sadto sa kahoy kag kawayan ang ginilisan man sang konkreto nga istruktura kag ginpangalanan nga Forbes Bridge bilang pagpasidungog sa American Governor General nga si W. Cameron Forbes. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak ng mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sa Bombo 23 minutos makiligad sa alas 6 sa aga. Para ikaw nga nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa ilo kita subong sa detalye sa nagapangunang nga balita nasional,
Nagapanindugan ng Department of Transportation nga hindi kinahanglan nga untaton ang implementasyon sang kontrobersyal nga Public Transport Modernization Program. Sunod kay Transportation Undersecretary Andy Ortega, sandig sa final figures ang ahensya ang nationwide consolidation rate pagkatapos ang April 30 deadline ang nagdangat na sa 83% nga tumanang ka bastante. Pahayag pa sini sa ginatos ka transportation cooperatives, duwa ka grupo na lang ang naga-insister nga magpangindi sa pag-upod sa konsolidasyon. Kasunod sang resolution nga gin-file sa mga senador para sa suspensyon sang programa. Nagsabat man si Ortega sa isu sa pinansal bangod ginapahayag nga nagapamatok ang jeepney drivers kag operators bangod mahalang balayran sa modern jeepney units. Sunod sa opisyal, nag-request na ang ahensya sang mas dako nga budget nga 2.9 billion pesos para sa equity subsidy sa linsa na una nga 1.3 billion pesos nga alokasyon. Ginako man sini nga sa original nga 2.9 billion pesos request ang ahensya, wala gani 1 bilyon ka pesos ang ginaprubahan sang Department of Budget and Management bangod sa fiscal constraints. Apang sunod sa natungdan, nagraom sila nga makabulig ang Kongreso agud nga masulbar ini. Gindugang sini nga nagapakig-istorya man sila sa iban pang financial institution sa paglaom nga makahatag ang mga ini sang dugang nga pondo para sa transport cooperatives kag corporations. Nabaluan nga 22 ka mga senador ang nagpirma sa Senate Resolution 1096 nga nagapanawagan sa suspension. Magluwas lamang kay Senador Isa Hontiveros nga natalana pa nga magpaatag sa iya rason. Ang nagpirma sa resolution ang Mosanday Senate President Francis Escudero, Majority Leader Francis Tolentino, Minority Leader Coco Pimentel, Pro Tempore Jingo Estrada, Rafi Tulfo, Nancy Binay, Alan Peter Cayetano, Pia Cayetano, Ronald De La Rosa, JV Ejercito, Sherwin Gatchalian, Bongo, Lito Lapid, Loren Legada, Amy Marcos, Robin Hood Padilla, Grace Poe, Bong Revilla, Joel Villanueva, Cynthia Villar, Mark Villar, kag Juan Miguel Zubiri. Sa katapusan ng balita national, ilakip na si Anay Presidential Spokesperson Harry Roque sa mga individual nga investigaran sang Presidential Anti-Organized Crime Commission o KONPAOK. Kaangot ini sa duha ka foreigners nga nadakpan sa isa ka balay sa Tuba Benguet. Kasunod sang raid sang otoridad bangod sa ginpahayag nga koneksyon sa illegal Philippine offshore gaming operator sa KONPOGO. Si Undersecretary Gilbert Cruz among nagkumpirma nga investigaran nila si Roque. Pesar pa, ngagin panginwala sini nga siyang tag-iyas ang balay, apang nag-ako nga may interes siya sa korporasyon nga nagapanag-iya sini. Una na ngagin patag ni Roque sa atubang sa Senado nga nag-estar siya matuod sa mga balay sa nagalin siya sa gobyerno. Sang apang, as of January 2024, sunod sa natungdan, ginpaarkilahan ini sang korporasyon sa isa ka Chinese national nga nagahingalan kay 1 milyon. Naibaluan nga sa mga law enforcement operation sa Benguet, ang tuyo kontani ang mga arestohon ang Chinese woman nga na-link sa Pogo Hub dito sa Tarlac. Wala nadakpan ang among babae nga Chinese, apang natigayon nga naaresto sang government agents ang Chinese national nga si Wang Kiping kag iya Cambodian nga kaupod nga si Kun Moorn. Sang ulihin nato kiban nga hindi Cambodian ang among lalaki kundi isa kapugante nga Chinese. Oras sa Bombo 26 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa iban pang mga balita, sa ilo kita subong sa Balita International. Mas nagainit pang istorya sa politika sa Estados Unidos ang Amerika samtang naghihilapit ang 2024 presidential election sa Nobyembre. Sa tubang sa National Association of Black Journalists sa Chicago, nakalabot na sa punto nga ginkwestiyon ni Anay President Donald Trump ang rasa sang presumptive nominees ng Democrats nga si Kamala Harris. Si Harris ang unang black woman in Asian America nga nagserve Vice President sa Estados Unidos. Sunod sa Republican candidate na galibog ang iaulo bangod sang una. Ginapromote pa lang ni Harris ang Indian heritage apang subong gusto na sining nga mangin black. Hindi ini ang unang best nga ginatake ni Trump ang kasumpong base sa ilang rasa. Sa una, nakilala man ini sa Republican politics ang ginpalapta sini nga si Anay President Barack Obama nga among first black president sa United States ang wala man nabunag sa mga pungsod. She was always of Indian heritage, and she was only promoting Indian heritage. I didn't know she was black until a number of years ago when she happened to turn black, and now she wants to be known as black. So I don't know, is she Indian or is she black? She has always identified as a black woman. I respect either one. I respect either one, but she obviously doesn't, because she was Indian all the way, and then all of a sudden she made a turn, and she went
she became a black person. Just to be clear, sir, do And you believe I that think she is somebody should look into that too when you ask continue in a very hostile, nasty tone. It's a direct question, sir. Do you believe that Vice President Kamala Harris is a DEI hire, as some I really Republicans don't have know. said? I mean, I really don't know. Could be. Nabalian si President Donald o kung siya na United States President Donald Trump. Ginhangkat naman ni Harris si Trump nga tubangon sa isa ka presidential debate. Kangot ini sa ginpahayag sang Trump campaign nga hindi sa magkomiter sa anuman nga debate tugtog nga wala pa sang formal nga napili ang Democratic Party kung sino gid man ang ila standard bearer sa eleksyon. Giniisa naman ni Harris ini nga pagpanghangkat kay Trump kadungan sang iya rally sa Atlanta swing state nga Georgia kung sa di nagdaog anay si President Joe Biden kay Trump sang 2020 sa gamay gid lamang nga abanse. Well, Donald, I do hope you'll reconsider to meet me on the debate stage. Because as the saying goes, if you've got something to say, say it to my face. Nabalian si Vice President Kamala Harris. Oras sa Bombo 29 minutos na makiligad sa lasa. Isiban pa nga mga balita, bantayan, mga kaligad na importante nga mga pahanumdom. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapones sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage Bombo Philippines Anytime 31 minutos na makiligad sa lasay sa agrega pamatikaw sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa aton subong nga balita espesyal, atensyon sa mga mahinuptanan nga ido. Magpamatigid bangod basi kung natamaan mo na sa pagpakaon ng imo doggy apang hindi nagali safe para sa iya. Sa New Zealand, nanginagaw atensyon ginang kaso sa isa ka ido nga si Nagi nga na-rescue halin sa itag-iya sa Auckland sang Oktubre 2021. Sang nag-abot ini sa pagtatap sang Royal New Zealand Society for the Prevention of Cruelty to Animals, nagabugat ini sang 53.7 kilos kag hindi na gid madala sang tiil sini ang kabugaton sa iyang lawas. Sunod sa mga nag-rescue sa iya, bisan nga 10 metros lang kalayon sa iya ginalakat, 3 ka beses gid ginagapundo si Nagi bangod hindi sa makaginawa. Bangod sa tuman kadako nga katambukon sa iya lawas, hindi na halos ma-detect sa mga doktor ang iya heartbeat. Magluwas pagid sa ginsuppress ning conjunctivitis. May mga pilas man ini sa tiyan bangod ginapatihan nga nagaduot ang ini nga parte sa iya lawas sa duta bangod hindi na gani ini makahulag. Nakahibalo ka balakon nga
Base sa investigasyon, ginahatagan ini sang tag-iya sang 8 tubtub-pulo ka parte sang manok kada adlaw plus mayara pa gid sang doggy biscuits. Wala gid sang hinalungong ang tag-iya nga halos ginapatay na sini ang ido bangod sa iya pagpakaon diri. 2 ka bulan pa ang gintiner sang ido sa pagtatap sang rescue group. Sini nagdangat sa 8.9 kilos ang ginbuhin sa iya bugat apang sang ulihi. Napatay gid ang ido bangod sa hemorrhage bangod sa iya liver. Base sa test, nagsuprat ini sa health complications, lakip sa liver disease, kag iban pang balatian. Ginkasuhan ng tag-iya, bangod sa overfeeding, kag sang sinilang nga semana, nagdesisyon na ang Manukau District Court nga pabayaron ini sang $720. Ginubilian nga magpanagiya sang ido sa sulod sang isa ka tuig, kag ginsentensahan man ini sang 2 ka bulan nga pagkapreso. Pinasahi man ini nga kaso sa New Zealand bangod masami nga malnourished animals ang ilang rescue apang nagpaandaman ang organisasyon nga magkamamatay gihapon kag isa kasala ang overfeeding sa mga sapat. Oras sa Bombo, 34 minutos, magkarigad sa alas 6 aga. Bombo Business News. Kabombo, nagsaka epektibo subong adlaw ang presyo ng liquefied petroleum gas o LPG products. Basta sa abiso San Solen, pataasan ini o kung pataasan ini sa 27 centavos per kilo ang presyo ng cooking gas umpisa alas 6 kainas ang aga. Sunod naman sa Petron Corporation, ang LPG prices ini may isaka man nga 30 centavos per kilogram, epektibo ina 1 minuto makaligad sa alas 12 kaina subong man nga Webes. Nakasaad sa advisory nga gina-reflect sini ang international contract price ang LPG para sa sini nga bulan. Sa Hulyo matandaan nga mayara man sang price hike sa siniman nga produkto. Bombo Foreign Exchange Update. Sa ato nga reference rate, 58 pesos and 37 centavos bado sa US dollar, 43 pesos and 68 centavos sa Singapore dollar, 7 pesos and 51 centavos sa Hong Kong dollar, 63 pesos and 42 centavos para sa euro, 15 pesos and 63 centavos para sa Saudi Riyal, kag 75 pesos and 28 centavos para ina sa British pound. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Diri kita sa presyo sang gatong subong aga diri kita sa Mandurriao. Sa Shell, 61 pesos and 20 centavos sa diesel, 64 pesos and 40 centavos para sa regular gasoline, kag 69 pesos and 30 centavos para sa premium gasoline. Diri sa Petron, 60 pesos and 10 centavos para sa diesel, 63 pesos and 19 centavos para sa regular gasoline, kag 64 pesos and 15 centavos para ina sa premium gasoline. Kag katapusan na diri sa Caltex, 60 pesos and 60 centavos sa diesel, 63 pesos and 65 centavos para sa regular gasoline, kag 65 pesos and 60 centavos para sa premium gasoline. Bombo Business News is brought to you by Queen City Development Bank. Oras sa Bombo, 36 minutos, makrigad sa alas 6 aga. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters. The Paris 2024 Olympics. Go for Gold, Pilipinas. Basta Radio Bombo! Napaslawan nga makabulsa sang medalya sa all-around final sang men's artistic gymnastics sa Paris Olympics. Ang tiglawas ng Pilipinas nga si Carlos Idriel Yulo kon si Calo Yulo sa kompetisyon nga nagsugod 30 minutos makirigan las 11 sa gabi oras sa Pilipinas, kag nagtakop pasado las 2 sa kagahon. Ginpabilib man ni Yulo ang mga tumalanaw bangod sa pagbato sini sa isa ka masandukot nga away sa mga veteranong gymnast. Sa diin nagpang 12 pa sa overall standings. Nagdangat tanan sa 83.032 points ang natipon sang 24 anyos nga Pinoy Pride sa tanan nga apparatuses. Sa imbukada nga aparatus nga amo ang pommel horse, malimpyo ng ina-opening act ni Yulo apang sang
ang buot na sinit tapuson ang routine na dulaan ni isang balanse rason nga nahulog sa mat kag rason man nga nagsaruros sa 11.900 points sa iya score nga mong pinakamanubo sa 24 nga nag-compete. Mas manubo pa ini sa iya qualification round performance nga may 13.006. Wala na dulaan sang paglaom si Yulo kag nag-recover pag-abot sa rings nga may 13.933 points kag nag-angkon man sang 14.766 sa iya pet event nga vault rason nga nagsaka ang standing. Sa parallel bars nakakolekta ini sang 14.500 points rason nga nagsaka sa ika-12 nga spot marapos ang ika-4 nga rotation. Ginpasagon sunan ni isang 13.600 markers sa horizontal bar antes ang isa pagid sinig ka-forte nga mo ang floor exercise sa di nakaangkon ini sang 14.333 points. Nagpanguna sa sining final si Shinosuke Oka sang Japan nga may 86.832 points samtang ang Chinese duo nga Sanday Buhing Zhang kag Ro Ting Xiao ang nakabulsa sang silver kag bronze medals. Wala pa nagtakop o kung nagtakop ang kampanya ni Yulo sa Summer Games bangod sulod man ini sa medal rounds ang floor exercise sa Sabado kag vault sa Domingo. Sa piyak nga bahin sa maayong nga balita, nag-abante na si Carlo Paalam sa quarterfinals ng men's 57 kg boxing event matapos ginlutos ang Irish fighter nga si Jude Gallagher sa round of 16 sa Norte Paris Arena kagabi. Nanging unanimous ang desisyon ng judges sa pabor sa 26 anyos nga Tokyo silver medalist. Pananglitan magdaog si Paalam sa masunod nga round. Sigurado na ini nga makaangkon sang bronze medal kag buhi man ang paglaom nga mapatasan sining nalabot sa Olympics sa Japan sang 2021 o kung mabulsa ang mailang gold medal para sa Pilipinas. Ang kadalagan sini among naghatag paglaom sa Philippine boxing team. Ilibin na kasunod sang kalutusan sang Tokyo bronze medalist nga si Yumer Marsal kag Olympic debutant nga si Hergy Bacyadan. Magluwas sa division ni Paalam may chance sa manang Pilipinas para sa medal round sa boxing. Pagikanday Ira Villegas kag Neste Petiso. Iyan rin kabahin sang report ni Bombo Dinosalve, Bombo International Correspondent sa Paris, France. Well, may good news kag bad news, but still hopeful nga makamedal kita. Di ba la? So, bago lang natapos ang kay Carlos Yulo sa gymnastics, artistic gymnastic. Unfortunately, wala siya kasulod. He only ranked number 12 sa individual all-around. Pero si Carlos Paalam, good news, nakasulod siya for the next round. So, ang iyang dason nga fight is against Australia sa August 3. May nabilin pa kita nga mga athletes, especially kay AJ Obiena. So, way pa ang ana nga events. So, si AJ do may pag-asa kita somehow, no? So, pole vaulter event si AJ. Tapos may mga weightlifting kita. So, 3 ang aton athletes sa weightlifting. Kag may athletics man kita. So, may runner kita kay John Cabang Tolentino kag kay Lauren Hoffman. So, amo pa na ng mga nabili naton nga mga athletes nga wala pa nakaano sa ilang mga events. Nabalian ang kabayin sang report ni Bombo Dinosalve, International Correspondent sa France. Si Bombo Dinosalve ang kabahin lamang sang masobra 50 tanan ka mga international correspondents sang Bombo Radio Philippines sa France nga magadulong sang pinagkauling nga mga updates kag interesting mga news. May kang tanan sa nagapadayon nga Paris Olympics. Ang mga correspondents naton, si Bombo Dinosalve kag si Bombo Hexel Panes, ang lunsay mga Ilonggo, mga tumandok gid sang probinsya sang Iloilo. Samtang sa iban pang update sa Olimpiada, abante na sa quarterfinals ang men's basketball ang Team United States of America matapos ginlutos ang South Sudan sa ikaduwa sining hampang sa group stage sa score nga 103-86. Nanguna sa American team si Bam Adebayo nga may 18 points kag 7 rebounds. Samtang may 14 points naman si Kevin Durant kag may 12 points, 7 rebounds kag 5 assists si LeBron James. Talalo pangdon man nga matapos ginbangko sa bilog nga hampang sang team batok sa Serbia sang nagligad nga gabi. Nangin kabahin na si Jason Tatum sang starting lineup kaupod si Anthony Davis, Steph Curry, James kag Devin Booker.
Sunod nga tubangon sa United States of America ang Puerto Rico sa group play nga nauna na nalutos sa kamot ni Nikola Jokic kag Serbia. Yari ang pinagkaulig subong medal tally as of alas 5:30 con 30 minutos. Makrigad alas 5 sa kaagkahon. Ang nagapanguna subong ang China nga mayara na sang 9 ka gold medals, 7 ka silver medals, kag 3 ka bronze medals. Sa kabilugan nga Jason Webetanan ka mga medalya. Nagapaduwa naman ang host country nga France nga may 8 gold medals, 10 silver medals, kag 8 ka bronze medals. A total of 26 medals. Nagapangatlo naman ang Japan nga may 8 gold medals, 3 silver medals, kag 4 bronze medals. A total of 15 medals. Nagapangapat diri ang Australia nga may 7 ka gold medal, 6 ka silver medals, kag 3 ka bronze medals. Sa kabilugan, 16 ka mga medalya ang ilan natipon. Nagapanglima naman ang Great Britain nga may 6 ka gold medals, 6 ka silver medals, kag 5 ka bronze medals. Kabilugan, 17 tanan ka mga medalya. Nagapangano naman ang South Korea nga may 6 gold medals, 3 silver medals, kag 3 bronze medals. O kung kabilugan nga 12 tanan ka mga medalya. Nagapampito naman ang United States of America nga may 5 ka gold medals, 13 silver medals, kag 12 ka bronze medals. O kung kabilugan nga 30 ka mga medalya. Yara naman sa ikawalo nga pwesto ang Italia nga may 3 ka gold medals, 6 ka silver medals, kag 4 ka bronze medals. A total of 13 medals. Nagapagsam naman ang Canada nga may 2 ka gold medals, 2 ka silver medals, kag 3 ka bronze medals. Nga may yara sang total nga 7 ka mga medalya. Yara sa ikapulo nga pwesto ang Germany nga may 2 ka gold medals, 2 ka silver medals, kag 2 ka bronze medals. Kabilugan nga 6 tanan ka mga medalya. Ang Pilipinas wala pa sang may nakuha nga medalya. Kabombo ang kapugusan nga rankings kag medal count sa mga pungsod sa Paris Olympics. Ang mahimo mo malantaw sa official website sang Bombo Radio Philippines nga www.bomboradio.com. Muman sa official Facebook page sang Bombo Radio Iloilo. I-type mo lang ang Bombo Radio Iloilo kung ang Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Sa oras sa Bombo Philippines Standard Time, 15 minutos ang nabili na antes ang alas 7 sa aga. Sa atin na balita sa entertainment, ginominate sa Federation of Filipino-Chinese Chambers of Commerce and Industry Incorporated ang Ilonggo singer-songwriter nga si Jose Marichan bilang isa ka national artist. Sunod sa Federation Chairman kag spokesperson nga si Wilson Lee Flores, naapelar na nila inianay kay former President Rodrigo Duterte nga ihatag kay Chan nga mga titulo kag subong tinguhaan nila nga i-request ini kay President Ferdinand Marcos Jr. Magluwas kay Chan, ginaduso sang grupo si Lea Salonga kag si Regine Velasquez apang suno kay Flores hindi lang anay subong nga tuig. Naebaluan nga mangin sa Kamara ang miyembro sang House Committee on Creative Industries nga si Surigao del Norte 2nd District Representative Robert Ace Barbers ang nagsiling man nga tiuna nga ihatag kay Chan nga mga prestihiyoso nga titulo. Pinakakilala ang mga singer-songwriter sa immortal hit nga Christmas in Our Hearts. Ginakabig man nga isa sa most renowned balladeers kag composers kag ginatawag man sang iban nga King of Philippine Christmas Carols. Oras sa Bombo 14 minutos ang nabili na antes ang alas 7 sa aga. Kabombo na balikan mong kapugusan nga pagpangaragad sang Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sa Huwebes, Agosto 1 na, 2024. Magasunod ng Bombo Report 2nd Edition sa Bombo News Analysis, may tiglo Project Kabalaka. Kaming mo naging newscasters. Bombo Gisa Padilla. Kag Bombo Ayan Gahete para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang aton kabuhi labing gamhanan, aton halungan kag tipigan, padiya sang Dios sa aton tanan, gamiton sang may pagkabalaan. Pero paano inisubong ang respeto sa tawhanon nga kinamatarong, dawala na bili, wala na paghalong, hindi kita makasalig dakong pagpamalandong. Ikaw bala may ginatan-aw nga paglaom pa, ipakita ini sa tagsa katinuga, magmangin mahirop may pagkabalaka, hinabi na gid kun kabuhi ang nataya, magpanindugan. Kita
Ini nga pong nauna kag pananawan ang ginpadala ni Professor Reggie F. Palmos sang West Visayas State University Center for Peace Education. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Bubu. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! Hindi pagpakanabuan ang piso-piso mo nga natipon. Bisan madugay magdamo, iniamo ang mahimo nga emergency fund sa tion nga tuman mo na kakinahanglanon ng kwarta. Abi mo, amo man ini ang makabulig sa imo nga hindi na pag-ibutang ang imo kaugalingon sa risgo, kaangay sang pagpangutang nga may dako nga interest o kun pagpamroblema bangod hindi on time ang bayad sa imo nga bills. Ang imo man nga savings ang makapaligon sa imo nga saving security sa tion nga abi halimbawa madulahan ikaw sang obra. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining nga mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit gid sang serving spoons agud nga malikawan ang cross-contamination sa mga tawo nga nag-share sa mga pagkaon. Pag sa paggamit sang serving spoon, ang sino man nga miyembro sang pamilya nga nagkakuha sang porson sang pagkaon ang makalikaw nga makakontaminate sang pagkaon, ilabi na kung mayara sang miyembro nga nagamasakit. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang, makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang oras Philippines Standard Time, 10 minutos antes ang las 7 saga. Welcome sa Bombo Report sa Candelison. Upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kinakaroon sang Huwebes, petsa 1, entrada ng adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2024. Ang ginahambal nila sining bulan sang Tigiriwi. Kagkaroon sa aton sining mga talalupandon diri sa aton sining pagpangalagado speaking sang Tigiriwi diri sa Bombo Radio wala sang Tigiriwi ni. Kaya aton sining padayon nga or kita padayon diri nga nagapanagtag sang dalagko sining mga cash prizes kag balde-balde sining mga papremyo sa aton sining swerte sa palengke 2024 promo kung sa rin 7 million pesos nga cash siyahan in total prizes ang aton sining ginapanagtag nationwide pangontra sa Tigiriwi ni sa aton sining mga kabumbo. Gani kamudra magatipo na sa mga kinanglanon yun ng mga proofs of purchase
para nga makapasakop man kamo sa aton sining promo kay may lain-lain diri nga mga pamagi, 3 ka mga tsansa nyo sa diri nga madagan sa aton sining promo. Mayara kita sang studio draw, mayara kita sang palengke raffle draw, kag syempre ang aton sining grand draw. Sa aton sining studio draw kag palengke raffle draw kada Sabado naton ini ginahiwat sa aton sining mga kabombo. So markahin nyo drang petsa 3 sa bulan sang Agosto sa inyo sining mga kalendaryo. First Saturday ina sang bulan sang Agosto, magapatigayon kita sang ato naman sining palengke raffle draw kag studio draw. Sa aton nga palengke raffle draw, ang napili naman naton sining merkado. Amo ang merkado sa banwasang Leganes, Iloilo sa may Leganes Public Market kita sa sining Agosto 3 no, Sabado nga adlaw. Aga pa kita dra alas 6 aga kay para timingon ta sa sining pagpanindagid sa aton sinadra nga mga kauturan. Gani bit-bit kamo sang inyo sinadra nga mga entries para nga makahulog sang inyo sining nga mga sobre, makatsansa kamo, makaangkon kamo sa tsansa nga magdaog dra sang aton sini panagtag nga mga papremyo. May napulo dra ka mga magdaog sang tag 1,000 ka pesos nga cash prize kag tag 500 pesos nga balor sang gift pack. Ang kabilugan sining mabaton dra sang kada winner 1,500 pesos tanan no, kay 1,000 ka pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang gift pack nga nakasulod sa pagod nga balde sang Orocan. Magluwas na may dugang pa kita nga mga papremyo kay may ara kita dra sang pahampang no, may parlor games kita kag may ara pagid sang video key challenge. Ang isa naton ka sponsor ang Gardenia mag-upod sa liwat sa aton nga draw, so may iset up sila dra nga booth kag kapareho sa mga previous naton nga mga palengke raffle draws sa ila sining booth or sa booth dira sang Gardenia. Nagapanagtag na sila sang libreng tinapay, may kape kag may pansit kanton, bastante para sa pamahaw dra sang mga kabombo naton sa banwasang Leganes, sa Leganes Public Market sa Sabado sining adlaw. Kag subong man padayon na kamo sa pagulog sa inyo sining mga entries kay inaya ang ihulog ninyo nga mga entries sa mga drop pack centers naton. Amo na ang magapasakop sa studio draw. Kung mapasakop kamo sa aton sining nga palengke raffle draw, ang inyo iya sining nga entries amo nang dalon nyo kag ihulog dra sa aton sining drop box sa Sabado sa aton sining nga palengke raffle draw. Sa mga magahulog ya sa mga drop pack centers naton sa Kabanawhanan kag subong man diri sa may syudad sang Iloilo or diri sa may broadcast center sang Bombo Radio, amo na ang pagabunutan naman naton sang aton nga mga studio draw winners. Kung sa rin may anom tanan ka pagabunuton kita nga mga winners, may 3 diri ka mga consolation na prize sa winners. Ang kada consolation prize winner di magadaog sang 1,000 ka pesos nga cash prize plus sa 3 diri ka mga major prize sa winners naton. Ang third prize winner magabaton sang 3,000 pesos nga cash prize. Ang second prize winner naton magabaton sang 4,000 pesos nga cash prize kag ang first prize winner naton makabaton sang 5,000 pesos nga cash prize. Kon makadaog kada sa promo sang Bombo Radio, makahambal kapayahan sining tigkiriwi ang bulan sang Agosto. 5 minutos antes ang alas 7 sa Guide Sector Report ni Bombo Paulina Piliora. Driver sang sasakyan nga nakabunggo sa isa ka minor de edad sa diri sa syudad sang Iloilo nagsurrender na sa aton sining mga kapulisan. Sekta sa report, Bombo Paulina, go ahead. Bombo Donnie, nagsungka na sa kapulisan ang suspect na nakabunggo sa 5 ka tuig nga bata dira sa may barangay Magsaysay, La Paz, Iloilo City. Kilala ang driver sa motorsiklo nga si alias Rafi, 35 anyos ang edad, kag residente sa barangay Rizal, Oton, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Corporal June Oliver Diaz, traffic investigator, nagatabok ini sa Barangay Road ining mag-amay sang nabungguan sang isa ka motorsiklo kag ini nakaagom sa pila sa ulo ang bata. Kagadugang pa sining suspect nga wala ini sang tuyo nga magpalagyo kag kinulbaan lamang ini kay basi balikan ini sang mga pumuluyo kag sang pamilya abe sang bata sa samtangan sa area dira sa may Magsaysay.
kag nagngayo ini siya sang bulig sa kagawad sang nabitasan nga si kagawad Joven Ramos kag takna alas 11 sang gabi nga nagsungka ini sila o kon siya sa La Paz Police Station. Sa subong estable na ang kondisyon sang biktima kag ginahulat na lang sang kapulisan ang update na hunungod na kahintangan sang bata. Sa karon wala man sang plano ang pamilya sang biktima nga magpasaka sang kaso batok sa suspect kag sabto na lamang sini ang gasto sang ospital. Yari bala ipabati naton sa aton mga kabombo ang interview kay Police Corporal June Oliver Diaz, traffic investigator. Nagatabok si ang bata nasa gidan sa sang gamotor nga Honda sa may Magsaysay Road sa Magsaysay Lapas. Wala madiparahan ang bata ang gatabok sa iya. Pero try ni magbalik garin na kulbaan siya muna sa nga nagdito sa magdiretso sa nabitasan niya kagawad dito sa nagpangaybulig para mag-surrender sa La Paz Police Station. Okay, Bombo Pao? Nabatian si Police Corporal June Oliver Diaz. Sige. Ini si Bombo Pauline Dilipilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Pauline Piliora. Bantayan dugang karon nga mga balita sa Bombohan ay big time kag magasunod naman diri ang mga dalagko nga mga balita sa Bombo Network News. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo. This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, unang araw yan sa buwan ng Agosto, taong 2024. Sa ating mga headlines, liquefied petroleum gas price, ipinatupad ang pagtaas at yan ang sumalubong sa pagpasok ng buwan ng Agosto. Kampo naman ni dating Congressman Arnulfo Teves Jr. patuloy na inaapila sa Timor-Leste ang extradition request laban sa kanya. Samantala, disaster resilience kabilang daw sa pangunahin at ginoong prioridad ng Marcos administration na mapondohan para naman sa 2025 budget. Investigasyon naman ng Senado sa nangyaring malawakang pagbaha noong nakaraang linggo. Dulot yan ng Bagyong Karina at itong umiiral na habagat bubusisiin ngayong araw. Panibagong set ng mga kaso ay susunod daw na isasampa ni dating Senador Trillanes. Issue ng biniling frigate, isa sa subject ng magiging kaso. Sa ating balita sa ibayong dagat, ang United States naglabas ng travel advisory sa Lebanon. Russian President Vladimir Putin naman dinoble ang bayad sa mga nais na pumasok sa pagkasundalo para labanan ang bansang Ukraine. At sa ating Olympics update, ang ating pambato na si Carlos Yulo pinaghahandaan ang dalawang finals matapos na mabigo sa Artistic All-Around Finals. Ang Pinoy boxer naman na si Carlo Paalam pasok na sa quarterfinals. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Nagsimula ng mga kabombo na magpatupad ng taas presyo sa kanilang mga produkto ang mga kumpanya ng liquefied petroleum gas ngayong buwan ng Agosto. Kanina nga alas 6 ng umaga nang ipatupad ng malalaking kumpanya ang nasa 27 sentimos sa kada kilogram na pagtaas. Katumbas yan ng 2 pesos and 97 centavos sa regular na 11 kilogram cylinder tank.
habang ang ilan pang kumpanya meron namang umaabot ng 30 sentimos ang naging pagtaas sa kada kilograms ng kanilang liquefied petroleum gas o katumbas naman ito ng 3 pesos and 30 centavos kada 11 kilogram cylinder tank. Ang nasabing pagtaas mga kabombo ay base na rin sa paglobo ng presyo sa international market. Ito na ang magkasunod na buwan na nagpatupad ang liquefied petroleum gas ng taas presyo ng kanilang mga produkto sa ating bansa. Sa iba pang mga may init na balita sa oras na ito, muling naghain ng petisyon ang kampo ni dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. sa gobyerno ng Timor-Leste na humihiling na baliktarin ang naunang desisyon nito na pabalikin ang dating mambabatas dito sa Pilipinas. Ayon sa kampo ni Teves, inihain nila ito noong Biyernes pa ng nakalipas na linggo. Sa ngayon ay umaasa pa rin sila na papaboran ng Timor-Leste itong kanilang panibagong petisyong inihain. Kung maalala nga, pinaboran ng korte sa Timor-Leste ang kahilingan ng gobyerno ng Pilipinas, partikular ng Justice Department, na iuwi ng bansa ang dating mambabatas. Si Teves ang itinuturong utak umano sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Digamo at siyam na iba pang sibilyan na nadamay sa madugong pamamaril. Sa kabila nito ay patuloy na itinatanggi ng mambabatas ang pagkakasangkot nito sa pagpaslang kay Digamo. Wala namang komento pa ang Department of Justice hinggil yan sa panibagong petisyon na inihain ng kampo nitong si Teves diyan sa East Timor. Una nang sinabi ng ahensya na maaaring ang sa huling linggo nga sana ng Hulyo ay may uwi na ng bansa si Teves para harapin ang patong-patong na kasong pagpatay na inihain laban sa kanya. Umaasa naman ang pamilya ng napaslang na si Digamo na magkakaroon na ng hustisya ang pagkamatay ng naturang gobernador. Sa karagdagan pang balita, nanawagan si National Bureau of Investigation Director Jaime Jimmy Bautio Santiago kay Bamban Tarlac Mayor Alice Go o Go Huaping na sumuko na sa mga otoridad. Sinabi nga ni Santiago na marapat na magpakita na ito para mapatunayan na malinis ang kanyang pagkatao. Walaan niya na kaso na kinakaharap pa ang naturang alkalde o suspendidong alkalde at sila man ay tutulungan na magtungo doon sa Senado. Magugunitang inatasan ng Senado ang mga otoridad na tukuyin ang kinaroroonan ng alkalde matapos na hindi ito magpakita doon sa mga pagdinig ng mataas na kapulungan kaugnay sa usapinang iligal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators. Ayon nga kay Santiago, kinakailangan na tumalima itong si suspended Mayor Go sa mga ipinag-uutos sa kanya. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Nakikinig si Mayor Alice, no? Wala namang problema na hindi na solved. Pwede siyang makipag-usap sa, sumuko siya sa Senate, matay siya ng hearing. Lahat yan maayos eh. Kung may maganda siyang paliwanag, di ba? Hindi naman porket na, remember, wala pang charges against her. What we have is Senate warrant because of her non-attendance. Contempt. Wala pa siyang charges. So, kung ako si Mayor Alice, makipag-ugnayan ka na sa Senate nang matapos na itong usapin na ito. Bahagyan ng mga pahayag ni National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Samantala, kabilang ang disaster resilience sa masusing pinag-iisipang mabigyan ng prioridad sa National Expenditure Program 2025. Pahayag ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa harap yan ng aniyay buong ingat na ginagawang pagbalangka sa pambansang budget para yan sa susunod na taon. Bukod sa pagtiyak na magiging matatag sa anumang kalamidad ang bansa, ay kahanay nito na magbibigay priority ang mas mainam na infrastruktura at maging etuhong pagtataguyod sa good governance. Ilan din sa magiging focus ng budget sa 2025 ayon sa punong ehekutibo ay may mga kinalaman sa healthcare, education at income opportunities. At bukod dito nga mga kabombo ay malaking pondo din
ang inilaan sa paglikha ng quality jobs at pagpapalakas ng agrikultura at maging itong mga industry at mga serbisyo. Sa karagdagan pang balita, nagsimula ng Maritime Cooperative Activity. Yan ay sa pagitan ng Armed Forces of the Philippines at United States. Yan ay sinimulan kahapon, ika-31 ng Hulyo ng taong kasalukuyan sa bahagi ng West Philippine Sea. Ayon nga kay Armed Forces Public Affairs Office Chief Colonel Cerces Trinidad, ginanap ang aktibidad sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, partikular na sa karagatang bahagi ng Palawan. Kalahok sa nasabing aktibidad ang USS Mobile at ang BRP Ramon Alcaraz ng Philippine Navy. Sinabi ni Trinidad, nakasama sa ehersisyo ang isang serye ng kaganapan ay dinisenyo upang mapahusay pa ang komunikasyon at koordinasyon sa pagpapatakbo at yan ay sa pagitan ng dalawang hukbong dagat. Ang mga kaganapang ito mga kabombo ay binubuo ng ehersisyo kagaya ng communications check exercise, division tactics, officer of the watch maneuver exercise at photographic exercise, pati na ang cross-deck exercise. Pangunahing layunin ng aktibidad na ito ay palakasin ang interoperability at cooperative capabilities ng Philippine Navy at United States Navy. Yan ay sa pamamagitan ng pagsasagawa ng mga pagsasanay na kahalintulad nito. Layunin ng dalawang hukbong dagat na pahusayin pa ang kanilang kahandaan at kakayahan na mag-operate ng magkakasama, pagtitiyak pa ng maritime security at katatagan para dito sa rehiyon. Binigyang din naman ni Armed Forces Chief of Staff General Romeo Bronner Jr. ang kahalagahan ng cooperative activities sa pagpapanatili ng regional peace and security. At sinabi pa ni General Bronner na malaking bagay para naman sa Philippine Navy ang nasabing joint exercise na layuning mapalakas pa ang kapabilidad ng hukbong dagat ng ating bansa. Iginigit pa ng opisyal na ang partnership sa pagitan ng Philippine Navy at United States ay patuloy na pagiging pilar regional stability. Patunay din ang mga hakbang para sa lalo pang pagpapalakas at yan ay para sa defense ties ng dalawang bansa at ang kaparehong pangako na panatilihin ang freedom of navigation at kilalanin ang rules-based order dito sa Indo-Pacific region. Sa pagkakataong ito, dakuan natin ang mga balitang tinutukan ng ating mga kasamahan. Ito hong investigasyon ng Senado dito sa nangyaring malawakang pagbaha noong nakalipas na linggo na dulot nga nitong nagdaang bagyong Karina at itong umiral na habagat bubusisiin na ngayong araw. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez. Nakatakda ngayong araw, Agosto 1, ang investigasyon ng Senado kaugnay sa malawakang pagbaha na nangyari sa Metro Manila noong Hulyo 24 dahil sa habagat at bagyong Karina. Partikular na bubusisiin ng mga senador sa pagdinig ng Senate Committee on Public Works na pinamumunuan ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. ang Flood Control Master Plan at ang nakabinbin na flood control projects ng pamahalaan. Sa pulong balitaan, aminado si Senador Joel Villanueva na hindi niya na alam kung may mangyayari pa sa may kakasampagdinig gayong walang committee report ang ginawang hearing sa mga bahanong nakaraang taon. Gayunpaman, sinabi ni Villanueva na kailangan pa rin magkasa ng pagsisiyasat ang Senado para mabusisi ang plano ng gobyerno para matugunan ang mga malawakang pagbaha. Bukod dito, kinwestiyon din ni Villanueva ang sinasabing 5,500 na flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Tanong nito kung nasaan na raw ba ito at kung gumagana ang mga proyekto. Nanawagan naman ang senador na seryosohin ang mga flood control projects. Anya, kung hindi ito mapaninindigan, ay marapat na tanggalin na lang ang bilyon-bilyong pisong pondo para rito. Kaya ko naman sabihin sa mga kasamahan ko sa Senado na parang walang silbi yung Senate. Kasi ang tagal-tagal na. Taon-taon na lang. Last year, binanggit ko to eh. Last year, binanggit ko, kasama kayo, nandun kayo sa committee hearing na wala nang naniniwala sa Senado. Wala na ring naniniwala sa gobyerno na may gagawin pa para i-address itong problema na ito. Because every year na lang, it's getting worse. I experienced funding itong feasibility study.
And it took them 2 years to do it. After doing it, hindi rin pala i-implement. And then sasabihan ka, kulang kasi. Sino ba gumawa ng feasibility study? Sila din. And then right now, this year, we have 23.6 billion feasibility studies again in DPWH. Una nang nagkasa ng aerial inspection si Senator Ramon Bong Revilla Jr. sa mga lugar na nalubog sa baha matapos hagupitin ng bagyong Karina at habagat ang bansa. Ilang senador na rin ang nagsabing dapat ay magkaroon na ng master plan para sa flood control projects at dapat ay coordinated ang mga proyekto laban sa baha. Ipinatawag na ng mga senador ang mga opisyal ng Department of Public Works and Highways, Metro Manila Development Authority at Department of Environment and Natural Resources para pagpaliwanagin ukol sa pagbaha sa Metro Manila at mga karatig na lugar matapos dumaan ang bagyong Karina at habagat noong Hulyo 24. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala mga kabombo, matapos ang paghahain ng mga kaso nitong nakalipas na araw, target naman ni dating Senator Antonio Trillanes IV na maghain pa ng mga susunod na kaso laban sa iba pang mga opisyal ng dating Duterte administration. Sa pagkakataong ito mga kabombo, ang issue naman daw na kanyang uungkatin ay ang 6.6 na bilyon pisong halaga ng frigate deal na ang paksa ng reklamo na kanyang isusulong. Isa sa sinasabing posibleng makaladkad ang pangalan ay ang kasalukuyang senador na si Christopher Bongo dahil naman sa link ng kanyang pamilya, bagay na una na nitong pinabulaanan. Una nang naghain kahapon ng mga kaso itong si Trillanes laban kina Congressman Paulo Pulong Duterte at maging sa asawa ni Vice President Sara Duterte na si Attorney Manasseh Carpio. Pero para kay Congressman Pulong, itinuturing pa nga niya na tsansa ito para linisin ang kanilang pangalan sa korte at maging sa publiko dahil naman sa issue ng drug smuggling na wala raw katotohanan at mga aligasyon lamang na paulit-ulit na ipinupukol ng dating senador. Sa dagdag pang balita, muling iginiit ng Magnificent Seven Transport Group ang kanilang buong suporta sa pagpapatupad ng Public Utility Vehicle Modernization na bahagi ng mga programa ng gobyerno. Sinabi nga ng grupo ng naturang adhikain ay malaki ang may tutulong sa kanilang grupo, partikular na sa mga driver, operators at maging sa iba pang manggagawa sa sektor ng transportasyon dito sa ating bansa. Sa ngayon kasi ay patuloy na niyayakap ng marami ang nasabing programa dahil sa biyaya nito na hatid para sa nakakarami. Ginawa ng grupo ang naturang pahayag kasunod na rin ng paanukala ng ilang senador na suspindihin muna ang pagpapatupad ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Git nga ng mga mambabatas, kinakailangan muna na pag-aralang mabuti kung ano ang magiging epekto nito sa mga operators, drivers at maging sa mga mananakay, lalo na sa napakamahal na modernized jeepney. Samantala, muli namang binanggit ng Magnificent Seven ang mabuting dala ng programa para sa mga drivers kabilang na ang pagiging regular na mga empleyado o nagtatrabaho, yung incentive pay para naman sa Social Security at pag-ibig at ganoon din sa health insurance na maaaring ma-enjoy nila, bagay na hindi nagagamit o napapakinabangan noong sila ay nasa kanya-kanyang pagpapatakbo ng mga sasakyan. Maaari rin umano silang makapag-avail ng calamity loans at pag-ibig loans sa tuwing may mga kalamidad kagaya ng nakalipas na mga pagbaha. Paliwanag naman ng Department of Transportation, mas magiging maayos ang sistema at ligtas ang transportasyon sa Pilipinas. Yan ay sa oras na maipatupad ang full implementation ng modernization program. Makakapaghatid rin ito ng moderno at komportabling experience para naman sa mga mananakay. Bombo International News. Naglabas ng travel advisory ang United States State Department sa kanilang mga mamamayan na huwag munang bumiyahe sa may Lebanon. Kasunod dyan sa pagtaas ng tensyon na nagaganap sa pagitan niya ng Israel at Lebanon-based na Hezbollah Group. Nakataas na sa level 4 ang travel advisory
na nangangahulugan ng do not travel. Magunitang nagkaroon nga ng palitan ng pagkatake itong bansang Israel at Lebanon kung saan maraming sibilyan na rin ang nasawi. Samantala, patuloy naman na inoobserbahan ng Estados Unidos ang mga kaganapan dyan ho sa may bahagi ng Middle East. Sinabi ni White House Advisor John Kirby na hindi sila tumitigil kasama ang ilang mga bansa na isulong ang peace deal agreement nito. Nanindigan ito na mananatili ang Estados Unidos na tutulungan ng Israel sa anumang pag-atake laban sa kanila. Magugunitang tumaas ang tensyon sa Israel at Hamas militant matapos ang pagkasawinga ng political chief nito na si Ismail Haniyeh. Kaugnayan, narito ang bahagi ng naging pahayag ni White House Advisor John Kirby. It's not like the complications with every passing day get easier. And that includes today. Our job since the beginning of this conflict, in addition to making sure Israel has what it needs to defend itself, in addition to making sure the people of Gaza aren't suffering more than they already are, is to manage risk in the region. One of the things the President's been very focused on is trying to prevent escalation here. That work is complicated and difficult every day, and that includes today. It was always complicated. It remains complicated, and reports coming out of the region, as we've seen again over the last 24 to 48 hours, certainly don't make it less complicated. Has there been Mga kabombot ka Sir Nation, bahagi yan ng naging pahayag ni White House Advisor John Kirby. At sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, dinoble ni Russian President Vladimir Putin ang bayad sa mga nais mag-volunteer para lumaban yan sa bansang Ukraine. Lahat ng mga Russians na pumirma ng kontrata sa Army at agad na makatatanggap yan ang aabot sa $4,651 kutumbis yan ng mahigit 225,800 pesos sa panibagong batas ay makatatanggap ang mga bagong sundalo ng nasa $37,791 o katumbas ng mahigit 2 million pesos. Maging ang mga sahod ng mga army official ay kanilang dinagdagan para lalo manong ganahan ng mga ito na makipaglaban. Magugunitang patuloy ang panghikayat nga ng Russian government sa kanilang mamamayan para pumasok sa pagiging sundalo. Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journalistic Ipupo. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! Ito na mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang ating latest medal tally na inilabas ng Organizing Committee dyan sa Paris Olympics. Mga kabombo, para sa listahan ng mga nangungunang bansa na nakakamit ng marami ng medalya. Ito mga kabombo, sa rank 1, itong China, meron kasi sila na 9 na gold medals. 7 ang kanilang silver medals at 3 naman ang kanilang bronze medals. Ang kabuuan na kanilang nakolektang medalya ay 11. Yung France na nasa rank 2 ay 8 ang gintong medalya, 10 ang kanilang silver medals, 8 ang kanilang bronze medals at ang kabuuan ng kanilang mga medalyang nakolekta ay nasa 26 na. Yung pangatlo ay Japan at meron na silang 8 gold medals, meron 3 silver medals, meron pang 4 na bronze medals at ang kabuuan ng kanilang mga medalya ay nasa 15. At yung pang-4, rank 4 mga kabombo, yung Australia, meron silang 7 na gold medals, 6 ang kanilang silver medals at 3 naman ang kanilang bronze medals.
Kung susumahin ang kabuuan ng kanilang nakolektang medalya ay ito mga kabombo ay nasa 16. Ang panglima o rank 5 ay Great Britain na merong 6 na gold medals at 6 din ang kanilang silver medals. Meron naman silang 5 na mga bronze medals at ang total number of medals na kanilang hawak ngayon ay 17. Ang pang-6 o rank number 6 ay ang South Korea. Meron po silang 6 na gold medals at 3 ang kanilang silver medals at 3 rin ang kanilang bronze medals with a total number of 12 medals sa ngayon. Ang United States ay nasa rank 7. Meron po silang 5 gold medals, 13 ang kanilang silver medals at 12 naman ang kanilang bronze medals. Ang total number ng kanilang mga medalyang nakolekta ay 30. At yung rank number 8, ang Italia. Meron po silang 3 gold medals ngayon, 6 na silver medals at 4 naman ang kanilang bronze medals. Total number of medals ay 13. Habang sinusundan yan ng Canada sa rank 9 na merong 2 gold medals, 2 silver medals at 3 naman ang kanilang bronze medals with a total number of medals na 7. Ang pang-10 ngayon ay ang Germany na meron ng 2 gold medals, 2 ang kanilang silver medals at 2 rin ang kanilang bronze medals with a total number of 6. Ang Pilipinas ay patuloy na nakaantabay mga kabombo sa mga laban ng mga atletang Pinoy, lalo't pumapasok na sa quarterfinals ang ilan sa mga players natin, lalo na sa boxing, kagaya ni Carlo Paalam at iba pang mga laban, itong si Carlos Yulo at iba pa nating mga players. So, yung mga update mga kabombo, tutukan lamang po yan sa ating official website, ang www.bomboradio.com para sa mga karagdagang update at ganun din sa ating mga social media accounts ng Bombo Radio Philippines. Samantala, nagtapos sa pang-12 itong si Carlos Yulo sa Men's Artistic All-Around Finals ng Paris Olympics. Nagtala ito ng kabuuang 83.032 points, kung saan ay nanguna ito sa dito mga kabombo ay nanguna itong si Oka Shinoki ng Japan, habang nasa pangalawang pwesto naman si Zhang Boheng ng China at pangatlong pwesto ang mula pa rin sa China na si Xiao Roteng. Nagtala mga kabombo ng error itong kababayan natin na si Carlos Yulo sa parallel bars, pero ito ay agad naman na nakabawi. Nakatakda siyang sumabak sa floor exercise finals sa Atres ng Agosto at yung vault finals sa Agosto 4 naman, at yan ang ating antabayanan mga kabombo, mga Kastar Nation. Sa dagdag pang update dyan sa Paris Olympics, pasok na sa quarterfinals si Pinoy boxer Carlo Paalam. Yan ay matapos na talunin itong si Jude Garahe ng Ireland sa score o sa round of 16 sa men's 57 kilograms sa nagpapatuloy pa rin na 2024 Paris Olympics. Sakaling magtagumpay itong ating kababayan sa quarterfinals round, ay pasok na ito sa medal round, kung saan ay tiyak na ang panalo nito ng bronze medal. Pero pwede pa yung maging ginto kung mamamayagpag sa kanyang level ng mga susunod pang laban. Mari rin siyang makausad sa gold medal mga kabombo na round kung malalampasan ang nakamit nitong silver medal noong Tokyo Olympics, depende sa kanyang performance. Labis na nagpasalamat naman si Paalam sa mga suporta sa kanya para na rin sa nasabing tagumpay. Balik naman tayo sa mga balitang naganap dito sa loob ng ating bansa. Umaasa si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na wala na sanang mabago pa dito sa panukalang budget para yan sa susunod na taon. Panawagan ito ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Kongreso kasunod ng ginawang presentasyon at itong pagbibigay sa kanya ng Budget Department ng kopya ng National Expenditure Program para yan sa fiscal year 2025. Ayon sa punong ehekutibo, kung maaari ay maipatupad sana ang 2025 National Expenditure Program base sa unang naisumiteng dokumento ng Department of Budget and Management itong nakalipas na Lunes sa Kamara de Representantes.
Ayon sa Pangulo, ito ay alang-alang na rin sa mabuting implementasyon ng mga programa at proyekto ng pamahalaan para yan sa susunod na taon. Nasa 6.35 trillion pesos ang nakapaloob sa proposed budget para yan sa susunod na taon na 10.1% mataas kaysa sa budget ngayong taon na nasa 5.76 mahigit trillion pesos lamang. Sa karagdagan pang update, hinamo naman ang governance watchdog na Pinoy Aksyon yung mga environmentalist at ang mismong Philippine Coast Guard dahil sa nagtuturoan, nagsisisihan kaugnay doon sa issue ng oil spill sa bahagi ng Bataan at mga karatig na probinsya. Dapat daw mag-focus sa recovery efforts sa nangyaring oil spill sa naturang probinsya. Umabot na sa mga karatig na bayan ayon nga kay Pinoy Aksyon Chairperson Bensi Illorin na tanging ang shotgun ship ang may-ari ng MT Terranova ang may sole accountability sa nangyaring aksidente at hindi ang mga nasa hanay mismo ng gobyerno na siya namang nagtatrabaho para gampanan ang kanilang tungkulin. Kiniwestiyon din ni Illorin ang Philippine Coast Guard sa pagpayag ng mag-operate yung 2 tanker na makapaglayag sa kabila ng kasagsagan ng Super Typhoon Karina at habagat noong nakaraang 15 ng Hulyo. Isang lansya mga kabombo ang sumadsad rin sa baybayin ng Romblon at 2 naman doon nga sa parte ng Bataan. Pinunapa ng naturang leader ng grupo ang biglang pagsasalita ng mga environmentalist at yan ay sa madaling konklusyon na hindi naman daw naaayon sa batas sa tunay na pangyayari. Hinimok tuloy ng grupo ang Philippine Coast Guard na imbestigahan ang 3 insidente bago gumawa ng konklusyon at hindi dapat magpadalos-dalos. Para rapat umanong maglunsad ng maritime authorities natin ng kanilang solusyon upang agad na mabigyan ng babala ang mga sasakyang pandagat. Dapat din niya na patawan ng mas mabigat na parusa ang mga lalabag doon sa mga babala ng mga otoridad dito sa Pilipinas. Noong nakarang linggo nga, 2 fuel tanker at isa rito ay ang MTKR Jason Bradley ang lumubog doon sa Maribeles, Bataan, 1 linggo bago sumadsad ang isang ferry sa bayan naman ng Romblon. Sinabi ng Philippine Coast Guard ng MV Maria Elena ng Montenegro Shipping ay sumadsad malapit doon sa baybayin ng barangay Nasunugan dyan sa bayan ng Banton at listed umano dahil naman sa imbalance of cargo at karagdagang tubig doon sa ilalim, yung tinatawag na balas ng naturang sasakyang pandagat, hindi raw balanse. Kaya naman nagkaroon ng pagtagilid. Samantala, ikinatuwa ng pamunuan ng Department of Education itong patuloy na pagdami ng bilang ng mga mag-aaral sa buong bansa na nakapag-enroll na sa school year 2024-2025. Batay sa kasalukuyang datos ng ahensya, pumalo na nga sa mahigit 22.4 milyon ang mga nag-enroll na mag-aaral ngayong pasukan mula yan sa dating 21.5 milyon na kahapon. Ayon sa ahensya, ang datos na ito ay kinabibilangan niya ng mga nag-enroll sa elementarya, junior high school, senior high school at maging dito sa mga mag-aaral para naman yan sa Alternative Learning System o ALS. Ang nasabing bilang ay katumbas naman ng 80% na nagpatala ngayong naturang school year. Ito ay malayo naman sa target ng Department of Education na 27.7 million na enrollees ngayong pasukan. Pinakamarami pa rin na nag-enroll sa may bahagi ng Region 4A, sinusundan nito ng Region 3 at maging ng National Capital Region. Samantala, umaasang ahensya na tataas pa nga ang bilang ng mga nagpapatala ngayong pasukan sa mga susunod na araw mula yan sa pagkaantala nga dahil yan sa hagupit ng Bagyong Karina. Nagsisimula na ngayong araw mga kabombo ang Rice for All program ng Department of Agriculture o yung pagbebenta po ito ng murang bigas. Sinabi nga ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa ng well-milled na klase ng bigas ay ibebenta dyan sa Rice for All program sa halagang 45 pesos ang kada kilogram o mas mura ng
hindi hamak kumpara doon sa 51 pesos hanggang 55 pesos na bentahan ng mga imported na bigas. Magsisimula ang pagbebenta nito dyan sa 4 na mga kadiwa sites na matatagpuan sa Bureau of Plant Industry sa lungsod ng Maynila, sa Potrero, Malabon at ganun din doon sa Llano Road sa lungsod naman ng Caloocan at FTI sa area ng Taguig City. Mabibili sa nasabing mga kadiwa stores ang 29 pesos ang kada kilogram ng bigas. Magugunitang iminungkahi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang State of the Nation address na maging permanente na ang mga kadiwa stores at ito ay dapat na palawakin pa ng husto kumpara sa kasalukuyang bilang na umiiral sa ating bansa. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa. The rice for all will be available to 4 kadiwa sites. Sa ngayon, meron na tayong 17. Nagdagdag ulit tayo ng 2. So itong 4 na sites na to ay sa FTI, sa Caloocan, Potrero, Malabon at saka sa Bureau of Plant Industry. Ito yung 4 na sites. Meron na tayong 17 sites ngayon ng P29. Ito yung sa Baik, sa NIA, sa BPI, FTI sa Taguig, yung PhilFIDA natin sa Las Piñas, yung Parang Cover Gym sa Marikina, Llano sa Caloocan, Valenzuela City, PFCC in Malabon, Nabotas Institute sa Nabotas City, Fortune and BFCT sa Marikina, San Jose del Monte sa Bulacan, Bacoor sa Cavite, San Pedro City Hall sa Laguna, ganon din ang Santa Rosa City Hall at ngayon meron pang isa uli, Antipolo City. So may 2 nadagdag yung Santa Rosa at saka ang Antipolo City. Bahagi yan ang mga pahayag ni Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa. Samantala, agad na naagapan ang sunog sa bahagyan ng Immaculate Conception Cathedral na matatagpuan sa Malinaw, Pasig City. Ayon sa Diocese of Pasig, nitong 2:00 ng madaling araw ng Agosto 1, nang makita nilang nasusunog ang bahagi ng simbahan sa lugar kung saan nagsisindi ng kandila itong mga tao. Mabilis na naapula ito sa tulong yan ng rumesponde mula sa tauhan ng Bureau of Fire Protection ng Pasig. Nagsimula umano ang naturang sunog sa devotional candle sa labas lamang ng Adoration Chapel. Walang gaanong matinding pinsala ang naturang sunog na kandamang naapula ng wala pang 1 oras. Kung naman tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga karagdagang report mula sa ating mga kasamahan. Ilang mga transport group ay maagang nagpasalamat sa mga senador dahil daw sa pagsusulong ng suspension muna ng Public Utility Vehicle Modernization Program. May balita dyan si Bombo Jubino Galang. Ikinalugod ng ilang mga transport group ang desisyon ng maraming senador na dapat suspindihin na ang PUV Modernization Program. Sinabi ni pagkakaisa ng mga samahan ng Chuper at Operator Nationwide o Piston President Modi Floranda na nagbunga na ang kanilang matagal na ipinaglalaban na dapat na hindi tanggalin sa kalsada ang mga traditional jeepneys. Inikaya din ito ang mga pumasok na sa modernization na umalis dahil masasayang lamang ang kanilang mga paghihirap. Ito po ay panimulang tagumpay pa lamang ng ating determinasyon at sama-samang pagkilos ng mga driver at mga operator at ng mamamayan. Kailangan pa rin po nating itulak ang administrasyon ni Bongbong Marcos na tuldukan na ang programang ito. Tuldukan na ang bugos at huwad na programa ng modernization program. Kaya ang kailangan pa rin na po natin mga kapatid, mga kasama, ay kailangan natin palakasin yung ating mismong hanay. Kailangan nating manindigan. Kailangan po natin magtayo ng malalapad na mga alyansa at mga samahan ng mga commuters para tuloy-tuloy na matuldukan ang bugos at huwad na programa ng PUBMP. Kaya tayo ay natutuwa at ginuguhit natin na pagpapakita ito na sa pamamahagi, sa bahagi ng mga sama-samang pagkilos ay may nakakamit po tayong tagumpay. Kailangan natin tindigan
ang paninindigan ng mga senador, kailangan nating tindigan ang pagtutulak sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Sa panig naman ng Manibela, sinabi ni Mar Valbuena, ang pangulo ng grupo, na magsasagawa sila ngayong araw ng pagpupulong ukol sa nasabing usapin. Labis itong nagpapasalamat sa mga mambabatas na sumuporta sa kanilang ipinaglalaban. Hindi pa niya tapos ang kanilang paglalaban dahil may ilang mga nakapasok sa modernization ang humihingi ng tulong sa kanila. Mahaba pa ito. 6,000 na modernized na unit pa lamang out of 300,000 na jeepney nationwide. May mga UB Express pa na kailangan nating ipaglaban, itaguyod. Pagmamahal sa pamilya, makikita ka ng iyong anak, makikita ka ng iyong kamag-anak, kapamilya, kaibigan, na isang araw, ipinaglaban mo yung tama, ipinaglaban mo ang ating kultura, ipinaglaban mo ang hanap buhay, ipinagtanggol mo ang kabuhayan ng bawat Pilipino. Ako si Bombo Juvino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Buong mundo nakatutok sa Paris 2024 Olympics. Huwag magpahuli sa pambihirang paligsahan. Banggaan ang lakas, bilis at talino ng pinakamagaling na atleta sa buong mundo. Ihahatid yan live and direct mula sa Bombo Reporters sa Paris, France. Nagbabalita mula sa Paris, France. Journaliste di Bubu. Nag-uulat. Makakakuha na naman kaya ang Pilipinas ng gold medal. Ang Bombo Radio Philippines maghahatid sa inyo ng isa pang makasaysayang sandali. The Paris 2024 Olympics, July 26 to August 11. Go for gold, Pilipinas! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa pagtutok dito sa mga kaganapan sa Paris Olympics 2024. Alam nyo ba na itong Filipino Olympian na si Joanny Delgaco ay umaani pa rin ng mga papuri kahit nagtapos yung kanyang Olympic journey? Bakit kaya? Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Dagupan. Nagtapos si Joanny Delgaco sa ikalimas ng semifinals sa 2024 Paris Olympics Women's Singles Sculls na ginanap sa Vires Sur Marne Nautical Stadium. Ang kauna-unahang Filipina Olympic rower ay nagtala ng 8 minuto, 0.8 seconds upang makapasok sa Final D kung saan nakataya ang mga pwesto mula 19 hanggang 24 na pwesto sa event. Sa panayam ng Bombo Radio Dagupan, sinabi ni Delgaco na bigo man siya na makapasok sa quarterfinal ay wala siyang pinagsisihan sa kanyang naabot. Masaya siya na nakita ang mga malalakas na rower at marami siyang natutunan na maaaring maibahagi sa mga ka-teammates. Ang makapasok sa Olympics ay hinahangad niya ng lahat ng atleta. Tatangkain ng Filipino rower na tapusin ang kanyang race sa darating na Agosto 2. Ngayon po, nakita ko po yung mga rower po talaga na malalakas na nagtatap na po talaga sa world and mga Olympic champion na po talaga. So ngayon po marami po akong natutunan and yun po masishare ko po ito sa mga teammates ko and sa mga bagong gustong mag-try. Sa August po yung pinakalas na race ko po. Samantala, ayon naman kay Edgardo Macabitas Oli, ang coach ng Philippine Rowing Team, nakita niya kung gaano ang pagsisikap ni Delgaco ngunit talagang malakas ang mga kalaban niya sa rowing. Kaugnay nito ay labis naman siyang natuwa dahil ipinakita ni Delgaco kanyang best upang makausad at nakapasok naman siya sa ikalima. Dagdag pa niya na mula sa training ay determinado na umano siyang manalo. World Rowing Championships, World Rowing level sila. So sa atin naman, nakikita ko naman yung improvement ng bata. Nakita ko naman na nagtawa niya yung pace niya. At from the start, medyo behind siya. Pero nung sa third quarter of the race ay talagang dinagdagan niya yung effort niya. Nakapasok sa number 5. So, susunod po nito ay ang tatapusin na niya ang kanyang race sa August 2.
Para sa Bombo Network News mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo JB Zarcilian nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Ito namang si Police Brigadier General Nicolas Torre III, hindi na pinatulan itong mga bantang pananampal ni Mayor Baste Duterte. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan ng Bombo Radio Davao. Hindi na pinatulan ni Police Brigadier General Nicolas Torre III ang pagbabanta at pagbatikos ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte laban sa kanya kaugnay ng pagpapatupad ng 3-minute response time at pagtatalaga ng paiba-ibang opisyal ng Davao City Police Office. Ayon kay Torre, hindi na dapat pagtuunan ng pansin ang mga sinabi ng alkalde. Matatandaan na sinabi ni Mayor Baste sa isang panayam na nagmamagaling si Torre sa lungsod matapos gumawa ng konklusyon na maraming krimen sa Davao City kahit pa man baguhan pa lamang siya sa posisyon at walang sapat na basihan sa kanyang sinasabi. Dahil sa galit ng alkalde ay hindi na niya napigilang ihayag na gusto niyang sampalin si Torre kung may pagkakataon mang magkaharap ang mga ito. Ayon kay Mayor Baste, walang pagbagong nagawa sa lungsod ang ipinangako nitong 3-minute response time, lalo na sabi ng alkalde, conflict is always there. Matatandaan na maraming katanungan si Mayor Baste tungkol sa mga hakbang ni Torre sa lungsod, lalo na sa nangyaring 3 beses na pagpapalit ng DCPO Director noong nakaraang buwan. Do you want to expect after 3 months, mahuman na ulit na ano, alin so, mga pinutuhan na yung tao At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Nico Montesilio. Para sa the number 1 at most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Samantala, ilang transport groups kontra sa sinusulong ng mga senador na pagsuspindi doon sa jeepney o Public Utility Vehicle Modernization Program. May banta pa sila na magsasagawa ng transport strike at iba pang pagkilos. Alamin natin yan sa nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Legazpi. Nagbanta ang ilang mga transport groups sa Pilipinas na maglulunsad ng transport strike sakaling ituloy ng Senado ang sinusulong nito na pagsuspindi sa Public Utility Vehicle Modernization Program. Ito ay matapos na pumirma na ang nasa 22 mga senador sa isang resolusyon na naglalayong himukin si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na isuspindi ang programa. Sa panayam ng Bombo Radio Legazpi kay Obet Martin, ang Pangulo ng grupong Pasang Mazda, matapos ang ilang taon na pagsusulong ng gobyerno sa Public Utility Vehicle Modernization Program, ay sinusuporta na ito ngayon ng halos lahat ng mga drivers at operators ng jeepney sa bansa na nakasunod na sa consolidation program at iba pang mga requirements. Dahil dito, hindi umano maganda kung sususpindihin na naman ng gobyerno ang nasimulan na nitong programa, lalo't ilan sa mga asosasyon ay nakabili at namamasada na gamit ang modernized jeep. Plano ngayon ng Pasang Mazda na magsagawa ng pag-uusap kasama ang iba pang mga transport groups sa darating na Biyernes upang alamin ang magiging hakbang sa isinusulong ng Senado. Panawagan naman ni Martin sa gobyerno na huwag pabago-bago sa desisyon upang hindi naman maapektuhan ang kabuhayan ng mga sumusunod na drivers at operators. Sa mga senador po natin, hindi naman po sumasakay ng mga bibyan. Magaganda po ang mga sasakyan yan. Pero kami po sa anin ng transportasyon, gusto namin mabigyan ng maayos ang magandang sasakyang pampubliko ang ating mga madarangay. Ang bagay na naging payag ni Obet Martin, ang Pangulo ng Pasang Mazda. Yan ang ulat para sa Bombo Network News. Bombo Romeo Bilardo Jr. para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang si Senator Pie Cayetano ibinunyag na patuloy ang investigasyon hinggil yan sa pagkalat ng mga peking government documents at gagawa ng rekomendasyon kung kailangang may masisante dahil sa aksyon o dito ho sa hindi pagkilos. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Star FM Cebu. Magsasagawa ng panibagong pagdinig ang Senado sa darating na Lunes, Agosto 5, may kaugnayan sa pagkalat ng mga peking government documents. Ito ang ibinunyag ni Senator Pia Cayetano, chairperson ng Senate Blue Ribbon Committee, kasabay ng pagdalo nito kahapon sa uling araw ng National Cacao Congress 2024 sa lungsod ng Cebu. Sinabi pa ni Senator Cayetano na nakakatakot ang mga lumalabas na ulat sa mga nakalipas na buwan na talagang may mga kumakalat na peking birth certificate at passports, kaya naman patuloy anya ang kanilang isagawang malalimang investigasyon. Anya may mga lugar pa umano na parang mga hotspots kaya nais nilang malaman
kung ano na ang nangyari doon at kung sino-sino ang mga responsable. Nilinaw naman ito na hindi law enforcement agency ang Senado. Partikular na tinukoy ng Senadora ang Senate Blue Ribbon na maaring mag-imbestiga in aid of legislation upang makita kung ano nga ba ang mga problema. Dagdag pa na titingnan nito hindi lang ang mga pagkukulang kundi maging ang kabiguang kumilos at paggawa ng katiwalian ng mga government agencies. Kaya naman, gagawa sila ng rekomendasyon kung kailangang may masisante o mabigyan ng parusa sa kanilang mga aksyon o ng hindi pagkilos. Gusto natin talagang ma-identify na ano nangyari doon. Sino ang mga responsible. Now, to be clear, the Senate is not a enforcement agency. The Senate, the Blue Ribbon in particular, can investigate in aid of legislation para makita namin na ano ba yung mga problema. And then, in particular, the Blue Ribbon looks into yung mga pagkukulang at not just pagkukulang, pero yung failure to act and yung paggawa talaga ng katiwalian. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Iyong Iloilo International Airport na isa sa mga kinikwestiyon dati ng chairperson ng Senate Committee on Public Services dahil naman sa mahinang maintenance ay makakatanggap daw ng nasa 645 million pesos na pondo para dun sa repair sa ilalim yan ng pambansang pondo sa susunod na taon. Alamin natin ang update mula sa Bombo Radio Iloilo. Umabot sa 645 million pesos ang inilaan ng Department of Budget and Management para sa rehabilitasyon at pagpapaganda pa ng mga pasilidad sa Iloilo International Airport sa bayan ng Cabanatuan nitong lalawigan. Base ito sa nakasaad sa Proposed National Expenditure Program para sa 2025 na isinumite na ng ahensya sa Kongreso nitong Lunes. Inaasahan naman na malaki ang maitulong nito sa navigational facilities ng paliparan. Lalo pa noong Abril, mismo ang chair ng Senate Committee on Public Services na si Senator Grace Poe ang nanawagan sa management ng naturang airport dahil parang pugon daw ang init sa loob dahil sa sirang air conditioning systems na sumabay pa sa labis na init ng panahon. Inilarawan din dati ng senador na literal umano ang warm welcome sa mga pasahero at kunestyon pa kung paano ginamit ang 190 million pesos na inilaan dito sa ilalim ng 2024 budget. Sa panayam naman ng Bombo Radio kay Iloilo City Mayor Jerry Tranyas, sinabi nitong dapat na madaliin ng Department of Transportation o DOTR ang expansion at rehabilitation efforts para makater ang pagdagsa ng mga pasahero. Kasunod rin ito ng inanunsyo ng isang airline carrier na i-relaunch nito ang direct flights mula Iloilo to Hong Kong and Singapore. Una rin sinabi ng Civil Aviation Authority of the Philippines, Area 6, na may plano ito sa facility upgrade sa airport kung saan ay pondo ay magmumula pa sa 2024 Aviation Transport Infrastructure Program. I'm also pushing for the privatization of the airport since if we are going to have more air traffic for the Iloilo International Airport, then the airport must be prepared. We need to have a bigger passenger terminal, the escalators, the aircon, the elevators must be improved so that there is convenience for all the passengers coming from the different parts of the country and from Hong Kong and Singapore. Para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Namang si Philippine National Police Chief Marbil personal na nagbigay ng medalya ng kadakilaan sa Mandawi Police na binaril patay. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radio Cebu. Personal na binisita ng hepe ng Philippine National Police na si Police General Romel Francisco Marbel ang lamay ni Mandawi Police Sergeant Orvin Setlim Felicio sa Via Cosalim Street, Cogon Ramos, Cebu City kahapon Hulyo 31, 2024. Kasama ng hepe na bubisita sina Police Brigadier General Anthony Abren, ang Regional Director ng PRO7 at iba pang kapulisan sa lungsod. Ang opisyal ay sinalubong ng mga kaanak ng namatay at tinanggap ang medalya ng kadakilaan bilang pagpupugay sa marangal na serbisyo sa
kabila ng kanyang kamatayan. Matatandaan na si Police Sergeant Felicio ay nabaril noong Hulyo 27 sa isang minor de edad na hinahabol ng ilang nag-iikot na tauhan ng BPSO at tumulong ito na humabol gamit ang kanyang motorsiklo. Nang maabutan ni Felicio ang suspect, kinausap ito at tinanong kung ano ang ginagawa niya sa kalye at pinauwi na sa kanila. Ngunit nang iparada na ang kanyang motorsiklo ay nakarinig ng putok ng baril ang mga tanod ng barangay at nang rumisponde sa lugar ay nakita nila ang biktima nakahandusay na sa gilid ng kalsada. Nagtamo ng 2 tama ng bala sa magkaibang bahagi ng katawan ng biktima. Sinubukan ng City Disaster Risk Reduction Management Office na dalhin sa ospital si Felicio ngunit wala na itong buhay. Paano siya, papunta siya ng Manila to pick up sana his wife niya. Tapos along the way may nakita siya na mga tanod na kasi ito nag-violate ito ng curfew itong minor 16-year-old niya. Tapos nadaanan ng pulis natin, nagpakilala siyang pulis, tapos sinabihan na umuwi na sana siya. About to park sana siya ng kanyang motorsiklo. Ito namang suspect, minor suspect natin, binaril niya bigla itong pulis. So 2 tama, then dead on the spot. Ating napakinggan si Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, ang tagapagsalita ng Mandawi City Police Office. Mula rito sa lungsod Luwigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Update naman tayo mga kabombo doon sa pag-uwi sa labi ng Pinoy na nasawi doon sa aksidente sa Saudi Arabia. Inaayos na ng mga kasamahan at yung 2 pang kasamahan po nito na nasugatan ay nagpapagaling. Alamin natin ang update ng Bombo Radio Baguio. Inaayos pa hanggang sa ngayon ang pagpapauwi sa bangkay ng overseas Filipino worker na namatay sa aksidente sa Riyadh Road, Uraira, Eastern Province, Saudi Arabia na kinasugat din ng 2 nitong kasamahang Pinoy noong Hulyo 23 sa kasalukuyang taon. Sa panayam ng Bombo Radio Baguio kay Raywell Soriano mula Aritaw, Nueva Vizcaya na isa sa mga sugatang Pinoy sa nasabing insidente, sinabi nito na ang namatay sa nasabing aksidente ay ang mismong kaibigan at katrabaho nito na si Marvin de los Santos Sanchez mula Bagong Silang, San Jose Occidental, Mindoro. Dagdag nito na ang kasamang nitong sugatan ay si Arsenio Cadorna mula Quirino, Isabela. Ayon sa kanya, binabagtas nila ang Al-Haza Road gamit ang isang pick-up truck na minamaneho ng kasamahan nilang Sudanese nang bigla umanong mawalan ng kontrol ang driver sa manibela at bumaliktad dito ng tinatayang 6 hanggang 8 beses. Dito umano tumilapon palabas ng sasakyan si Sanchez na sanhi ng kanyang kamatayan. Nangyari umano ang insidente pasado alas 12 ng hating gabi pero narescue lang ang mga ito pasado alas 2 ng madaling araw. Naitakbo umano ang mga ito sa Prince Sultan bin Abdulaziz Hospital sa Uraira, Eastern Province pero hindi na nailigtas pa si Sanchez. Si Soriano naman at si Cadorna ay nagtamo ng pasa at sugat sa iba't ibang bahagi ng kanilang katawan kaya kahit na nakalabas din sila agad sa hospital ay iniinda pa rin nila hanggang sa ngayon ang mga natamo nilang injuries. Hinala ni Soriano na nangyari ang aksidente dahil sa pagsasalpon ng kanilang driver habang ito ay nagmamaneho maliban lamang sa overspending at overloading ang ito dahil 6 silang nagsisiksikan sa loob ng pick-up kasama dito ang isa pang Indian at Bangladesh national. Ito, nagpapagaling po ako dito sa aming tinutuluyan dito sa May Uraira. Grabe po ang nangyari sa amin. Hindi ko akalain na ako'y mabubuhay pa. Hindi namin akalain na mabubuhay pa kami dahil sa ilang beses po itong bumaliktad dahil na-out control po yung manibela ng driver. Dahil gabi na po yun. Samantala, napag-alaman din kay Soriano na dobleng dagok ngayon ang nararamdaman ng pamilya ng namatay na si Sanchez dahil kalilibing lang ng kanyang namatay na ina noong Hulyo 22 sa kasalukuyang taon at namatay din ang 2 nitong kapatid dahil sa motor accident noong nakarang taon. Naulila ni Sanchez ang kanyang asawa at 2 nitong dalagitang anak. Mula dito sa syudad ng Baguio para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mira Pakpakan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Ito namang gobernador ng Isabela iginiit na nararapat lamang na maisabatas na itong panukalang paggamit ng medical cannabis sa bansa. Mga umaayaw dito, binatikos. Alamin natin ang buong detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Kawayan. Inihayag ng gobernador ng lalawigan ng Isabela na dapat lamang na maisabatas na ang paggamit sa medical marijuana dahil sa may tutulong nito sa mga may sakit. Matatandang inaprubahan sa huli at ikatlong pagbasa ng Kamara nitong ika-30 ng Agosto ang House Bill No. 10439 o ang Access to Medical Cannabis Act kung saan umabot sa 177 ang yes votes. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Governor Rodito Albano ng lalawigan ng Isabela, sinabi niya na nararapat lamang na maipasa na ang nasabing panukala dahil sa maraming mga pasyente ang nakangailangan nito. Anyang pag-access naman sa medical cannabis ay para sa mga kwalipikadong pasyente lamang, paunahin na sa mga sanggol at hindi hinihit-hit na parang sigarilyo. Muling nilinaw ni Governor Albano na hindi ito katulad ng mga illegal na marijuana ang nauhuli sa mga operasyon ng pulisya dahil sa ang pagtatanim nito ay nasa kontrol ng pamalaan, mga doktor at eksperto. Ilan sa mga sakit na kayang gamutin ng finished product na medical cannabis ay ang cancer, glaucoma, multiple sclerosis, epilepsy at iba pang may tuturing na debilitating medical conditions. Ipinagbabawal pa rin naman sa nasabing panukala ang importasyon, pagtatanim, manufacturing at distribusyon ng medical cannabis maging ang finished product nito. Kapag ito ay naisabatas na, itatatag naman ang Medical Cannabis Office o MCO bilang regulatory body para sa paggamit ng medical cannabis. Nakalagay sa panukalang batas na yung medical. So kung wala kang sakit, hindi ka pwedeng tumira yan, hindi pwedeng basta ka hindi yung sinisigarilyo yan. Yung marijuana na yan. Wala akong nag-smoking dyan. Okay? Hindi pinapayagan ng batas na manigarilyo ko. At tigas ng ulo ng mga kumukontra dyan. Akala nila pwede na sigarilyo. Hindi pwede sigarilyo yan. Saka pang mga bata yan, yung mga epileptic, ng mga infants, ganyan. Paano mo pasisigarilyo yung infant? Kung di ka ba sira ulo? Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Sa mga nag-aabang po sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies na itala mga kabombo sa pagsasara ng trading nitong nakalipas na araw, ang katumbas ng isang US dollar ay 58 pesos and 36 centavos. Yung Hong Kong dollar meron naman itong kapalit na 7 pesos and 50 centavos. At ang Saudi o ang Singaporean dollar ay umaabot naman ang katumbas sa 43 pesos and 68 centavos. Ang Saudi Arabian Rial ay umaabot ng 15 pesos and 63 centavos. Habang ang euro ay may katumbas na 63 pesos and 42 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay mga kabombo, mga ka-Star Nation sa pamamagitan ng ating Bombo Mobile application o Bombo Mobile app. Pwede rin sa ating YouTube channel at sa TikTok ng Bombo Radio Philippines. Nariyan din ang Facebook Live. Sa mga Facebook Live programs ng Bombo Radio Philippines, matututukan yung inyong dialekto mismo na ibig na masubaybayan. Kagaya halimbawa dyan sa Visayas, yung mga Ilonggo speaking. Ayan, para po sa inyo mga taga dyan sa Bombo Radio Iloilo, nariyan din ang Bombo Radio Bacolod, Bombo Radio Rojas. Doon naman sa mga Cebuano speaking, nariyan naman po ang Bombo Radio Cebu. Sa mga Akyanon, Bombo Radio Kalibo. At sa mga Waray, Bombo Radio Tacloban. Mga kabambot ka Star Nation, sa pagkakataong ito, narito na ang ating Orasyo Pirata for Deliverance from Calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity.
we turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Welcome sa Bombo Hanay Big Time upod sa inyo anchorman Bombo Donny Digala. Adlaw kinagaron sa Huwebes, petsa 1 na sa bulan sang Agosto tuig 2024. Kagkaron sa aton sining amang headlines sa balita nasyonal, anay Senator Antonio Trillanes ginkasuhan ang magbayaw nga sanday Congressman Pulong Duterte kag banani Vice President Sara Duterte nga si Attorney Man Scarpio bangod sa ginapahayag paghatag sang proteksyon sa drug operation diri sa Pilipinas nga ang drug lord amo ni kuno si Charlie Tan nga partner ni Michael Yang. Daw kay Ronick nga ang Duterte administration ang mapintas sa illegal drug activities kag sa mga drug addicts pero nagagwa ya karon nga sila mismo ang naga-engage man sa sindikato sa illegal sining nga droga. Sa dugang pagid nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad, Department of Information and Communications Technology nagapreparar nga i-audit kuno ang ining SIM card registry database kasunod man sa nagapadayon gyapon nga pag-proliferate sang mga text scams bisan pa nga napatuman na ang subscriber identity module kon SIM card registration law. Sa iban pagin nga mga balita sa balita lokal kita, National Bureau of Investigation diri sa Western Visayas ginkumpirmar nga may mga namonitor sila nga mga Chinese nationals nga overstaying kuno diri sa aton sining syudad kaga ang iban sini sa ila ang nagalapas pa o kung nag-violate pa sa anti-dummy law. Ang anti-dummy law amo ni siya ang layi nga nagadumili kung tani sa pilaya ka mga negosyante nga nagagamit sa iban nga mga tawo kay dra ginapapangalan ang ila sini nga mga negosyo kay ti ginalikawan nila nga ipangalan sa ila kay bangod may mga kompromiso ini sila. Di amo kuno ning ginagamit kanon sang pilaya ka mga overstaying kag illegal aliens nga mga Chinese nationals nga nagagamit kuno sang mga pangalan sang mga Pinoy pero mga Chinese ang tagiya. Sa dugang pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad, Iloilo City Councilor Romel Doron nagpatag sa iya sining pagtawag sa kay Councilor Sedfrey Cabaluna nga naga-inagi. Siling ni Kagawa Doron, ekspresyon ko lang tuya ang inagi. Sa iban pa nga mga balita diri sa aton nga pagpangalagad, grupo nga No to POJ Face Out Coalition ginpakamalaot ang ining pamahog sa Magnificent 7 Transport Group ining mga nagapabor sa Transport Modernization Program kay mawilga kuno ini sila bangod sa ginimo sa aton sining Senado nga nagpasar sang resolusyon nga ginapasuspend ang Public Utility Vehicle Modernization Program o kon PUVMP. Abi tagani why na ni sila nagapati sa wilga ang ining mga pro-transport modernization kaysa nagligad to nga ang nagawangal diri ang mga unconsolidated nga mga jeepneys nga nagawilga ginasuyaan na gani nila nga nagawilga-wilga pa kuno kay why naman sila sang may mo tapos subong sila man niya ang mawilga.
sa dugang pa nga mga balita diri sa aton sini nga pagpangalagad. Update naton karon sa nagapadayon man sini nga 2024 Paris Olympics. Duwa pa ka mga boksidor sa Pungsod Pilipinas nga Sanday Carlo Paalam kag Nesty Peticio nagabanse na sa masunod sining round. Si Carlo Paalam ni sa quarterfinals na, meaning kung magadaog ining si Carlo Paalam sa quarterfinals, mahampang na siya sa semifinals. Once makatungtong na siya sa semifinals, sigurado na may bit-bito na pauli nga medalya ang Pilipinas. Kay kung makahampang kani sa semifinal sa boxing, sa aton sini nga mga kabombo, assured ka na sina sang bronze medal. Pero ti laing gidya kung makadiretso sa finals kag makakuha sang bulawan sini nga medalya. Si Filipino gymnasta Carlos Yulo way gidgin palad sa una niya sini nga event sa gymnastics, pero way gyapon nagakadulaan sini sang paglaom kay may-ari pa ni siya nabilin nga mga events man sa gymnastics. 6 minutos na nakaligad sa takna nga alas 8 sa aga diri sa aton sining pagpangalagad. Sang damlag lang ang grupo nga ginbansagan Magnificent 7 ang nagpamahog nga kun madayon kono ang Senado sa pagpasar sang resolusyon nga ila sining ipa-suspend ang implementation sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Mapatigayon ini sila sang malapnagon nga hublag protesta, mawelga kag mapatigayon kuno sang transport strike or mauntat biyahe ang ining mga miyembro nga mga operators and drivers sining ginbansagan Magnificent 7, no? Ining Magnificent 7 or grupo sang 7 ka mga dalagko sini nga mga transport groups diri sa Pungsod Pilipinas. Amo ni sila ang Pasang Mazda, upod nila sinadra karon ang Alliance of Transport Operators and Drivers Association of the Philippines kun ALTODAP, ang grupo nga Piston, grupo sining Alliance of Concerned Transport Organization o ACTO, Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o FEDJODAP, ang Stop and Go Coalition, kag Liga ng Transportation at mga Operators ng Pilipinas o LTOP. Ti napasar karon sang Senado ang resolusyon, no? Kay sining Magnificent 7, kung mapasar sang Senado ang resolusyon, mawilga kami, matransport strike kami, mahublag protesta kami. Tiari na karon na pasar na sang Senado ang resolusyon, kag unanimous ang pagpasar sini, meaning tanan nga mga senador karon yang nagapungko sa aton sining nga Senado nagapilirma sa sining nasambitan nga resolusyon nga nagaduso nga i-suspend ang Public Utility Vehicle Modernization Program bangod sa mga nakita nga kadamo nga mga irregularidad diri nga hindi marapalan sang Department of Transportation nga masolusyonan, kag imbis nga ang pasalig nila sadto sa mga operators, sa mga mangin magadala sa ila sang kayuhan ang pasakop sa transport modernization, ang pagsulod sa mandatory franchise consolidation, baliskad yang nagkakatabo subong, no? Tuga payagani sang dako nga perwisyo sa madamo sini nga mga operators nga miyembro sa mga transport cooperatives ang ining modernisasyon nga ini. Sa aton karon nga linya man kaupon naton diri sa aton sini nga pagpangalagad ang pinuno, no, sa convener sang No to POJ Phase Out Coalition, si Mr. Elmer Foro. Sir Elmer, good morning. Welcome sa Bombo Radio. Upod mo si Bombo Doni. Mayong aga sa imo Bombo Doni, no? Kag sa tanan nga tagpalamati isang imo programa sa Bombo Radio Iloilo, Bombo na Big Time. Sa bugos nga kalibutan, mayong aga gid sa tanan nga nagapamati subong kag nagatanaw sa Facebook Live sa sining waragwagan kag programa.
Yes, Sir Elmer, una-una anong inyo sining nangin reaksyon karon sa inyo sining grupo matapos nga pagwa na sa Senado ang ila sining resolusyon nga nagadoso sa suspension sa Public Utility Vehicle Modernization Program kag ining nangin reaksyon man sa iban man nga katapo dra sang transport sektor nga naga-kontra sini kag nagapamahog nga mapatigayon man sang transport strike bangod sa nangintikang sang Senado, Sir Elmer? Isa ini ka matamis nga kadalagan, no? Hindi lamang sa No to POV Phase Out Coalition, Western Visayas, no? Nga isa sang mga nag-represent gid sa Senado Bombodoni, no? Sang pagbato, no? Sang pagpamatok sang POVMP bangod sang makalalit sini nga gintuga sa aton mga driver operators kag sa bugos nga commuters nato, no? Kung sa bugos nga pumuloy mismo gani isa gid ini ka matamis, no? Nga kadalagan ang unanimous decision sang resolution sang Senado nga i-suspended ang ining POVMP, no? Kag tagon ko Bombodoni, no? Ang suspension sa POVMP hindi lamang nagabenepisyo sa mga unconsolidated naton kundi sa tanan, no? Actually nagapalabot na sang pagpasalamat sa aton ang mga membro mismo sang kooperatiba, no? Nga napilitan kung ginbraso gid lamang, ginpahog gid lamang para magsulod sa sining consolidation bangod sa pamahog nga hindi sila makabiyahe kung hindi sila magpa-consolidate, no? Bombodoni, no? So buot silingon ang pag-suspended sang POVMP nga nangin resolution sang tanan nga katapos ang Senado nga present ang nga session nila, isa ka dako nga kadalagaan para sa tanan, no? Kag ang reaksyon namon diri sa ginahiwat nga pronouncement, no? Sang press con sang Magnificent 7, pero atagon ko na Bombodoni, no? Piston hindi kabahin sang Magnificent 7, no? Okay. Kabahin piston sang No to POV Phase Out Coalition kag actually siya sa sang nanguna kag namuno sa nationwide nga pagpamatok sa POVMP Bombodoni, no? Ang ini nga atagon ko, no, nga ang ini nga reaksyon nila kag ang pagpamahog nila sang welga actually wala ini nagdala, no, sa sentimento sang ila katapuan mismo, no, sang mga kooperatiba nga ini kundi sentimento lamang ini o kung opinion lamang ini sang pipila ka lideres ang sining mga kooperatiba Bombodoni. Medyo tama ka, no? Medyo kalamutan nga diri gani sa aton sa Iloilo kung madumduman nato nagtukod pa ni sila sa No to Transport Strike Coalition, no? Sa panahon nga nagabato kita sa sining POVMP Bombodoni, no? Kapreska pa sa aton sa sining kada himo naton sa mga paghulag naga-press con sila, no? Ang ining No to Transport Strike Coalition kag ini ginapangunahan mismo sa mga sining mga lideres sa mga kooperatiba nga na gusto gid madayon ang POVMP, no? Ang aton reaksyon diri Bombodoni nga actually hindi ini siya lehitimo nga tikang kag hindi ini siya democratic expression, no? Sa mga operator kag sa mga driver kay sa matod lang siling naton gani para sa tanan, no? Ang ining POVMP kundi pamahog gid lamang ini, no? Sang pipila ka lideres sang mga kooperatiba, no? Ining Magnificent 7 nga wala na gani, no? Sang suporta sang ila katapuan, no? O galing lang kay nahadlok lang ning ila mga katapuan nga pagwa sang ila sentimento bangod sang pagpamahog nila nga kung magkontra ka sa ila sa kooperatiba mangin ground ini kung mangin basis ini isang termination kung pagpahalin sa imo kag hindi ka na pag-ialaw nga makabiyahe Bombodoni, no? Gani siling naton ang ining welga nila nga ginaplano sa tudlang makapadugang, no, sang kaakig sang mga pumuloyo kag imbis nga suspension lang ang mangin panawagan na mas diri naton makita nga mas nagakadapat nga panawagan ang pagbasura mismo sang POVMP bangod nagapakita, no, ang ilang pagpamahog isa ini kapag braso abi, no, sa interes sang pumuloyo kag sa Senado naton mismo, no, nga namati sa aton pumuloyo, no? Kag ini nagapakita man na Bombodoni kung ano ka delikado, no, nga isa ka public service like transportation uyatan kag kontrolon sa pipila lamang ka tao Bombodoni, no, kay sa panahon gali nga hindi masunod, no, ang ila gusto simple lang nga mamahog sila kasubong sang welga
o kung pag-untat sa pag-operate kag mangin makaluluoy na ang bugos nga sumalakay naton bangod sila na lang ang nagakontrol sa transportasyon naton. Mas diri naton mapakita nga ang desisyon sa Senado para sa pag-suspend sa ning POBMP bangod sa madamo nga anomalya, isa na diri ang hindi pamati no sa tanan nga stakeholders kag wala pagtuman no sang ila pangako kag paghalit mismo sa mga operators naton pagi sa pagwasak sa aton panangabuhian. Ang ilang tika nga ini kag pagmamahog actually mas makahatag no sang dugang ebidensya no sa aton Senado nga dapat gid nga gilayon nga suspenderon ang ining POBMP kay hindi maayo nga monopolisado sa pipilalang ka leader sang kooperatiba ang bilog nga transport system naton, Bombo Donnie. Okay. So, hindi na galit ni sila sa Magnificent 7 kung mag-amo ni Sir Elmer kay ang piston gali daw hindi man niya sang sang align ang posisyon sang piston sa ila. Magnificent 6 na lang galit ni sila Yes, Bombo Donnie, actually madugay na no. Sang pag-upisa pa lang sa POBMP ang piston no. Nagagawa na iniya sa Magnificent 7 bangod sang tama ka anti-people kag anti-operator, anti-driver nga tindog sa sining mga grupo nga ini nga tawag sa ila nga Magnificent 7 o kung Magnificent 6 na lang sa subong Bombo Donnie bangod sang nanging consistent yung piston sa iya panindugan kag nanging kaupod sila naton dito sa Senado nga nag-away gid yan. Upod naton sa tupad ni Lilian Zambrano kumudumduman naton si Modi Floranda kag ang iya panindugan niya matagid yan no nga isa ka pagpamatok no hindi gani suspension lang ang panawagan kundi ang pagbasura gid mismo sa sining POBMP, LPTRP kag sang compulsory consolidation na Bombo Donnie. Oo, tikon magpamilit ini ang mga Magnificent 6 nga magpatigayon sa transport strike sa Elmer ang LTFRB sini ma-issue ni sang show cause order sa ila. Actually hindi lang dapat ni show cause order Bombo Donnie no kundi ang pagkuha gid sa ila sang ila prangkisa no kay bangod hindi naton ginahambal nga ang tanan nga nagawelga dapat kuhaan sa prangkisa pero ang kasubong sini nga mga grupo Bombo Donnie why hindi siya biga dala no hindi ini siya matawag naton nga democratic expression kay magabata democratic expression sa kinamatarong sang isa ka tawo ang ginapamahog nila sa subong dapat tani naga-reflect ini sang sentimento kung naistoryahan ini sang bugos nila nga katapuan Bombo Donnie but then sa pagpamangkot nato na actually madamo sa mga kooperatiba subong nga nalipay gani nga hindi madayon ang POBMP bangod sila mismo nahadlok nga magbakal sa mga modernized units nga made in China nga ni kay kaputuhan lang ang padulungan nila malubong lang sila sa kautangan Bombo Donnie no but silingon na ang ini nga mga kooperatiba nga nagaduso subong sa pagwelga actually mga pipila lang ini ka leaders nga may control no sang madamo nga unit sa mga modernized unit nga ini kagamo man ni ang nagabawal gani no kung particular diri sa syudad nagabawal sa pagsulod sa mga traditional jeepneys nga miyembro ni na mismo sa syudad sa Iloilo sila man ni ang nagaliso no sa mga ruta sang traditional jeepney sa mga ruta nga wala sing pasahero para lang tagaan ligwa o kung hawanan ang dalanon nga ginagyan sang ila mga modernized units no but sila man gani ang nagahalit mismo sa ila katapuan kag sa mga commuters naton Bombo Donnie amo ni nga mga tawo amo ni nga mga personalidad ang nagapanawagan sa huelga actually isa ini ka klaro nga pagpamahog no sa Senado naton no kag siling naton gani ang LTFRB kung hindi naton makitaan sang isa ka mabaskog nga tikang kakasan ini sila sang prangkisa kay ginagamit waslik poder abi ang tawag naton diri Bombo Donnie no hindi ini siya legitimate nga welga actually isa ini kapag baboy no sa kaublagan welga ang ginahimo nila subong gamito nila ang welga para lamang iduso kag pahugod ang sinuman nga hindi magsugot sa ila interes Bombo Donnie sang pipila lang kay interes ang sining mga lideres Bombo Donnie. Ti ang LTFRB dire hindi ni pwede nga mangin mag-apply sila sang double standard Sir Elmer nga kung ang inyo ya grupo gani ang maghambal nga mawelga, ma-transport strike mapintas ang LTFRB mag-warning sa inyo tapos kung ang ining lain niya nga grupo daw ay pagani ka timok-timok subong nga LTFRB kung anong ilang nga himuon kung transport strike ining grupo sang mga Magnificent 6 Sir Elmer?
Actually, Bumbodon, ni akong tanaw gani dapat imbestigaran ini sa Senado, no? Ang ining pagpamahog na ini sa Magnificent Six. Kay ako mismo gaduda nga sa likod sini, no, ang pipila ka mga opisyal sang LTFRB kag DOTR nga nagagat sa ila. Kay balan mo parehas sila tono, Bumbodon, sang DOTR kag LTFRB mo parehas ang tono nila nga dapat idayon gid ang ining POVMP sa pihak sang lapnagon nga pagpamatok sang pumuluyo naton, Bumbodon, no? Although nga pipila lang gid ining ara makita naton sa dalanon nga nagahiwat sa mga kung may welga, kung may karavan, pero sa tuod lang makita naton sa opinion, no, sa mga Facebook coverage, no, bisan sa mga opinion sa mga media coverage, ang lapnagon nga opinion sang publiko, Bumbodoni, nga nagapamatok gid sang POVMP kag actually diri sa aton sa Iloilo nga nagahangyo gani sa exemption. Sa tuod lang amo niyang pinakalimbawa kung ano kapalpak gid ang POVMP, Bumbodoni, no, ang Iloilo City mo nga eksperyensya naton, amo ning isa sa gidbit-bit naton dito sa may Senado, ang eksperyensya naton diri, just like ang nagakatabo subong, no, sa trapiko nato, no, nga nagakawad-an sang masakyan kag nagalabog ang pila sang aton mga pasahero despite the fact nga way pa ang full blast sang klase, no. Ang pagyamo, no, sa mga driver naton kag operator, especially sa mga first towns naton nga halos katatlo na lang sila ka beses makabiyahe sa isa ka semana, no, kag nagakapatay na ang ila palangabuyan di na sa eskwela sa ila kabataan. Kag ang halit sini mismo sa ekonomiya sa Western Visayas nga gulpi nga nagtaas ang inflation rate naton, kag ang ginatudlo diri nga rason sang PSA mismo nga ang transport cost, no, halin sa January to May lang kung sa diin na nagtupa, no, ang pagpatuman sa compulsory consolidation, gilayon nga nagtaas ang inflation rate. Kaging tudlo sa PSA nga ikaduha nga rason diri amo ang transport cost, no, but silingon ang gintugan, no, nga problema sining POVMP, Bumbodoni. So but silingon Bumbodoni, no, dapat imbestigaran, no, sang Senado mismo kag sang Kongreso ang ining mga opisyal sang LTFRB kag DOTR. Kay duda ako, no, may ara sini sa likod nila nga nagagatong, no, sang sining Magnificent Six kag nagapasalig sila kung rason kung nga maisog sila magdeklarar despite the fact nga may obligasyon sila kag may gauyat sila kag sa tudlang sila ang ga-control subong sang madamo nga imported minibus, Bumbodoni. Pero diri sa syudad sa Iloilo, sir, hindi ko magpati nga ang mga co-op diri maupod sa ila sining transport strike kay para sabi ni si Mr. Boyet Parcondi sang Western Visayas Transport Cooperative, sadto iti nagapati siya sa kausa sa mga wilga-wilga sa mga transport strike ni, but ever since nga nagsulod siya sa transport co-op, na-realize na yung waay man isang igo ning mga wilga, Sir Elmer? Actually, Bumbodoni, no, ang akon pagpati diri, no, kag akon ginapabot, no, sa mga kooperatiba diri, no, especially ang medyo may sense of wisdom pa maminsan, no. Actually kung maghihimo sila sa kasubungan tikang mas madalman sila, Bumbodoni, no, ano nila pagbayad na karon ang isa kadlaw nga operation nga kinahanglan magkita sang 5,000, no, sang madamo nila nga units, ang iban diri nagalabot sobra 200 na, no. Ang ila mo unit, paano nila ni karon na madugangan ang ila problema, Bumbodoni. Kag ako nagapati man nga ang Senado mismo sa mabaskog nila nga panindugan hindi man ni siguro magpasugot, no, nga basta-basta lang pahugon sa sini nga mga grupo mahimo gini sila ya, sigurado ako sa investigasyon nga makapalala pagin, no, sa problema sa mga nagbakal sa modernized units nga ni kag siling tagani, Bumbodoni, amo ning problema kung may monopolyo na, no, sa aton transportasyon, no. Halimbawa ko gani, Bumbodoni, siling ko ano na lang abi kung sila na lang mabilin sa dalanon kag maghahambal sila kinanglan namon dublihon ang aton minimum fare kag mamatok kami nga pumuluyo sa ila plano. Pauntat lang sila biyahe para mapilitan kami magpasugot sa gusto nila. Paano na kadelikado, Bumbodoni, kung pila lang kataong nagakontrol sa public service natin, Bumbodoni. Kung sa bagay, sir, no, ang mga minibus di subong sos ginhawa gani kalagas ang ila sining kulta kada adlaw, ginarisgo gani nga mag-overloaded ang ila sining mga minibus para kalagas lang sa kuta sa isa kadlaw mauntat biyahe pa sila.
Yes, bumbodoni, no? Kaya nakita ginamon itong gin-cover ninyo nga ba isa ito sa pasahero kag sa staff sa modern bus, no? Nga bisan gutok, ginapanasok lang magreklamo ang pasahero, kigan pa, no? Panaugon pa? Kagid yan, no? Bumbodoni, tama kagid, no? Actually, hindi gani sila kapasweldo na sila driver kay konduktor sa subok ma. Amo na ang mga hagid yang kapalpakan sini Bumbodoni. Dapat ako niya panawagan sa mga co-op gani. Mangin honest sila sa ila kaugalingon. No? Balanta losing sila, no? Galing ang problema abi hindi pa mag-alako mo. Hindi sila mag-ako, hindi sila magbaton. Nga palpakid yang ini nga programa Bumbodoni, no? Gani ang diri nga gina-advise nila mangin tampad sila, no? Sa aton nga pumuloyo nila, sa aton nga sumalakay nila para malubad kag matagaan sa husto nga solusyon ang ini nga problema Bumbodoni. Sige. With this, sa imo sining nga tiyempo sa Bombo Radio Iloilo, Mr. Elmer Foro. Sir, thank you gid kag good morning. Salamat man Bumbodoni kag siling nato no isa ini kadako kadalagan hindi lang sa driver, hindi lang sa operator, hindi lang sa amon nga nag-aaway batok sini kundi sa bugos nga pumuloyo kag sa tanan, no? sa aton man sa media, especially sa Bombo Radio, no? Dako gid ang amon pagpasalamat, no? Sa sige-sige nyo nga pag-cover sa kamaturan. So more power sa imo Bumbodoni kag mabuhay. Okay, si Mr. Elmer Foro ang convener sang No to POV Phase Out Coalition diri sa aton sining pagpangalagad. Nagaduda ya si Mr. Elmer Foro nga hindi lang ini hulag sang mga transport leaders sang sining dalagko nga mga transport groups diri sa pungsod Pilipinas ang ila sining plano nga mag-launchar sang malapnagon sining transport strike bangod sa pagpasuspend sang Senado sa modernization program. No? Hindi na nigali sila sa Magnificent 7 kay ti minus ang piston kay ang piston niya ang waya nagaupod sa ila sining polisiya. Ti minus piston, anom na lang sila. Magnificent 6 na lang sa aton sining mga kabumbo. No? Magnificent 6 na lang sila. Ti according sa kay Mr. Foro, ang kanta sang sining grupo sang dalagko nga mga transport cooperatives, mga nangin korporasyon na gani ini sila Pareho sa kantaman sang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag sang Department of Transportation. Nga isa lang ang tuno nga amo ang pagpilit sa Transport Modernization Program kag pagpamatok sa sining ginadoso sang Senado nga suspension sang sining programa. No? Ti posible ayhan sa aton sining mga kabumbong nga ang ara sa likod sang sining grupo sa mga transport cooperatives ang mga opisyales man sang DOTR kag sang LTFRB nga sila ang naga-instigate diri sa mga transport leaders nga maghulag nga pahulago ng ila sining nga mga grupo para nga pagkamalauton ang Senado, kontrahon ang Senado sa ila sining nga tikang sa pagpasuspend sang Public Utility Vehicle Modernization Program. Kay tikon sige-sigihon sa aton sining nga Senado ang ila ni nga mga series of inquiries kag maghimo paginabi sila sa ulihi sang tikang nga mas madalom nga kalkalon ang kung anong yara gidya sa likod sang pilit pagbraso nga implementasyon sang POVMP. Sigurado gid may ara sang mga malagadnan dra sa DOTR kag LTFRB. No? May mga patay gidra sa LTFRB kag DOTR nga magabalaliswa sa ila sining nga mga lulubngan sa aton sining nga mga kabumbo. Tiba sina-threaten karon nga Department of Transportation kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board kung hindi man ang ara subong nagapungko, no? Base ang mga ara dira sadto nga may ara gyapon sang impluwensya dira sa
mga nagapulungko subong sa LTFRB kag Department of Transportation kay palariho sila nga nagprobitso dra sa sini nga programa. So in order siguro nga ma-distract ang Senado and sa ila sini nga paglaom nga reverse ang Senado, mag-atras diri ang Senado sa ila karon nga pag-pin down sa sining Transport Modernization Program, amo ni nga mamahog sila nga ma-transport strike sila. No, tikon tanan nga daan ni sila mag-ulupod sa aton sining nga mga kabombo, makan mo nga 90% iya sang transport groups diri subong sa Pilipinas, no, 90% sang mga operators diri sa Pilipinas membro na yasang co-op mo. Mga 11 or 10% na lang ang way makapakonsolidate. Tida ko nga numero ini granting nga tanan ini sila magaupod sa kung ano ang hulag sa ngila sining transport leaders. No, enough nga ma-paralyze, no, mag 90% abi sang mga operators diri sa Pilipinas ma-strike, enough to paralyze sang transport system sang aton sini nga pungsod. No? Batsagon sang aton sini nga mga senador ina kon nagaupod gid man sa kausa sang sini mga transport leaders ang ila sini nga mga miyembro. No? Or ba si ang nagapati na lagya sini karon sa kausa mga leaders na lang kag ang ila yang mga miyembro kay bangod nakamarasmas na ang ila sini nga mga miyembro nga mga operators kay bangod naagyan na nila kung ano ka pinod sang pangabuhi sa kooperatiba. Basi kag amaning hambal gani sang Senado sa ila sini nga resolusyon ang numero, ang statistika sang mga unconsolidated nga mga jeepney operator subong basi madugangan pa ni bangod sa mga miyembro sa mga transport cooperatives nga mahimo nga mag-withdraw na or i-cancel ng ilaya sining membership sa transport cooperatives kay bangod nakita man nila nga failure para sa ila sini nga mga miyembro, no? Pero siyempre ti para ya sa ila sini nga mga lideres sa bugana yang pangabuhi dagaya, no? Bisan Agosto ya subong nga tigkiriwi sa ila sini nga mga miyembro all throughout the year tigkiriwi mo. Ano ba tong hambal sa mga miyembro sang mga co-op sa Miagaw ang under sa PODTC siling nila sa 3 namon katuig nga pagpasakop sa co-op, no? Sus kaluyan sang Dios nakahatagin man sa sila sa amon sang 7,500 pesos once lang galing no? Sa sulod sang 3 katuig nga nagpamiyembro sila sa kooperatiba ang nabato nila halin sa co-op 7,500 pesos gid lang, no? Pero ang mga lideres yan nila ti maayo yang ila sining paningkay-singkay sa aton sining mga kabumbo. Pero ti subong sila ang nagapangunadri, why man sila choice mo. Kay kung hindi magpangunadri ang mga lideres ang transport cooperative sino ang mahulag sini para sa ila mamato-mato ila sining mga membro. Oy nagani ilabot ang ila sini nga mga miyembro, makalas na gani ang ila sini nga mga miyembro, ang ila gani nga mga miyembro nagupod sa kausa sa mga nagapanawagan nga i-suspend ang Public Utility Vehicle Modernization Program. No? Ila na lang inakaroon nga mga lideres sa mga kooperatiba ang nagawangal kay basi gin sugo sila sang taga DOTR kag sang taga LTFRB nga wangal kamuda kay kun hindi kamuda magwangal malagadnan kita diri sa suspension sang PUVMP mahubsan ang tuburan tadi blusbot bulsa tadi and worse
basi mahublasan pa kami di. No? Basi makalkalan pang amon nga mga tulan di, ang amon nga mga sala di. No? So amo na nga amon ning ginahulag nila karon. No? Naga-appear nga may ara sang perfect partnership man ah. No? Perfect partnership sila sa hamungaya mo. Kahamungayaan, no? Perfect partners ang taga DOTR, LTFRB kag mga lideres sa mga transport cooperatives sa pag-loan sa bangko, sa pag bakal sang mga minibus salin sa mga foreign nga mga suppliers, no? Tulungaay sila sa kickback, tulungaay sila sa komisyon, no? Ang ilaning commitment for richer or for poorer, no? In sickness and in health. Kasado ini ang mga lideres ng transport co-ops kag sang mga opisyal sang LTFRB kag DOTR nga amo ang nagpilit sang PUVMP. No? Ila ini grupo, ila ini nga buko. Ila ini nga mafia organization sa aton sini nga mga kabumbo, so hindi pwede nga magtalikdanay sila di. No? Amo na nga sakdaganay gyapon sila. No? Sakdagon sang DOTR ang mga lideres sang co-op. Ti kundi sakdagon man sa mga lideres sang co-op ang taga DOTR. Amo ni nga kun ang magpamahog ya sadto sang transport strike, ang mga nagakontra sa modernisasyon, dasig magpamahog ang LTFRB, no? Upod ka mo na karon sa transport strike kay isyuan namon kamo sang show cause order, multahan namon kamo, pwede namon sini nga ma-suspend or ma-revoke ang inyo sini nga mga prangkisa kay bawal na ang ginahimo nyo, illegal ang ginahimo nyo kay public transport kamo, no? May franchise kamo halin sa gobyerno, obligasyon nyo nga magbiyahe, ti mauntat-untat kamo ya sa pagbiyahe. No? Pero subong nga ang gapamahog sang transport strike ining mga consolidated, ining mga co-op nga the same lang man ila nga franchise halin na sa gobyerno kag obligasyon man nila sa nga magbiyahe, no? Dawaya ga angal si LTFRB, waya ga pamahog si LTFRB nga multahan, isyuan sang show cause order, posible ma-revoke ang franchise ang mga operator ni nga nagapamahog ng mga transport strike kay nagpasar ang Senado sang resolusyon nga i-suspend ang PUVMP. Waay nagaek ang LTFRB kay nga konsabo, no? Accomplice, may double standard si LTFRB nga kung kontra sa ilang wilga pamatukan nila, pero kung pabor sa ilang wilga okay lang. Kung nagakontra sa ilang sini nga polisiya ang grupo nga naga-transport strike, illegal, pero kung pabor sa ilang sini nga polisiya ang nagapatigayon sa transport strike, legal, no? Ti hipokrito sini karon guwa sa taga LTFRB. Sa aton sini nga mga kabumbo, kung sakdago nila ining grupo nga nagapamahog nga magpatigayon sa transport strike, no? To borrow the words of wisdom of one philosopher diri sa Iloilo, no? Kulmon talang Bombo Chris ang words of wisdom sang isa naton ka kilalang philosopher diri sa syudad sa Iloilo, in the person of the great Councilor Romel Doron, ang ginahimo ni karon sang transport co-ops kag sang LTFRB inagi. Rantay 8 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga, pagbalik ta istorya inagi. Istoryahan ta ang pathag ni Kagawad Romel Doron nga ako nung naging tawag niya nga naga-inagi si Councilor Sedfrey Cabaluna. Balikan tara pagkatapos ang mga pahanumdom.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 28 to August 3, 2024. Ang August 2, amo ang first Friday of the month. Ini ang ika-12 nga promesa ni Jesus nga ginhambal pinagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I promise you, in the excessive mercy of my heart, nga ang akon all-powerful love ang igahatag sa tanan nga magabaton sang Holy Communion sa First Fridays. Sa siyam ka consecutive months, ang grasya sang final perseverance. They shall not die in my disgrace, nor without receiving the sacraments. Ang akon divine heart among ilamangin safe refuge in this last moment. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa August 2, magasugod alas 5:30 sa hapon. Ang Rock Station Band is very excited nga magbalik liwat sa stage to give you one exciting musical show sa concert at the plaza. Mangin inyo, umpisa alas 6 ang gabi sa August 3, Sabado. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Agosto 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, pangayoon naton sa Ginoo nga padayon niya kitang hatagan sa kaalam kung paano malampuwasan ang mga challenges sa ginapaabot nga weather abnormality nga amo ang La Nina. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Yari ang mga simple nga paagi agud makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kon magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Nagaproblema kagid bala kung paano makasupod sang kwarta bangod sa wala tuong nga galastuhan. Better management ang kinahanglan dira. Isa ka tip abang spending awareness. Magamit sang money management app o kung pwede man nga malista mo agud nga ma-track o kung masundan mo ang imo gasto sa nagkalain-lain nga kategorya. Diri mo mahibaluan kung pila ang imo gasto sa hindi manggid kinahanglanon kaangay sang pagkaon sagwa, entertainment kag bisan ang adlaw-adlaw mo nga pagpangape-kape sagwa nga tuman ka gasto. Kung maedukar mo na ang imo kaugalingon sa sini nga mga kinaan mo, sigurado nga makahimo ikaw sang plano kung paano ikaw maka-improve. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Ang pinakaunang department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877.
Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon JM Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday JC Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kung killing properties. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Hindi ako ne. Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. 8 ka milyon sa kada tuig ang ginaatake sang hacker. Likawan ang mangin isa sa biktima, mangin mahinalungon sa mga ginapanghatag nga impormasyon, protektahan ang kaugalingon, paggamit sang internet pasang karon. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Kung sa dalan, importante ang speed bumps, amo man ina sa imo galastuhan. Butang kasang slow down nga barriers para mahagan-hagan ang imo galastuhan. Lakip sa sini amo ang pagkakasin ng payment information alin sa shopping apps o kon mobile devices, paghimo sang barriers sa tunga sang shopping cart kag check out. Hindi ka man mag-subscribe sa promotional email sa context kung nabudlayan ikaw mangindi sa sale. Kung kakasun mo ang convenience sa spending, mas makasave ikaw sang imo pinangabudlayan nga kwarta kag sigurado nga malabot mo ang imo financial goals. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Iloilo ang pinakaunang nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869.
Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagon makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo. Oras Philippines Standard Time, 9 minutos antes ang las 9 saga pabalik dari sa Bombo Hanay Big Time. Sanbay sakay Bombo Jomar Villa, i-check naton ang report. Gin-confirm karon sang National Bureau of Investigation dari sa Western Visayas nga may ara sila sang na monitor nga mga Chinese nationals nga overstaying. Kag ang iban naga-violate pa kuno sa anti-dummy law. Nag-establish sila sa mga negosyo diri sa aton sining rehiyon, ang iban ti ari diri sa syudad sang Iloilo nga nagagamit lang sila sang iban sining nga tawo para nga marehistro ang ila sining negosyo kay ti bilang mga foreign nationals hindi sila pwede iya nga makapanag-iya sang ila sining kaugalingon nga mga negosyo diri kay ti para na niya sa mga Filipino citizens. Pwede nga part owner lang sila. Kay ti sa economic provision sa aton niya sining layi sa aton sining mga kabombo, ang isa ka foreign national pwede na makapatag-iya sang up to 40% sang negosyo ang majority ownership dapat ara iya sa Filipino. Pero diri iya sa kaso sang iban nga mga Chinese national, hindi nga partner or may partner sila nga Pinoy. Kundi sila gidya kuno, ginapagwa lang nila or ginagamit na nilang iban sining nga mga Pinoy para nga may pangalan ng ila sining nga mga negosyo, no? Nagamit sila in short sang dami. Sakta bala sa detalye si Bombo Jomar Villa sa report. Joms, go ahead. Pumudonin daw kasubong hindi na maisip sa tudlo ang mga violation sa pila ka mga foreign national, especially mga Chinese national, adri sa bay syudad sa Iloilo. Hindi matapos nga gin-confirm diri sa aton ni NBI Region 6 Director Attorney Jeremiah Sargado nga may mga na-monitor sila ng mga Chinese national diri sa syudad sa Iloilo ang nagabayular sang aton sining layi. Sunod sa tungdan, ang isa diri sa ilan sining mga na-monitor ining mga Chinese national nga nagabayulit karon sa anti-dummy law
may mga na-record man silang ang iban sini overstay na kung expired na blang ilan sini nga visa, kag may mga na-monitor man sila nga mga Chinese national nga mga employed pero why ini sila sa mga working permit na dress by Kungsod Pilipinas. Kag ang isa to sa na-mention naman ining mga nag-engage karon sa illegal nga mga negosyo like to sa nagligad to nga mendakpan nga baligya to sa sang sigarilyo tong pike. Sunod sa natungdan ang giplastarya diri ang sa monitor nila nga anti-damoy law violation sa sining mga foreign national, especially Chinese national ang kakatabo sinigali bubudoni do ginagamit nila ang pangalan sa Ilonggo manina basta Pilipino, tapos amo na ang ginabutang nila to sa permit hindi man pwede tatukod sa negosyo abel sa Chinese national. So ginahimo nila gapangita sila sang Pilipino nga mong igamiton nga pangalan sa business permit agod nga maprobahan kag baka negosyo adri sila sa may sulod sang Pilipinas. Suno sa natungdan base man sila siding monitoring at damo ni makarilit bisan kung magbakal ka lang siguro sa mga pila ka establishment diri sa syudad tikisa gani makita ning iba nga baligya da mga Chinese national pero ti ang sa ila sini nga permit Pilipino ang nakabutang sini nga pangalan no sa muna ang isa di sa gin plastar sang direktor. Dugang padrisang natungdan may mga Chinese national man nga iban sini nga nag-overstay na adri sa may Kungsod Pilipinas mo na verify nila ning mga pangalan kag isubmit ang ining mga information sa Bureau of Immigration bumudone kay iban sini do hindi lang overstay kundi do overstaying gid kay do sobra na kuno sak tuig ini sila ang nagatinad diri sa may syudad sang Iloilo. Sa natong dati dapat questionon kung nga naga-overstay sila kay basi ang iban sini mitambakta basi ko do naga-engagement sa illegal nga activity. So ginatag man sa natong dati overstaying nila Joms illegal nga daana mo. Amo gani ang sunod sa natong dan to nila no i-verify to nila mga pangalan sa sining mga individual kag kun mahimo pwede man gani i-join sila operation da kay may mga natabo na nalikat sa Metro Manila nga gin-operate man ng iban way gani sa may gipakita to gid nga passport to kag ang iban do expired na tong ilas ning visa pamudoni. So isa na no pila na sa mga gintang plastado ri karon sa National Bureau of Investigation. Kag sa data naman nga tiamo to nga do nagsalangisa gid man kay ang sa Pero 6 do ay kuno sila may na monitor protis NBI may ara na. So sa pag-intindi diri karon ni Attorney Sargado kiti upod man to sila nga nagstorya to sa iya sining opisina diri sa Region 6 si Colonel Kim Ligada ang ICPO director. Paglantaw ni Atty. Sargado basi ko dulain lang blang paghangop sang publiko kay ang kinsindin agin confirm niya kag sang ICPO nga wala sang operation diri sa may syudad pero in the rest na especially mga Chinese national may mga na-monitor sila nga mga Chinese national iban sila ti overstaying kag nag-violate sa anti-dummy law pamudoni. Ari lang confirmation kay Atty. Jeremiah Sargado sang mapakigangutan sa Bombo Radio. Pag-abot sa POGO operation, wala kita sa may na-monitor nga POGO operation or cybersex den diri sa Iloilo. Okay. And with that information, we are the same with our local with our police counterpart nga wala sing POGO operation diri. Ang aton na monitor diri among other violations ang aton nga mga layi amo ini ang anti-dummy law ang sa pagpameke sa mga produkto amo ni ang violation sa
intellectual property rights law. Isang ligat to. Pareho sa nagligad to nga pagpanadakpan sa aton nga mga tapos ang kapulisan nga peke nga mga sigarilyo. Okay. May ara mangita monitor nga may mga gina-employ ang may mga Chinese national nga employed nga wala sa working permit. Hagang iba na mo ang mga overstaying alien or overstaying ng mga foreign nationals. Ang sa Thailand law, anong mga senaryo, sir? Paano kakatabo na? Kay bangod may ara italay nga ang mga foreign national hindi pwede ka engage sa mga iban nga mga negosyo dire. So kung mag-engage sila sa business like for example ang retail store, nagagamit sila sa Pilipino. Pag pagwao nila nga ang Pilipino, amo ni ang tag-iya. When in fact sila gidya ang tag-iya. Okay. In violation sa aton nga anti-dummy law. Okay. So, nagagamit sila sa ibang nga pangalan, pero sa likod sila ang go-operate. Yeah, exacto. Ano nga na po, sir? Estimated lang ng monitor sa syudad? Hindi kita kahambal sa exact figure or estimated. Basta ang ato nga na monitor kung may ara nga mga Chinese nationals and other foreign nationals na nagagamit sang dami sa ilang negosyo. Paano nato na monitor nga mo naglang sini nga sir, nga activity dire? Ehemplo lang kung magkadto ka mo sa isa ka retail store, may makitaan ka mo nga mga nagapungko sa cashier na mga Chinese nationals ang nagamando sulod Chinese nationals. Pero kung imo nga checkero ang ilang nga business permit, nakarehistro sa isa ka Pilipino. So ina kapatimaan nga nagagamit sila sang dami sa ilang negosyo. So sa pag-issue sang permit wala man guro problema dan, no? Ang pag-issue sang permit, siyempre ang atong licensing office nga issue mo sang permit bangod kay ilang makitaan nga ang naga-apply isa ka Pilipino. Pero sa likod sina ang tag-iya gali isa ka foreign national. So sa licensing may mahimo inislayahan ka kung paano nga ma-verify pag kinabi nga imbis nga kung sino ang ginatisyuhan nila basi may iban pagit ka tao sa likod sila, sir? I cannot speak in behalf sa aton nga licensing office. Okay. Na-mention mo may mga overstaying. May araman nga mga na-monitor kita nga overstaying subong tingwaan pa naton makuha ang ilang mangalan para aton ma-report sa Bureau of Immigration. Kaya ang natong tanda ng ahensya nga mag-report sila amo ang Bureau of Immigration. Mag-overstaying anong butsilingon, sir, nga doon nag-expire na ang ilang nga visa. Okay. Kung allowed sila mag-stay sa ilang visa, papakita nga 2 lang ka bulan, nagsobra sila sa 2 ka bulan. Ang iban pila na bulan? Ang iban siguro sa ato impormasyon mga tinuig na. Anong rason sir nga nag-overstay sila din? Isa man na siguro bagod kay gina-employ sila dire sa iban ng mga Chinese nationals man o kung sila mismo may negosyo man. Okay, so baka mo sir nga mga alarming karon ang mga nagakatabo dire sa syudad nga may mga presensya sa Chinese national at iban siya ni expired ang mga documents? Hindi man siguro ina-alarming gid kay as long as wala man kasi may ginabuhat nga other nga pagbayular sa aton nga lahi. Kundi depende na sa Bureau of Immigration kung ano ilang maging action sa mga overstaying. Wala man illegal activity pero ang sa documents nila do illegal na. Overstaying lang sila. Overstaying lang. Okay. Sir, anong mahambal mo sini kay dolain ko nung statement ka pulis ka sa NBI regarding sa monitoring sini Director Salgado, sir? Sa nagligad nga inadlaw nag-meeting kami nga duwa with City Director Kim Ligada. Kag pareho kami sing panindugan nga wala kami sing information nga nabaton nga may pogo operation o kon cybersex din diri sa Iloilo. No, ang amon ginanamin nga illegal activities ang Chinese national or other foreign nationals amo ining sa anti-dummy kag sa violations ang aton nga IPR law. Pero pag-abot sa pogo operations pareho kami sang stand nga wala kami sinabato nga information na may pogo operations diri sa Iloilo. So duwa lang siguro din specify no nga may isang monitor ng pogo operation. Yes. Okay. So anong lihok sa NBI subong regarding sa sining mga na-monitor naton ng mga Chinese estudyante mo na mention may mga dami kag dibanto overstaying? Sige aton nga case build up pag abot sa anti-dummy. Kag ang mga overstaying aton man gina-refer sa Bureau of Immigration kung may ara kita makuha ang information.
nabatian si Attorney Jeremiah Salgado, ang direktor sa NBI Region 6 Bombotoy. So amo na explanation diri karon sang natungdan kay itso na Manila. Assume ta diri Bombo Jomar kay hindi na maisip mo ang mga na-monitor nila nga mga Chinese nationals kag iban diri naga-engage sa negosyo pero through dummies lang, nagagamit lang sila sa mga dummy, which is a violation sang anti-dummy law. Hindi man siguro magpagwa sang amo sini nga informasyon ang National Bureau of Investigation kung why nila ma-verify kag why nila sini ma-validate. And since verified and validated ini nga mga information, nagapati kita po mo Jumar kag supposedly amo ni identified sang taga NBI kung anong pangalan silang Chinese national nga nagagamit sang dami. Sinong iya sini nga dami? Kay paano nila sila karon mahambal nga inang Chinese national nagagamit sang dami kung why nila na-identify ang pangalan sang dami? Kag paano nila mahambal nga dami ina karon? Nga hindi sang business partners gidi ang duwa. So, base nang usisa ang taga NBI sa iban man da nga mga government agencies. Ano nga business ina? Ano nga negosyo nga nagamit din ng Chinese national sang dami? Di inahamtang inang establishmento. Identified nila ini Bombo Jomar? Yes. Ano karon kay identified nila? Ma-instigate sila sinisang kaso? Ma-file sila sang kaso? Kung hindi man sila mag-file sang kaso nga sila, kung gin-refer nila sa Bureau of Immigration, kamusta ning hulag sang taga-BI karon, sang taga-Bureau of Immigration karon? Amo gani kay ligat to do maning information nga ma-coordinate sa BI pero tindo pila na max mana. Base gasugid lang ni balang taga NBI Joms? Ati amo nang information diri kay tikisa kibot man taga ni kun basta kun NBI maghulag kisa ara na mo dasig lang mo. Oo. Galing subong way pa man sila hulag Joms? Hasta man lang sila istorya subong? Balanta na galing kay pero kung na-confirm nila nga may ara sang mga naga-violate sang anti-dummy law, but siningon sila naghulag sila kay nagpangusisa sila mo. No? Karon kay confirm na nga may ari diri, what's next? Dira na lang kita kutob. Kay kung naga-violate ini sila sang aton sini nga mga layi, dapat ini sila kasuhan. Kag kung overstaying ini nga mga Chinese nationals, diin ini sila subong, anong dapat sinisa ila dakpon? Dakpon kag ipa-deport dito balik sa China. Hulag subong ang NBI, ang Bureau of Immigration towards sina nga goal Joms? Tiya mo nang gina-mention dre nga mangguton tabiliwat si Director Sargado Joms? Kung ano sir, na kasuhan nyo kay hambal nyo, identified nyo naman balati na pangkasuhan nyo anhon tani sila? Sukton ta na lang sila sang payula? Para nga hindi ito sila pagdakpon? Anong plastada man? Kay identified naman gali. Nga ari na adri sila, nagabawilain sila sa ngaton siningalayi, hindi lang nga overstaying sila, kundi naga-engage sila sa illegal activities. Tiara na gali. Suryahan talang tiya mo tong na-mention ni Director nga daw gina-case build-up na kano nila. Ti mayo man gali kung gina-case build-up na nila. Daway ko na catch Joms nga na-mention mo nga naga-case build-up na sila amo nang kwan ko lang guro na why ko lang guro na catch up. Naga-case build up naman gali sila.
Amo nang gin-mention mo. Oo, kay ti abi ko gani gasugid lang si Attorney Sargado nga may amo to tapos why man sila may ginahimo. Taga-case build up naman gali sila. Ti mga San-O Joms San-O mabalay ang kaso kag ma-file sa piskalya. Amo nang information directly sa natungdan i-plastar ng Manila kung ma-plastar na gidman kung anong mga kaso karon kag specialty sa mga pangalan nila ni nga ma-identify ni kag dapat ka mapamatud-an ti sila gid man ang mga individual nga nag-operate diri karon sa bay syudad sang Iloilo. So the time balang kag Attorney Sargado Joms basi kinahanglan ba nila bulig? Hindi sila maghuya-huya. Dangop sa City Council. Tawahay subong City Council, istorya inagi malang ubra nila da Joms. Mga abogado, tadag istorya inagi malang basi makabulig sa taga NBI. Basi kulang abogado da sa NBI subong budlayan sila mag build up sang kaso against sining mga kalaswahan nga mga Chinese nationals. Hindi sila maghuya-huya, palapit kadto lang sila kay Attorney Doron kag kay Attorney Cabaluna da. Or kung hindi pagid ka arapal ka ang kuan mga konsyalista. Kanto lang sila da sa kuan sa Office of the City Mayor. Kay Mayor Trias. Ako sila maglantaw laban-laban kung mamumalas na yung kaso laban-laban masarangan ni NBI. Kikisa ti laba maningila sa nangintina kisa sa mga kapulisan mo. Oo, ti ako yagapati ko nga masarangan ina sang NBI. Ang ako lang ya Joms basi bala kag daw kinahanglan nila sang jutay nga bulig. Damo abogado sa City Council da ga istorya inagi man lang sila da. Damo sang mga pwede pa nila nga mahimo nga mapuslan basi pwede sila ka bulig sa taga NBI da. Amo na ang mention dari bumudon kagin tamangkot sa banto kung bala may mahimo man ang licensing office diri sa syudad abi kay ako nagaling nagakatabo nga may mga kuha iya sa business permit pero sa likod sinagali ya Chinese national. Kung balati mapasangkad pa nila ang background check abi bumudon nga intak ang nagkuha sang business permit kung siya gid man ang tagiya. Amo na ang dapat imbisigaran sang City Council Joms. Amo na ang dapat nga hiwata nila da sang inquiry sa City Council. Kay hindi bala ang hambal ni Attorney Sargado diri sa syudad sang Iloilo mo. Diri ini naga-exister ang mga overstaying nga mga Chinese nationals nga naga-negosyo gamit ang mga dami nga mga Ilonggo. BPLO ang nag-issue diri sang permit. City government ang nag-issue sang business permit. Through business permit sa licensing office. Kaga mga business permits nga gina-issue sa ila pirmado ni Mayor Trias niti nagainano ang BPLO basi kinahanglan nga imbisigaran na sang City Council ang departamento nga ni BPLO nga ni kay nga nag-issue sila sang mga business permit sa mga damis sa mga Chinese. Kay ti na-confirm mo sang NBI nga may mga kasubong siniti basi may mga kinahanglan bala nga ligwaton da sa mga pulisa sang BPLO nga hindi makalusot ang ini mga dami sa mga Chinese national Joms. Di sa licensing, basi ko doon nabudlayan sila mag-background check bumudon niya mula doon sa nag-issue na last lock permit da. Amo gani, kung nabudlayan sila mag-background check, basi may mahimo ang aton sini nga City Council kung paano nga pabasko gabi ang pwersa, ang capability sang BPLO sa mga background checking ni. Pwede gid nga mahimo sang taga City Council Joms kung kadala utok nila. Ambot kadala utok nila mag-istorya sang biyan sa inagi nga istorya. So nang
namin ni kay siyempre ang NBI ito nagahulag na rin kay may mga information na ho. Dapat may hulag ang NBI, ang local government unit may hulag man Joms, kay hindi tani pwedeng itugyan lang sa taga NBI kay nagakatabo ini nga mga krimen diri sa syudad sang Iloilo, and nagakatabo ini partly because ang BPLO ang wala gali sang animuhi nga ang naisyuhan nila sa mga business permit mga dami sa mga overstaying nga mga Chinese national sa mga illegal aliens bumujumar. Hindi pwedeng away sang himuon nga tikang diri ang taga Iloilo City Government. Or basi kinahanglan isang taga BPL o mag-inspect Jones, basi kinahanglan nila sang anting-anting para nga may abilidad sila. Ano mga pwede nga mga anting-anting da Jones? Ano ganun mga example sa anting-anting ngipon sang kilat. Ano pa gid ang halina sa puso Joms ang saging? Dalaligpat na ko sa iba ni mo na ako na sa. Perlas na siya no, ano na sa man? Ang iban bangkil sang ano nga mga sapat ganina nalipat mga kwan abi na ni Joms mga sinang una pa ni nga mga klase sa mga anting-anting. Lain na ya subong mo, no? Hindi taman matawag sini nga mga anting-anting ni ang ginagamit ni bala or mga pareho na abi sa sports. May hampang ka, may game gadala ka sang pampabuinas, no? Ano mga pwede nga dala mo da nga mga pampabuinas sa Joms? Mga pagpati Oo. Mga kuan gid bala, mga objects gid bala. Nga daw magahatag sa imo sang inspiration nga kayuho nang imo sini nga hampang abi. No? Ang nabalaan ko na ya Joms ang ginadala na sang iban mga picture sang ila sini nga mga kahagugma. Sana all. Mga? Maya mo na. Why ka nakagihaw? Ang balaan ko ng kilala ko to lana, yan ang banyos Sinang una pa na yung mga lana, Jones. No? Lain na niya subong mo. Iba na. Ginakabig Manila sining daw hindi man sang pang good luck charm. Kundi ginakabig nila nga makahatag sa ilasang proteksyon Mga picture ni Mama Mary, mga picture ni Jesus Christ, mga picture sa mga sacred images ginadala nila sa ila sining mga wallet, gadala sang mga crucifix. May mga kasubong bala sa na Joms for protection nila. Ti ano ihanang bagay nga dalon sa mga taga BPLO nga mangin proteksyon nila against sa mga malaot ni nga mga illegal aliens nga nagagamit sang dami magnegosyo diri sa syudad Joms? Amo na kung paano balaan ang sa likod sino dapat may tagay ka mo. Oo. Amo na gani ano ang may ma-recommend ka sa ila nga pwede nila nga dalon? Mga tayo suggestion to kilala to nga manugbulong be. May suggestion ko Joms, hindi na kinahanglan mga manugbulong Kung ang iba niya mga picture sa ila sini nga mga wallet, picture ni Mama Mary, picture sang mga favorite nila nga mga santos, picture sang ila sini nga mga kahagugma, or ang iba na picture sang bilog nila nga pamilya Joms. Ang i-suggest ko nga dalon sang taga BPLO, picture ni Inday Raisa. Naman? Wala isang imposible mo, tanan himo mo. Damo pa sa isang hinimuan sa kay Mayor Triñas nga local chief executive na gid. Damo pa siya sang may nahimo sa kay Kung Jam. Kita mo,
ang mga portrait, mga picture frame ni Kung Jam sa mga barangay, ginaisla niya sa kay Inday Raisa. Kay si Inday Raisa, iya ang big star mo. Daw wala isang imposible sa kay Inday Raisa, Jones. Amo na nga dapat ang mga taga-BPLO, kung mag-operate sila again sa sining mga illegal aliens nga nagagamit sang mga dami para negosyo diri sa syudad as confirmed by NBI Region 6, dala sila sang picture ni Inday Raisa. So nabubudo niya, no? Kung paano nakaroon nga maatagaan sang itilapangod kahit as long as kung why sang naway siya nagkatabo karon nga nakpanay sini, no? Di nagapadayon, no? Expect ato nga magadugang pagid no kun why sang mga ma-regulate sini karon diri sa syudad sang Iloilo. Kita mo Joms nga daw katawhay na subong sang aton sini nga syudad, ka-peaceful na sang syudad sang Iloilo. Panilagay bala Joms ang kutob sang mga peaceful barangays, mga peaceful streets diri sa syudad sang Iloilo, kada pamuso Joms may picture ni Inday Raisa. So kadlaw do mo man ang ma-notice ta mo. Na-observe mo man. Do na-observe ta man sa pilak magbarangayan diri sa syudad. Amo na. Sus araw-araw taga BPLO na gidway pa sa nakabalo? So why ka lang ka pamangkot kay Joms? Why ka lang ka pamangkot kay Attorney Sargado? Pero why ka kabalo sa wallet ni Attorney Sargado? May 2x2 ni Inday Raisa to? So amo nang lantaw na to dere. Kaya sa pagpaningwa man kung paano ni karon nga ma-address ang amo sila concern mo doon Oo. By the way, ginapacheck tayo ni Subong Jom sa kay Bombo Angel. Do may ara kuno sang proposed resolution ang Iloilo City Council. Ining gina-construct ba lang nga karsada to, ang nagligad lang daw ano tong ginhimo to, may partial opening, may soft opening sang karsada ni balang nga nagakonekta sa syudad kag Sauton. Dra sa may area sang Mandurriao, ang ano ganing ngalan sang Boulevard na da? Sunset. Kay batita daw i-propose sang Iloilo City Council ang resolusyon renaming Sunset Boulevard. Kaya daw kalaway kuno yang nga Sunset Boulevard daw nagahinunod. No, daway kabuhi ti sunset mo. Ano bala kon sunset Joms, mga tao nagapalhaway, mga tao nagatulog, mga tao nagauntat trabaho kay sunset mo. Dulom. Ti daw kalaway nga ngalanan nga Sunset Boulevard. So may proposal ang City Council. A resolution requesting Department of Public Works and Highways kaman national road nimo. So DPWH project ni dapat request sila sa DPWH renaming Sunset Boulevard into pagtabi kon ano nga bago nga pangalan Joms ang ginapropose ang mga konsyalta. Daw di pa bagasing in how? Anong opposite sang Sunset how? Di pagbutlak yung sa adlaw. Oo. In English, sunrise. Oo. Tumpa. Bali sunrise. Sunrise Boulevard. Din balang mas manami? Sunset Boulevard o kun Sunrise Boulevard? Kung ako maglantaw, may giban niya na sunrise. Kung sa akon man niya, laing gidyang impact sang sunrise. Sang sa sun, set. Kay kung sunset, kung hinunod, kaysa kung magtulog ka ganito, binabawalan ka pa na sa una mo nga hindi ka magtulog, kaya naghinunod ng adlaw. Amo gani?
Susama do kado, ano nang tamda. Oo. Tiyan mo na, ginapacheck na ni kay Bombo Angel kung sinong sponsor sang sining resolution requesting DPWH to rename Sunset Boulevard into Sunrise Boulevard. So muna, no? Ang importante na makita tang rise, ang sun. Bisan sunset man or sunrise, basta importante may sun, Nabudlay na ako kung white sun kay madulom. Sige. So manabo mo doon ang ipansin ni Pastor na to sa iba nga public affairs program sa Bombo Radio Iloilo. Ini si Bombo Jomar Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Jomar Villa. 24 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 saga. Alang-alang na naton sini nga tiyempo kay magasunod sa nidiri sa aton sini nga mga kabombo ang Black Time program nga City Hall in Action. Iban karon nga mga balita bantayan sa Bombohanay Saudto. Ini si Bombo Donny Digala para sa the number 1 and the most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simpleng pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sa pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tiyon nga naghahanda ikaw sa pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sa pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958, subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos,
ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga limpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bag-o kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang o kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imong kaugalingon. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. City Hall in Action. Mga balita at impormasyon direkta sa Iloilo City Hall sa pagpamuno ni Mayor Jerry Treñas. City Hall in Action. Upod sa inyong alagad, former board member Manny Galyar.
Pilipinas, las 9:33. Mayong aga sa ato sini mga kauturan sa mga suki naton sa kanginan. Kamusta kamo, no? Sa mga kauturan naton sa bilog nga Western Visayas, sa bilog nga sa Ilabinagid, sa bilog nga 180 ka barangay. Diri sa syudad sang Iloilo mga kabiyanan daw manami ang aton sini panahon. Pila na ka adlaw mga kabiyanan nga daw nagbalik ang mainit nga palibot naton diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Unlike sang nagligad nga sinimana mga kabiyanan, nga gindalasa kita sang Bagyo Karina. Ang balanta na karon mga kabiyanan, diri sa aton sini natutunan kay pila pagid ka mga bagyo, kag tag-ulan ang aton gina angan-angan mga kabiyanan. So amo ni ang balanta ni karon, ang baha nga nagatuhaw diri sa syudad sang Iloilo mga kabiyanan. Iyatanan ini sang DPWH nga obra, ang regional office, ang district office ng DPWH, ang gingasto sa syudad sini dire mga kabiyanan, hundred of millions of pesos nga drainage system, pero daway gapon masulbar ang pagbaba dire sa syudad sang Iloilo mga kabiyanan. By the way, subong iyang adlaw, Huwebes nga edisyon sa aton sini palatutunan, entrada gid nga adlaw, Huwebes nga adlaw pit sa uno sang bulan sang Agosto. Mga duha na gid lamang ka bulan na bilin mga kabiyanan, filing na sang Certificate of Candidacy adres sa bilog nga pungsod sang Pilipinas. Sigurado si Mayor Jerry Triñas magapare-elect bilang mayor naton diri syudad sang Iloilo, kag sigurado man si Inday Raisa Triñas nga magadalagan bilang congresswoman, kag amo na ang masunod nga congresswoman nato diri sa syudad sang Iloilo. Kag sa piyak nga bayan mga kabiyanan, live makita subong sa Facebook sang mga viewers sang Bombo Radio Iloilo. Kundin man kamo nagapamati kamo sa inyo sinisoke sa kanginan, paborito sa kanginan mga kabiyanan, sa tagsa ka Lunes kag Huwebes nga adlaw ang City Hall in action. Badayon ang kauswagan sa syudad. Let us continue to rise, syudad sang Iloilo. Upod kay Inday Raisa Triñas. Why duwa? Change is coming. Consider 30 pa ang masunod nga congresswoman diri sa syudad sang Iloilo. Kag suman kay Mayor Jerry Triñas, kag kay Kagawad Miguel Triñas. Upod kita sa padayon nga progreso sang pamilyang Ilonggo, Uswag, Iloilo. Upod sa aton masunod nga congresswoman Inday Raisa Triñas mga kabiyanan. Sigurado kita diri sa syudad sang Iloilo mga kabiyanan nga magapadayon pagid ang pagpasanyog kag pag-uswag sa aton syudad pagi sa pagpadala kay Inday Raisa Triñas sa Kongreso. Dali na lang mga kabiyanan ang ginatawag nga pagbago. Bagot sini mga kabiyanan, si Inday Raisa Triñas na balaan nyo naman, maalam, gwapa, maalam, mabuot, kag subong man high educational attainment, mataas ang iya sining gin-eskwelahan mga kabiyanan. Hindi basta-basta nga eskwelahan, may master degree ni siya from Ateneo de Manila University. Maayo manghimanwa, formal, respectable ang iyang mindset para gid lamang sa economic development diri sa syudad sang Iloilo mga kabiyanan. Kag loving wife ini si Inday Raisa Triñas, dedicated mother kag dignified. Ang suma total sini mga kabiyanan nga nakakadapat kag nakabagay nga ipadala sa palaboton ng eleksyon mga kabiyanan sa Kongreso si Inday Raisa Triñas. Sa dili gid lamang madugay mga kabiyanan sa piyaking kabayan, mangin kaupod naton, mangin bisita naton diri sa aton sini palatutunan si punong barangay Fred Hormiliosa sang barangay Malipayon City proper. Ara sa aton linya si punong barangay Fred Hormiliosa. Hello kapitan, live ko subong sa Bombo Radio. Kapitan. Hello, mayong aga sa
at ang pumuloy ang siyudad sa Iloilo, labi na gito pinalangga ko nga barangay Malipayon. Barangay Malipayon. Dugay ka ng kapitan kapitan? 2 terms ko pa lang, 2 terms ko pa lang sa mga kapitan sa barangay Malipayon, Sir Manny Villar. I see. Now, nawag kita sa imo da kay manti gusto kita pamangkot sa imo may kang tanan sa patag sang politika dira sa nasabit iya nga barangay kung kamusta, no? Ang report nga itong nga nabaton nga ti Inday Raisa Triñas sige ka mo Mayor Triñas kaya sini nga grupo nanong kabangdanan sini kapitan? Maayo din sa liderato ni Mayor nga mag-upod kami, wayan ko gadaduwa, nag-upod ako kay Mayor, kay Ma'am Raisa para sa congresswoman kay maayo din sila sa pagserbisyo sa pamuluyo sa siyudad sa Iloilo. Sa suwong nano nga mga bulig nga ginhatag sa imo barangay dira sa barangay Malipayon City proper? Ang ginhatag din ni Mayor sa amon ang drainage system sa barangay, no? Ang concreting of roads sa dalan namon sa Gwa pakadto sa Bagumbayan. Kanami kay mapino kag hindi makudul-kudul nga pag-agi sa mga salakyan sa diri sa amon sa Malipayon pakadto sa Bagumbayan. Kung amo gali way nagabaha sa inyo da kay mantimang drainage system nyo? Sir, Franca, gabaha man siya pero pag baha iya, pagka isa ka oras naga-subside ng mga tubig kay hindi naman kung pataas mabaha ang mga sulod sa panimalay. Pero okay naman sir kung gabaha siya pero isa lang ka oras, 2 ka oras tapos buhay na siya din sir. Unlike sang nagligad nga way panadama kayo ni... Oo. Gabinaha lang so Why, ang mga 2 days pa, 3 days ang bagyo, ulan sama lang si gamba mga pumuloy okay na kapag hindi lang natin pagpataas kung pataas ang kay damo pang balay mabaha. Okay lang na 1 or 2 hours ang baha sa barangay. Pero naga-subside ang tubig. By the way, kamusta mga pila ka bilog butante nimo da sa imo sining barangay? Sa akong barangay mga 800 plus sir. Okay man tan lang pumuluyo kung ano ang ako nga ng liderato kagib kami kadua na namon nga 18-0 sa barangay. No? Mga konsyalis mo upod sa imo? Ang mga konsyalis ko nagupod sa akong pero basi sa may mabuhin sa akong sugilan pa dayon magyapon mag-straight magyapon ang barangay. I see. Sa liderato na akong sir. Ano bot mo balon nga may mabuhin sa imo masaylo sa piyak? May mabuhin pero istoryahan sa namon na kung ano ang namahalin sila pero kung maghalin sila okay gyapon kuya sa barangay mag-straight gyapon ako na sa barangay. Mga pila ka bilog ang mag-saylo kapitan? Wala pa man huring-huring pa man kung mas sure na gid sila magsaylo. Pero wala pa man Pero tinuan po nga ang barangay Malipayon mag-grants lang kung ikatatlo nga mag-straight sa barangay. I see. Kamusta ang peace and order sa inyo ng barangay? Peace and order sa barangay okay gid sir. Tawhagid ang barangay namon. Magdason lagi na gid sa akon nga kagawad sa peace and order ada gid everyday nag-duty sa Sagwa, nagalibot garubing sa amon barangay. I see. Now, anong imo tantyar sa mga pumuluyo dira sa barangay Malipayon? Sa sining eleksyon? Okay gid damo gid mga upod sa akon kay siyempre sa kapitan gid sila yung maupod kay kung ano nila pangayoon ginapangayo yung sa babaw gina makasog na para matagaan man sila sa solusyon sa nila mga problema sa barangay. Kasi inatagaan ako ginaga kadto sa babaw ko ng pangayoon tanang financial tanang ko ano ang mga pumuloy obligado ano ko gid ginatatak ko gid para kung ano ilang ginapangayo na bulikan ko sila kadto kay mayor kung sino pa nga pangayuan namon. I see. Now, si Inday Raisa nakapamasyar na dira sa imo barangay, way pa? Kapamasyar si Inday Raisa sa barangay sang first niya nga libot-libot sa barangay, okay gid si Ma'am Raisa di sa barangay. Hindi siya mabugat nga dalon, mandamo pa yung nagapalangga kay Inday Raisa kay simple lang siya nga babae. Amo gani, no? Kag maalam nga babaye. Maalam, yes, oo.
Kung mo, nanong mapasalig ta sa mga pumuluyo nimo dira sa Barangay Malipayon kag sa mga kandidato sa idalom sa bungay ni Mayor Jerry Triñas, Kapitan. Okay, ang ako niya mapasalig ang maisay pada ugon sa barangay ang talang pumuliyo mga upod din sa akon simple mera gina-answer nga may ara kontra pero kung madala gitanan no gani sa aton mga uswag Ilonggo kag sa aton nga party list kag sa aton nga vice mayor kag sa dusi ka konsyales sa siyudad sa Iloilo magadaog gid ang barangay Malipayon maga-straight gid sa akong pag sa 2025 ay kaduwa nga babae nga congresswoman sa siyudad sa Iloilo, Ma'am Raisa Triñas. Ay, si. Kung mo, street voting ang inyong kampanya dira sa Malipayon. Yes, sir. Aha. Now, siling mo, sa subong, mga 800 ang mga butante dira. Sige pang registration na madugangan pa na goro, basta magsubra pa na 1,000, Kapitan? Oo, may damo pa man yung mga ako nung ginapang mga pumunuyo o mga manag 18 years old until May ginapa-registered ko pa sa subong kag ang mga disability kay ina pa ko pa nga ka mo ma-registered ka mo kay ako bahala sa inyo mag eleksyon nga ititigan ka mo sa ato nga mga kung ang mga lideres ka para makabuto kung pamilya nila. I see. So daw naman tap mangkot sa imo, no? At least nabatian ta ang imo sining pagpayag, ang inyo sining bugos nga pagsuporta kay Mayor Triñas, kay Inday Raisa Triñas sa sining palabuton nga eleksyon, no? So base kung may dugang ka pa sa mga pumuluyo diri siyudad sing Iloilo, binigay dira sa imo barangay, sa Barangay Malipayon City proper, Kapitan. Sa liwat no atong gid nga ibuto si Ma'am Raisa Triñas, Rising and Shine, no? Siya gid ang mga congresswoman sa 2025 sa diri sa siyudad sang Iloilo. Gani wala gid ako gadua-dua nga mga upod sa liderato ni Mayor kag kay Ma'am Raisa kay magadaog gid kag wala na dodua ang mga pumuluyo sa barangay kung sino ang mayo nga lideres sa barangay. Gani akong suporta akong mga councilor kag mga SK councilor, SK chairman, ara gid suporta sa mga liderato ko sa barangay, ara gid ang tanan pati pamilya, ara gid kay Ma'am Raisa Triñas sa congresswoman kag sa aton nga mayor, sa aton ni Mayor Jerry Triñas sa gihapon. Wala kontra. Way kontra. Yes. Way kontrada si mo barangay. Wala. Okay. Salamat gid sa imo sina, ano? Tapos ng boxing sa imo barangay da, bugto na ilog sa pato sa imo barangay da, Kapitan? Yes. Aha. So, salamat gid punong barangay Fred Hormiliusa sang Barangay Malipayon City proper. Thank you, Kapitan. Thank you, Gid. Ndabang salamat sa panging pamati sang Bombo Radio. Manigalyar, Bombo Radio. Okay, salamat, Gid. Punong Barangay Fred Hormiliusa sang Barangay Malipayon City proper, mga kabiyanan. So, amo to ang iyaging payag nga way dua-dua ang mga pumuluyo, ara, Gid, sa likod, mga kabiyanan, ni Mayor Triñas, kag subungman ni Inday Raisa Triñas, kag Kagawan Miguel Triñas, kag ang iya sining mga grupo, mga kabiyanan, kag bugto ng liyog sa pato kung si Kapitan pa, daway naman problema ko no, dira sa iyang barangay, way na kontra, dira sa iya sining barangay, mga kabiyanan, so no, sa kay punong barangay Fred Hormiliusa, ang ining Barangay Malipayon City proper, mga kabiyanan, kabahin gid lamang ini. Asang 175 na tanan ka mga barangay ang ara nagasuportar kay Mayor Triñas kag kay Inday Raisa Triñas, mga kabiyanan. Out of 180 barangays diri sa siyudad sa Iloilo, 175 ka mga barangays ang nagasuportar na sa kay Inday Raisa Triñas kag subungman sa kay Mayor Jerry Triñas nga ang amo ni, no? Kay manti amo ning naisip sa mga tawo, ang gusto sa mga tawo nga makabulig sa ila. Sa ila sini barangay. Kag nakabulig na sa ila sini barangay, madamo na ang ginbulig ni Mayor Jerry Triñas,
kag ni Inday sa Triñas sa ila sini nga barangay mga kabyanan. Tikon makapwisto pa ini si Inday sa Triñas. Ano pagidayan nga mga bulig? Ang matabo sa mga kabarangayan diri sa syudad sing Iloilo kay madamo sa mga padihat, madamo sa mga programa nga nabalaan si Inday sa Triñas mga kabyanan. So ina mga kabyanan, kabahin lang ani ina sa aton nga pagpakigangot sa kay punong barangay Fred Hormiliosa sa Piag nga bayan ang oras sa bilog nga kapuluan sa Pilipinas las 9:48. Padayon ka mo nagapabati diri sa aton sini palatutunan City Hall in action. Kag sa Piag nga bayan mga kabyanan balanta man ni no. Ang ining daw mabudlay sulbaron nga dugay na niya news timpos na nga baha mga kabyanan. Nga nagatuhaw diri sa syudad sing Iloilo mga kabyanan. Bangod sang barado nga kanal despite of hundred of millions of pesos nga gigastos sa gobyerno sini. Iya trabaho ni sa DPWH, Regional Office, kag District Office. Agin gastusan sa gobyerno ini mga kabyanan nga bago pa lang gani mga kanal ni mahinay na ang pagsulpsop sang tubig sa karsada mga kabyanan. Bangod nga ti gamay ang buho padulong sa kanal, mahina ang buslog sang tubig padulong sa sapa mga kabyanan. Amo ning kalanabo diri sa aton sini palibot. Bot ano bot sa bolon sini? Bot ang bolon sini nga mahina ang obra sang DPWH, kapalpakan naman sang DPWH sini mga kabyanan. Ti ang si Mayor Triñas nagmando sa City District Engineering Office nga mapakigangot sa kay Regional Director sang DPWH kag hambalan nila ini kung paano masolbar ining baha kay makatalakan ining baha diri syudad sing Iloilo. Dapat masolbar ini mga kabyanan. DPWH abi pakita sa mga tawo nga maayo ka mapaglubra ang kapalpakan nyo to sa ungkap flyover amo po tong isa nga to. Abi inita na pagliwaton kay manti madamo na nga kwarta, minilyon na, 100 of millions of pesos ang ingastos sinisang ato sinigang gobyerno. Kagamo gyapon ang nakakatabo, ang bahara gyapon ay nanuman. Hambalan na dugang mga kabyanan diri sa aton sininga palatutunan sa Piag nga bayan mga kabyanan nagapanginbulan magita kay Mayor Jerry Triñas bilang napilian nga top performing city mayors. Congratulations Mayor Triñas. Top performing city mayors diri sa Western Visayas mga kabyanan si Mayor Jerry Triñas ang kag may rating 91.8% in public office and public trust. Ini mga kabyanan ti base ini sa National Performance Survey sang RP Mission and Development Foundation. Kita saksi naman kita diri syudad sing Iloilo kung nano ang nakita naton nga pagbago development sa syudad sing Iloilo, paano nag-uswag ang syudad sing Iloilo mga kabyanan. Ini na kita matingala sini. Akon nga tagaan sang dako nga ratings. Kag top performing mayors diri sa bilog nga Western Visayas si Mayor Jerry Triñas. In fact, kung may survey bilog ang Pilipinas, pirap siguro basi siya pagid ang nagapanguna nga performing mayor sa diri sa performing mayor diri sa bilog nga Pilipinas mga kabyanan. Damo sa mga service delivery, maayo nga service delivery diri sa syudad sing Iloilo mga kabyanan. Maayo nga pamalakat sa syudad sing Iloilo. Good manager si Mayor Triñas, good governance ang nakaglanabo sa city government mga kabyanan. Program, may mga programa, madamo nga mga programa ni Mayor Triñas nga paragit sa pumuluyo. Ang program sa iya sining ikayong lawas. Nga ginatipan niya gid ang mga pumuluyo diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Ang program ni Mayor Triñas sa education, sa environment, kag ang livelihood, kay iban pagid nga mga programa. Alantuhan nyo ba lang plasata? Alantuhan ba lang aton nga mga public market kay by December siguro basi
ma-operate na ni ang aton nga public market sa katahom nga public market mga kabyanan, moderno nga public market nga pinakakampiyon nga public market mga kabyanan siguro sa bilog nga Pilipinas. Inibangod sa ginatawag nga political will ni Mayor Triñas ang kabakas kag dedicated in public service ni Mayor Triñas. Ilabi na gid kung ara pagid sa pwesto si Teresa Triñas, magaupod sila nga duha mga kabyanan kag upod sila sa pagpangalagad kag madugangan pagid ang katahom sang syudad sang Iloilo. Subong iya makita naton nga damo na sa mga turista gani gakanto di sa aton, damo na mga bisita, damo na konbensyon diri sa syudad sang Iloilo. Makita naton sa mga salakyan. Anang nagator halin sa Luzon, sa Mindanao mga kabyanan. Kaya man di naman tugan ang syudad sang Iloilo nga well-developed na syudad, progressive na syudad. Ang syudad sa Iloilo mga kabyanan, ina bangod mga kabyanan sang kabakas ni Mayor Triñas, ang iya sining nga dedikasyon sa ginatawag nga public service, hindi uyaya nga klase sang leader nga way naton makita nga leader halin sang una diri syudad sa Iloilo. Subong pa lang kita sang leader mga kabyanan nga makahatag sa kauswagan diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan pagi sa kay Mayor Jerry Triñas. Amo na nga si Teresa Triñas dapat kay nakagbagay sunod sa mga kapitanes kag sa mga pumulo sa barangay nga ipadalagid sa Kongreso sining palaboton nga eleksyon kay amo ni ang makabulig sa aton sa mga pumulo diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Base iya sa mga istorya sa pila ka mga kultura naton nga ti daway naman duwa si Teresa Triñas malanding gidiya sa Kongreso mga kabyanan sining palaboton nga eleksyon. Kag iban pagid mga kabyanan diri sa aton sining palatutunan aton nina hambalan ang syudad sing Iloilo mga kabyanan nakakuha man sa medalya nga smoke-free city ang syudad sing Iloilo. Daw gamay naman lang ang nagapanigirilyo nga makita naton diri syudad sing Iloilo mga kabyanan. Kay manti bangod sa kampanya naton sa sigarilyo sa pagpamuno ni Mayor Triñas nga sa una si Mayor Triñas siya grabe manigirilyo ti subong yan naguntat sa sigarilyo. Apat, 5 kaha sa una kay Mayor Triñas. Tinagsunod na malang ang pilag ka mga kauturan naton diri syudad sing Iloilo. Damo sobra 50% siguro mga kauturan naton ang naguluntat sang sigarilyo. That is why mga kabyanan gintagaan sang medalya. Gold medal ang syudad sing Iloilo nga bilang hilway kag libre sa ginatawag nga pagpanigarilyo. Hambalan na dugang mga kabyanan sa pila ka mga public affairs program sang Bombo Radio. Daw lang lagi ang aton sining panahon mga kabyanan diri sa aton sining palatuntunan. Magapunabalik kita sa Lunes nga adlaw 1:30 ang takna sa hapon diri sa aton sining palatuntunan ang City Hall in action. Kag ini ang inyo lagad si former board member Manny Galyar, Uswag Iloilo. Padayon ang kauswagan sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Let us continue to rise, syudad sang Iloilo. Opod kay Inday Raisa Triñas ang masunod nga congresswoman diri sa syudad sang Iloilo. Mabuhay kabutan ng tanan. I shall return. Good morning. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.